In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, enlighten our minds and move our wills to pray as we ought. God our Father, giver of light, thank you for protecting us through the past night and for giving us the gift of another day. We welcome the opportunities offered by this new day, assured of the guidance and strength you will provide us. Be with our President and the senior officers of our corporation in the earnest desire to attain our common vision of being the best, as well as in the forefront of service in our areas of dedication, all for your greater glory. Help us to be sensitive to our co-workers, that your presence in each one of us may be honored by what we do to those whom we serve and to one another. Lead us, Lord, to work as a team. Help us to realize that each one of us can fulfillingly do more if complemented with harmony in service. Enliven our consciousness so that everything our minds and all we do is directed towards the upliftment of our lives of our fellow men. Bless our families, Lord, and be with them as we go on with our daily work. We fervently pray also for our corporation, our fellow workers, and ourselves. Fill us with zeal in our work and grant us your peace as we place our full trust in you. We also pray to you the souls of our departed colleagues, whom you have called out of this mortal life. Grant them eternal rest. All these we ask through your Son, Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. Good morning. Welcome to Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted radio network in the country. Here in Negros Occidental, you are listening to DYWB Bombo Radio Bacolod, a commercial radio station owned and operated by People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. DYWB Bombo Radio operates daily from 4 o'clock in the morning to 9:30 in the evening on 630 kilohertz on your radio dial with a power of 10,000 watts. DYWB Bombo Radio Bacolod Studio and Business Office are located at the second floor CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, with transmitter located at Barangay Punta Taytay, Bacolod City. DYWB Bombo Radio Bacolod is operated and maintained by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission, Department of Information and Communications Technology, Republic of the Philippines. Network Engineer Randy Tinaja, Central Engineering Department Head Marty Navarro, Bombo Radio Western Visayas Area Technician Supervisor Adolfo Traspicius Jr., Bombo Radio Bacolod Chief Technician Joselito Pagayon, with Assistant Technicians Kim Suficiencia, Anthony Stephen Aro, and Michael Bernardo. DYWB Bombo Radio Bacolod is now signing on. May you be informed and entertained by listening to our programs. Have a pleasant day ahead of you. Bayang magiliw, perlas ang silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang isang ng watawat mo'y tagumpay na nagtitigil. Ang bituin ng araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsikta, buhay ay langit sa
the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pick up a stick, beat the drum, turn on the microphone, deliver the news for everyone. The drum is our symbol, the sound you hear. That's what we stand for, we're accountable to all. To All Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all year through. And because of you, number one ng Bombo Radio. In good times and in bad times, we communicate to everyone. Issues delivered fast in real time. Our mission is clear, we fear no one.
balanced commentaries, professionally done. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the year through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. 58 years we continue. For so many years it's still a go. We're number one and the most trusted radio network. We are Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ng Bombo Radyo. To All-Star Nation and Kabombo, thank you for staying with us all the way through. And because of you, number one ang Bombo Radyo. Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Daily Gospel Reflection. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Mayong aga mga kauturan ko kay Kristo. Dayawan ng Diyos sa gihapon. Upod naman sa inyo abyan sa kahanginan, Sister Mercy Rosano sa Daughters of St. Paul, nga nagaagda sa inyo sa sining kaagahon sa pagsugod sa ngaton adlaw, pagi sa pagpamati kapag pamalandong sang pulong sang Ginoo diri sa aton programa, Daily Gospel Reflection. Gina-welcome naman naton ining bagong nga adlaw nga may kalipay kapag salig sa buga nga grasya halin sa aton mahigugmaon nga amay, pagi sa intersesyon sa aton mahal nga Iloy, Berhen Maria, sang Santo Rosario. Sugdan nato ining nga adlaw pagi sa pagpamati sang pulong sang Dios subong nga adlaw sang Martes, petsa 7 sa bulan sang Oktubre, kag ginadumdum naton ang kapistahan sang mahal nga Berhen Maria sang Santo Rosario. Ang una nga mga siglo sang Kristyanismo, ang mga tumuluo nagapangamuyo gamit ang salmo kag amay namon. Agod magpadayon sang ila pagtuon kapag palambo sang ila relasyon sa Dios. Apang sang tuig 1200, si San Domingo de Guzman may isa ka mabudlay nga misyon, nga amo ang pagdala sang katawhan pagbalik sa matuod nga pagtuo. Ginpakita sang mahal nga Berhen Maria ang iya kaugalingon kay Santo Domingo, kag nagtudlo sa iya sa pagpangadi sang Santo Rosario bilang makusog nga hinganiban sang aton pag-ampo kag pagpakig-away kontra sa kalautan. Ginpanugyan ni Maria nga ipalapnag ang rosaryo bilang dalan sang pagpamalandong sa kabuhi ni Jesus kag sang iya nga mga misteryo. Sa tagsa ka beads kag pagbalik-balik sa mga pangamuyo, ang mga tumuduo nagahandom kag nagasunod sa kabuhi ni Kristo upod sa iya Iloy nun nga Iloy, Berhen Maria.
Paglipas ang panahon, ang rosaryo naghatag kusog ang paglaom sa mga Kristiyano. Isa ka bantog nga ehemplo ang maong Battle of Lepanto sang tuig 1571. Ang mga Kristiyano, bisan gamay lang sila kaginapunggan sang kusog sa mga kaaway, paagi sa ilapadaan nga pagpangadi sang Santo Rosario. Sa pagpasalamat, ginpahayag ni Padre Pio V nga ang Oktubre 7, selebrahon bilang piyesta sang Our Lady of the Rosary o kon Birhen Maria sang Santo Rosario. Tubtob subong ang rosaryo ginakilala bilang espada sang pag-ampo. Ginapalapit kita sini sa aton Ginoo, ginapanalipdan kita sa kalautan, kaginatudluan kita sang pagpaubos kapag tuo pariho kay Maria. Magkalipay ka, Maria, ikaw nga ginpuno sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo, bulahan ikaw sa tanan nga mga babayi, kag bulahan ang bunga sang imo tiyan. Mangamuyo kita. O Ginoo, paagi sa pagtunda sang anghel, nakahibalo kami nga si Kristo nga imo anak nangintawo. Puna ang amon tigipusoon sang imo grasya, kag tungod sang iya pagkasakit kapag kamatay, upod sa mga pag-ampo ni Santa Maria Birhen, ipaambit sa amon na iya mahimayaon nga pagkabanhaw. Ginapangayo namon ini sa imo paagi kay Jesucristo imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sa Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga tuig sa mga katuigan. Amen. Pamatian nato na Ebanghelyo suno kay San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 38, tubtob 42. Sang nagpadayon si Jesus kag ang iya mga gintutunan sang ila pagpagnakaton, nakaabot siya sa isa ka baryo. Dito ginbaton siya sa isa ka babayi nga ginahingalanan kay Marta sa iya balay. Si Marta may utod nga babayi nga ginhingalanan kay Maria, nga naglingkod sa tila ni Jesus sa pagpamati sang iya pagpanudlo. Si Marta, hindi na makaarapat sa madamo nga mga hilikoton. Gani nagpalapit siya kay Jesus kag nagsiling, Ginoo, wala ka bala nagakabala ka? Nga ginapabayaan na nga ko sang akon utod sa mga hilimuson? Singga na siya, nga magbulig siya sa akon. Ang Ginoo nagsabat sa iya, Marta, Marta, nagapalibog ka, kag hindi ka mapahamtang tungod sa madamo nga mga butang. Pero isagid lang ang kinahanglan. Husto ang ginpili ni Maria, kag ina hindi makuha sa iya. Sa mga adlaw sang Martes sa sining bulan sang Oktubre, ginakalipay naton nga makaupo diri sa aton programa ang mga katapo sa Association of Poland Cooperators o kon APC sang Bacolod. Subong nga aga makaupod naton si Doc Isabel Sibulyen, APC, nga magagiya sa aton sa pagpamalandong subong nga aga. Mayong aga, Doc Isabel. Mayong aga, Sister Mercy, kag sa aton tagpalamati sa sining istasyon. Ang aton Ebanghelyo subong nahanungod sa duwa ka mag-utod, si Maria kag si Marta may kinalain sa ila mga prioridad. Si Maria nga ginpili ang pagpamati kay Jesus, kag si Marta nga masako sa pagpreparar sang iya inogserbi nga kalanon para kay Jesus. Kung tanawon naton sa pangmaterial nga perspektibo, mambal naton nga tsakto man si Marta, kay nagahanda siya sang kalanon sang iya bisita nga si Jesus. Apang ang aton perspektibo bilang tao, lain sang sa perspektibo ni Jesus. Ano gid bala ang importanteng buluhaton? Ang pagpamati sa mga matahong nga tinagaalin sa aton Ginoo. Ukon ang magpreparar sang kalanon nga para sa iya, hindi man gid importante. Duha ka personalidad sang duha ka mag-utod paagi sa ila pagpakita sang ila mga prioridad. Kadamo sa aton ang may personalidad nga kaanggid kay Marta. Masako sa paghikot sang mga butang pangkalibutanon.
wala tiyempo para magsimba, bisan sa pagbasa sang Biblia. Ang tanan nga panahon na sentro sa pagpadamo sang kwarta, sa pagpamakal sang mga gamit, kag kun ano-ano pa nga mga bagay pang kalibutanon. Wala tiyempo para magbulig sa isig katawo, kay na sentro lang ang igtalopangod sa iya kaugalingon. Wala nagapreparar sang basdamlag sang iya kalag. Jutay lang ang may personalidad nga katulad sang kay Maria, nga ginaprioridad ang padayon nga pagtrabaho para maging maputli ang ila kalag. Ginaprioridad ang pagpamati sang pulong ni Hesus, ang paghimo sa mga butang para mapahilapit kay Hesus, kag pagsikway sang sala nga nagapahilayo sa aton kay Hesus. Kung aton tanawon ang problema sang aton pungsod, ini nagasugod sa aton hindi maayo nga prioridad. Mas ginahatagan pagtamod sa mga madamo nga mga politiko na may prioridad katulad sang kay Marta, ang pagpakasala pagi sa pagpangawat sang pondo sang gobyerno para mahatag ang sobra kamahal nga lifestyle sa mga anak. Wala nila ginaprioridad ang pagpahilapit sang pamilya sa Dios, kundi ang gintudlo amo ang tuman kagarbo nga lifestyle, bisan pa lubog sa baha ang madamong lugar diri sa Pilipinas. Pila bala sa aton nga Iloy ang katulad kay Maria, nga prioridad ang kalag sang sa lawas nun nga butang. Pila lang bala sa aton ang nagatudlo nga mapahilapit ang mga anak kag bugos nga pamilya sa Dios. Kung tanawon naton ang itabo sa aton palibot, mambal naton nga ang tawo mas mahal ang kwarta sang sa Dios. Isa kapag lapas sa nauna nga sugo sang Dios. Karon nga adlaw ginasaulog naton ang fiesta sang Holy Rosary. Kabay nga sining bulan sang Oktubre, aton pangadion ang Santo Rosario. Kag bag-o ko tapuson ining reflection. Tani atipanon naton ang aton kalag nga daw atubala nga mapatay na kitabwas. Kag aton atipanon ang aton lawas nga daw atubala nga mabuhi kita tubtob sano. Madamo gid nga salamat pag maayong aga liwat. Madamo gid nga salamat Doc Isabel sa imong pagpaambit sa imong reflection o diri sa aton sa kahanginan. Kabay pa nga ining imo pagpaambit, makahatag giyag inspirasyon sa atong mga kauturan, nga padangan kapanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, ang dalan kamatuuran kag kabuhi. Ilabi na gid sa saning tuig sang jubileo. Para sa mga interesado makilala kag mapamiyembro sa APC o Con Association of Pauline Cooperators, pwede mag-contact sa mga Daughters of St. Paul sa Iloilo kag Bacolod o kon sa numero 0943-541-0771. Mga abyan, tubtog na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline Cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kon sa Daughters of St. Paul Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa, tinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul.
kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tao ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agud nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agud nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman kamapuslanon kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat, kagagod mahawasan ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon, kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long, long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rin ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakawyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makawyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang nagalik nga gripo ang makawyang sang... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo,
drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 34 minutos ang nakaligas sa tak na alas 4 sang aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Lunes, petsa 7 sa bulan sa Oktubre subong tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Sa aton rin nga Christmas countdown, 79. Kaadlaw na lamang nabilin 79 days to go, kag Pasko na. We share the love. Inyo may kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton rin nga mga headlines sa balita lokal, ang Regional Women and Children Protection Desk sa Police Regional Office sa Negros Island Region nagpanawagan sa mga ginikanan nga hugot nga bantayan ang ilang mga kabataan, ilabi na gid ining mga babayi no agod nga mapalayo sa sexual harassment. Ini matapos ang pila ka mga insidente sa pagpanghimulos kag pagpangabuso sa mga kababainhan nga nareporta diri sa aton nga rehiyon. Samtang 40 anyos nga lalaki patay sang ginbuno sang iya upod sa ilimnana sa Banua sang La Castillana. Sa syudad sang San Carlos, 83 anyos nga lalaki patay sang nasapuan sa iya nga puloy-ana. Sa balita nasyonal, ginpahayag diri ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hindi sufisyente o kung hindi enough ining resignation lamang sa mga opisyales nga may kaangtanan sa korupsyon sa flood control projects. Silingon magapadayon sa paglagas ang aton nga gobyerno sa mga pangalan nga nalawagan o makumpirmar abi nga mayara sang kaangtanan sa flood control anomalies. Resign ka lang daiya sa imo posisyon tapos absuelto ka na. Samtang dugang pa naton diri nga balita nasyonal na batonan ni Senate President Vicente Soto III ining resignation letter ni Senator Ping Lacson bilang pinuno sang Blue Ribbon Committee. Confident dere si Soto nga wala sang ginaluto nga kudita didto sa Senado. Ang CBCP, Catholic Bishops Conference of the Philippines, nagpandam naman sa mga senador sa mga mamalida nga kung may ara pagid sang another nga pag-change sang liderato dira sa Senado, makaduluda na gid makatuga pagid ini siya sang pagsaka sang suspicion kon pagpangduha-duha no sang mga pumuluyo nga dumaginatabunan diraaw ang aton nga mga opisyales. Samtang dugang pa naton diri nga mga balita nasyonal, ang Pigatan Bridge ang Taytay didto sa Alcala, Cagayan nag-collapse kahapon. Sa balita international, padayon pa sa karon nga ginaprigayon ining rescue operations sa mga sobra 200 ka mga hikers nga natrap didto sa may Mount Everest. Samtang nagapati diri si US President Donald Trump nga mapahilway na ang mga hostages sa Gaza. Wala naman ni galing ginambal ni Trump, pero hopefully no, nag-aupod kita actually tanana sa pagpangabay makaangko na gid man sang kalinong especially didto sa Gaza. Philippines Standard Time, 37 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Ginkumpirmar dere sang Department of Public Works and Highways nga kahapon collapse ining Pigatan Bridge ining Taytay didto sa Maya Alcala, Cagayan. This is sa tunga sa karon sining mga anomalies abi kung sa diin imbolbado diri ining mga proyekto sa aton nga gobyerno ti indi malipod nga makamanumdum ang iban. Uy, may Taytay na naman nga nag-collapse. But according diri sa DPWH, nga ining rason kung nga nag-collapse ining Pigatan Bridge didto sa may Cagayan is banggod nga overloaded ining mga trucks nga naglabay
dito sinasambit nga taytay kahapon na. Makita nyo sa aton dira nga Facebook Live, no, ining sitwasyon, ining itsura ho sang taytay. Ara pa daga ito nga ining mga trucks, no, sang nag-collapse ini. Tatlo dire ka mga truck nagabugat sang 50 tons ang ara sa taytay sang natabo ining insidente. So tatlo sila dungan sila ara sa taytay. Tining taytay gali kapasidad niya 18 tons lang. Ti tatlo abi ka 50 tons pila masobra 150 tons. Tapos ining kapasidad sa nasambit nga taytay 18 lang, 18 tons. Amo nang isa sa mga rason according sa DPWH kung nag-collapse ining taytay. Ining duha ka mga trucks ang sining ginadala is bugas. Then ining katatlo steel ining dala. Mayara sang duha ka trucks nga unod is humay, 40 to 50 tons, and then mayara sa isa ka truck nga may unod man nga bakal o kun steel. Ang iya diri nga kabugaton is 40 tons. Ang mga trucks will so far sa karon under na sa custody sang Philippine National Police. Ining nasambit nga taytay, no, 1974 pa ini siya gintukod. So ang lang taon ta 1974, nakita subong 2025, 26 years plus 25, 51 years na ini, no, nga humalin sang gintukod. So makambal kita personally nga do hindi man siya hindi mataguro makambal nga may kaangtanan ini siya sa substandard nga mga proyekto sa aton diri nga gobyerno kay ti 51 ka tuig naman ini siya, no, 74.7 meter steel bridge ini siya. And last year actually, no, gin-check yar ini sang Department of Public Works and Highways, gin-inspect ini sang DPWH sa October 2024. Although ti last year na makambal kay ta nga pangduwa-duaan tagin man maskin mga biskan ano da nga i-inspect ang DPWH kay ti tanan man nga mga proyekto gani nga substandard ka ghost project kapasar sa ila. Pero ti last year, describe ini sa DPWH as good overall condition. Now, ang ginobra ni Public Works Secretary Vince Dizon, nag-dispatch ini sang team agod magpatigayon sang thorough damage assessment sining nasambit nga taytay. This is the second bridge na ikaduha na ini nga taytay nga nag-collapse dito sa may Cagayan Valley. Ang una dire is ining Kabagan Santa Maria Bridge dito man sa probinsya sang Isabela. Ti sa karon ginatumod pa dire sang ilang local government unit ang iban pagid nga mga taytay nga kinahanglan i-monitor agod nga malikawan ang kaangay nga mga insidente. Kaya lang gid wala dire sa may na-report nga napilasan o kon nasamaran, but hindi ini magyan temporarily, no, hindi magyan sa karon ini nga sambit nga taytay, and then may ara sila sang other roads nga gina-provide, no, especially nga daan nga manog harvest na dito sa Cagayan, lauman gid akong tani supposedly nga damo dara malabay man bala nga mga trucks nga may unod nga humay. So sa karon ginatinguhaan man nga ma-restore ining nasambit nga taytay. Pero 51 years na ina siya, no, and madugay naman gani kuno ginapanawagan dere sang ilang gobernador ang renovation sini. Mambalta hindi na siya maangot. Pero kung siguro kung mga 2 years ago, 3 years ago lang iniging tukod, tapos amo na yung sitwasyon natin questionable ginaya. Payos bala sa mga flood control projects din naton. Pila pa lang ka tuig, pila pa lang gani ka bulan, ginulanan lang kaginbahaan, ti ara yan nagkalaguba na. So hindi man, although ti mambalaton flood control projects sa karon na ining gina-focusan gid sining mga anomalies, pero hindi malipod sa aton nga miara man na for sure sa mga corruption kag anomalya, especially sa mga taytay. Ambal gani nila mo na gani ko nung mga white lady draga pakita sa taytay kay ghost project ko, no, mga jokes bala nila nga gina pero ti for sure after sining flood control projects, mainit man sa mata sa mga tao ang tanan actually, no, ang mga proyekto sa DPWH, and hindi gid mabasol ang mga tao kung nga makapanumdom sila sang amo na given sa mga revelations man nga ginapresentar diri sa aton sa mga hearings sa mga ginapangobra dira sang ilang mga opisyales. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ginpahayag sini nga hindi maguntat ang gobyerno sa paglagas sa mga persona nga may ara sang kaangtanan sa anomalya sa flood control projects, apisar nga nag-resign na ini sila sa ila mandara nga pwesto.
Sinong mga nag-resign gani man? House Speaker Martin Romualdez, nagpanaog siya as House Speaker, no? Sang damlag lang, ito siya itong ginatudlo sang pilato ka mga resource persons, mga specialist sa madra sa DPWH, sa Madiskaya gani, ang name drop to siya. And then si Zaldeco, ara subong sa Estados Unidos, nag-resign man sa pagkakongresista, para hindi siya pagpabalikon sa Pilipinas. Tiyato to sa subong sa Amerika. Magalin nila, si Zaldeco, subong nagbulos kay former Congressman Arnie Teves. Hindi magpaulit sa Pilipinas mo. Tiyang baldere, sang iban, na lang nayagali, ma-resign na lang sila sa ila, dira nga posisyon. Si DPWH, pagid, Secretary, antes bla kay Vince Dizon, si Bonoan, nag-resign naman to sa DPWH. Tapos ang bali, din na sa ako na mag-attend hearing, kahit hindi naman sa DPWH secretary. Pero tananin nga korupsyon na tabo under his watch. Tananin nga korupsyon, kagano mali sa tabo under his leadership. Tapos resign lang ang solusyon na wala na kamo dayon slabton. Di ang baldere, sang presidente, hindi na siya sufficiente. Hindi na siya enough nga mag-resign lang. Ining mga personalidad nga may ara abis ang kaang tanan sa mga anomalies sa flood control projects sa ilader ang mga posisyon, and then hilway na sila sa kung ano man dira nga konsekwensya. Dito lang taon hindi lang ya corruption, mangkorap ang isa ka opisyalis binilyon nga balor dira sang kwarta. Hindi lang na iya mambal kita naging kawatan ang kwarta sang gobyerno. Imagine bala, mayara sang pagbaha, mayara sang pagbinagyo, mayara sang pag-ulan, tapos ang mga gingastuhan dira sang binilyon nga balor nga flood control projects. Nga kung wala na natiphag, kung wala na nagsaka ang baha, wala kung tani napatay si Amoniho. Wala tani nawadaan sang palangabuyan si Amoniho. Ang halit bala nga matugas ning korupsyon, hindi lang na yamambal naging kawatan, kailangan nangawat lang sila kwarta. Kung wala sila nangawat, pilapayhan ka kabuhi ang ara sa karon. Pilapayhan ka palang abuyan ang wala nagkalaguba. So, hindi lang yung financial damage o economic damage. Ining natugas ang makawatan sa gobyerno, kundi ang kabuhi, gidyasang taho, nga nahalitan. Bangod, wala dira ginagasto ang para kuntani sa taho. Yung baldere, sang presidente, ang mamangkot sa hindi magunta sa paglagas sa mga may-ara sang kahimuan sini. Ang investigasyon, what if itudlo ining mga kaalyado mo? Sino pa dabing kaalyado sa presidente, pinakamalapit yung madarang alay. So, of course, ang House Speaker, former House Speaker, and si Zaldeco, kaalyado yung managani, pila pagidaabi nga mga membro man sang iyang administration. No, tiyang balir sa presidente, actually, do amo na ganing gakatabo sa karon na. I think we are already there, and amo na gani kuno ang rason kung nga agin brought up ya ini sa iyang State of the Nation address. Bangod nga hindi yan na gusto nga magpadayon ini. Very confident si President Marcos magsabat sa mga pamangkot. Actually, kalmado man siya gani magsabat. And then ang panindugan niya gid yang wala kuno sang exempted. Ang challenge di sa karon sa mga tao sa iya nga pamatud-an niya. Hindi ba lang base para makuha lang ang sentimento, simpatiya sa mga tao nga udo kamayo na sang ginobra subong sa presidente masing kaalyado ya. Madriya sa mga pumuloy pasabtagin man abi tuod. Ining mga may-ara gid sang kaymuan maskin pakaisa mo pa da allegedly. Maskin kaalyado mo pa da, maskin mga nagbulig pa na abi sa imo. Amo na ang singgit sa karon sa mga pumuluyo. Kahit kung matapos ni bitantanan tapos wala lang gyapon sa may napasabat kag wala lang sa may nagbago. Kung makapadalagan naman sila gani gyapon after how many years do naglantaw lang ta circus. Do ginampangan lang tablatanan nagrally-rally to para sa panawagan sang hustisya, no? Pero dugin lingaw lang tapos gintabuna naman. Yung pasalig diri sa presidente nga hindi siya kuno mag-untat nga pasabton ining mga may-ara sang kahimuan sini, and ang balya ining iya nga pag-ubra sini is agod nga ma-stop na ining korupsyon sa aton dre nga government. Wala din nalawagan ang pila no ka mga pangalan abi sa mga kaalyado ni President Marcos sa iya dito ginpatigayon nga podcast, no? Pero
understandable naman na ako na kabalo man siya kung sinuto ang ginatumod. Ining si Zaldeco, ag ining si House Speaker Martin Romualdez, kapila pag ka mga senador, ang mga mamalida man nga involved o kon allegedly imbolbado, ang ipanglawag, abi ining ilang mga pangalan na tipuro sila nagapanginwala sang ilaman nga kaangtanan or sang mga akusasyon na ginahaboy batok sa ila. Pamatian balin naton ining kabahin diri sang pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. The apprehension in most people's minds now is what is the end game? I mean, that you were possibly contemplating, and also is what's going to happen if later on the trail leads to the backyards of your own allies. I think we're already there. Yeah. Why would I even start such a thing if it was somehow for political advantage? Yes. The reason I brought it up and made it part of the national discourse was quite simply because this could not go on. Yeah. Because if it kept going, we suddenly discovered how deeply entrenched this entire system was. I mean, there's always been a sniff and the suspicion of corruption in government, the different, but not this scale. That was the shocking part. And I said, nothing will happen to the Philippines if we carry on this way. Wala na talagang mangyayari sa atin. The economy will never grow properly. People are not going to get helped. The schools will not get better. The hospitals will not get better. We're not going to get anywhere. Yeah. All of these sorts of things will just disappear. And we'll just be this little nation that's sort of feeding upon itself. And that's why I brought it up. And I will continue to bring it up because I do not see any point to anything that we are doing unless we move the country forward. Yeah. If we resigned ourselves to saying that, okay, well, we can't do anything, I only have 6 years. If you resign to yourself to that I can't do anything, you will not do anything. Yeah. And this is what we've seen over so many past decades. So I didn't want to be another one. I didn't want to be part of that kind of attitude, especially in terms of public service. Well, I mean, I know there are many who applaud you really for that, but I also worry sometimes does resigning absolve people of culpability? No. Okay. That's not sufficient. That's very good to hear. Oh, no, that's not enough. That's not enough. There is a great deal of damage that has been caused, not only financial damage or economic damage, but actual damage to people's lives. I mean, very simple. A lousy flood control project that collapsed during the flood that killed a family. I mean, how can you live with that? I can't live with it, so I won't live with it. So we'll keep pushing. You vow that every centavo of public funds will benefit Filipinos, no? But what concrete mechanisms are now being placed so that future budgets are free of these insertions and these anomalies? Is blockchain and AI one of the solutions to create that transparency? Well, I haven't seen any AI that's specifically geared towards that. Blockchain is something that could work. Okay. However, what has happened has been that we have violated the rules. Those rules exist. Yeah. And simply we don't, in the last decade, they stopped following the rules. Yeah. For example, when I was in local government, when national government came in and was going to do a construction, they come in, they do the project. And then at some point, they come back to the local government executives and say, tapos na. Natapos namin yung project. Inspeksyonin nga namin ngayon yun. Pag nakita namin hindi maganda ito, hindi tama itong ginawa ninyo. Sign it, yeah. Hindi ko pipirmahan yung acceptance. Dapat, pag hindi ko pinirmahan yung acceptance ng local government, hindi mababayaran ng kontraktor. Okay. Sa tawagin yung kontraktor, tignan mo ulit, hindi tama itong ginawa ninyo, ayusin mo. Pagka naayos nyo yan, pipirmahan ko ito, mababayaran kayo. Yun ang sistema noon. Yun ang dapat. Apparently, in the last administration, they removed that entirely. Okay. And I was shocked. Yeah. I was shocked because this is like standard procedure. Yeah. This is like, you don't think about this anymore. Yeah. ICI has been getting a lot of flack also now, diba? Because people are sort of prematurely judging what's going to happen in terms of what the ICI is out to do. This is a process. Yeah. Much of what we've heard are allegations. Right. Si ganyan, nagnakaw eh. Si ganyan, binigyan ko ng pera. Si ganyan. We have to prove it. Yeah. You don't want to go after people who are innocent. Now, we know many of these people are not innocent. Okay. But if you're going to bring them to court, you must have a very strong case. Look, anong mangyayari? Minadali natin, hindi kompletong ebidensya natin. Malabo yung ebidensya natin. Pero pinilit natin. Natalo yung kaso. Yeah. Can you imagine? I know.
I think that will be much, much, much worse. But it's understandable din because it's the sins committed, and I call them sins. It's it's no longer mistakes or corruption. The sins they committed are it's hard to swallow. Yeah. I understand that, but if we are a nation, a people of laws, we have to follow the law. Otherwise, whatever we do is not legitimate. Ikulong mo yan. Sasabihin, wala ka namang ebidensya, wala ka namang ipinakita, hindi mo sinagat yung ganito, hindi mo sinagat. We have to be thorough also. If we're actually going to punish these people, we have to be very, very clear about what we are doing. And we have to be very, very clear that we go after the guilty ones. Because some of the guilty ones, they're trying to derail the system. Hindi ako yan, si ganito yan. Baka mapunta tayo doon, no? Let's make sure that we get yung talagang confuse the issues, di ba? Yeah. Well, that's one of the political and legal strategies that people employ. Nabatian dere ang kababayan sa podcast ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Maldere sang aton nga kabombo mayang aga sa aton mga kabombo nga monitor sa aton nga Facebook Live nga pamati kag nagalantaw ang ni Sir AI Gan. Good morning Bombo Jaire, wala na gid konsensya ang mga kawatan galing ang mga botante, wala man kadudlaan bala na kawatan na padag-on gyapon ba sakto gina sir, no? Arab lang kita mo masinggit tas ang justice pero basip la palabos ang 2028 amo mangyapon nga mga politiko botang ta sa pwesto how partly kita accountable man na siningga katabo sa aton nga gobyerno kati kita mo na nagluklo, kita mo na naggaboto sa nga amo sina nga mga opisyales sa iban gani nga dalalaog mga kaso pa sa graft and corruption mambal kita nga kita man personally no kita man dira ang vote bala, nag-ilihera sa amo sina ang mga persona. So, hopefully, masunod nga mga eleksyon na kabalo na tako nung ato ni Muon. Hindi tayo mag-idolize da kung sino man nila nga politiko o kung partido. Kung sino yung makita naton bala, no? Nga magaserbisyo gid. Na wala man sa partikular dira nga persona, kundi depende gid sa imo man nga pag tulok ang baga sa iban tito halos tanan man kuno ti ambal sang iban dayon pwede mo na lang ang lesser evil no pero ti nagapati kita nga may ara gihapon sa mga persona nga matarong kag tampad nga nagaserbisyo kag hopefully no kita man nga mga botante tadlongon taman asay sa pagpalagas sining mga or pagpasabata sining may mga kahimuan or miyara sang kaagtanan sa korupsyon sa flood control project sa atong gobyerno ti isa man diri sa karon sa dapat matutukan sa atong government sining pagpasiguro nga hindi na ini matabo liwata sa budget naton sa tuig 2026 ti mayara man nga daan binilyon na naman nga balor sa mga proyekto dire nga gina-propose Baldere ni President Marcos ti isa to sa nalawag yang possibly nga maka-ensure sang transparency sa aton diri nga national budget is ining blockchain. Na magambal kita blockchain ano na siya ng digital ledger bala kung database and then naka-share na saya sa damo nga mga computers do naka-network bala amo na siyang blockchain so silingon it is very secure and it is very transparent kay tiini mga transaction nakagrupo na siya into blocks and then ginalink na no sa isa ka chain in chronological order. Kung may arabi sa idugang nga block sa chain, hindi na ma-alter. Ining iya diri nga mga contents. Silangon, kung ano diri ibutang mo, permanente na and unchangeable na ang record sang tanan nga transactions and tanan sa network makakita sina. So isa na sa mga guna konsiderar agod nga masiguro ining transparency. Actually, sa Senado, tinag-file si Senator Bam Aquino sang Senate Bill 1330, Proposed Philippine National Budget Blockchain Act. Ang budget bala sa atong government for 2026, i-blockchain para makitaan sang tanan na may access ang tanan sang nagakatabo dira kag sang mga records. Transparency. And then, nag-file man sa Kamara si 3rd District Representative Javi Benitez. House Bill 4380, counterpart bill ini siya kay Senator Bam Aquino, ining may kangtanan man sa blockchain.
That is for 2026. Pero subong, wala pa man napasa rin yung budget para sa tuig 2026. Kaya masako pa ining aton diri nga mga mamalida sa mga issues man nga ila dira ginapangatubang. Tinabato na kahapon ni Senate President Tito Soto III ining resignation letter ni Senator Ping Lacson. Dumanta tinag-resign si Senator Ping Lacson kahit idamo ko nung wala na nanamian sa iya nga serbisyo nga upo nga mga senador man nga amo man na nagiliher sa iya. According sa iya, rason ko nga nagbiya ini as chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. Sa sulat diri ni Senator Lacson, hambalya there are no political considerations in his actions. Ito ginapatupatuan ini si Senator Ping Lacson sa iya makaupdanan nga may gina-target sa kuno nga mga upo nga mga senador. And then, ginaprotektahan niya kuno sa House of Representatives. Amo nang pato-pato sang iya man nga makaupdanan sa iya. Amo nang balya dito wala naman salig sa akon nga pagmumuno dere sa Blue Ribbon Committee ni akon nga mga fellow senators. Nag-resign na lang siya no? Pero tigin panginiwala iya ini mga ginahaboy man nga accusations bato ka sa iya. Balantayan sa karon, even kagabi hambal ni Attorney Jomax Ortiz kung sinone ang magabulo sa iya. Ganito iban, ganito wala naman bala nagasalig guro sa hearing nga ginapalikayan. Although, ining mga hearing ni actually, diri man nagagawa. Ang damdamo na dingin pangluad ang mga source person. Dili ba nagagawa ang mga information? Dili nagagawa ang mga pangalan sa mga imbolbado. Ganito ang irony rather, nga kamukha mo man dira galing allegedly imbolbado tapos kamukha mo man na nagapatigayon sa investigasyon. Tisubong, pilato ka mga senador ang ginaaligar man nga involve sining flood control anomaly. Dason, may mga naglaptaman nga may ginaluto na naman nga kudita dito sa Senado. Manong dumanta si Senator Chis Escudero, dalaig to siya first gid kay nagbato siya donation na nagikan sa isa ka kontraktor during his campaign in 2022. So, napalin siya. And then, tinagbulo ang iyaman nga Blue Ribbon Committee Chair, Marcoleta. Marcoleta, gali, ang iyaman ni nga asawa, si Mrs. Edna Marcoleta, may kangtanan man sa mga diskaya. Grabe, no? Ining si Mrs. Edna Marcoleta, listed in siya as officer man sang milestone guarantee and assurance nga mo nag-issue sang 19.29 million pesos bond para sa 192.9 million pesos flood control project sa mga diskayas. So isama na sa mga ginalantang nga rason kung adno napahalin man to as chairman sang Blue Ribbon Committee ining si Marcoleta. Subong ining kay Senator Lacson, titamo man ang wala nagakomporme sa iya nga mga senador dira. Ti may uring-uring na naman. Uy, diba si Isla naman ni si Soto? Nga may mga kudita nga nagkakatabo subong sa Kamara, sa Senado. Ti ang baldere, no, ni Senator Vicente Tito Soto III. Amalya, the Senate is stable, both the majority and the minority. I am very sure that Senate is stable under my leadership. We will make sure that everything will be transparent and accountable. Pero amo man ang ambal ni Senator Chis Escudero antes man siyang pahalin. Diba? Alos guro tanan man ng SP, guro do amo man nagambal. Stable ang Senado, pero dugay-dugay kundita man sila, no? So, hindi nato mabalaan kung ara na gid. Pero ti ambal diri ni ang balyara pa kuno gyapon ang suporta sa iya sang Senate majority. Ambal diri ni Senator Soto. Pero pila diri ka mga former nga mga officials nagahambal man nga ining nagkakatabo subong, gapakita lang sang instability sang politics and leadership dito sa upper chamber. Senado hindi lipod sa aton damo dira ang mga kaalyado man sa mga Duterte. Miskara mo nagkakatabo subong, hindi nato mapaygad yang political gid gyapon yang politics. Amo na subong ang numbers da sa Senado, hindi kay makambal nga labandi amo ni ho. Kit hindi mo mabalaan mo mayara sang nagasaylo-saylo. Mayara sa subong ano na matamat na nagaguluwa. No, kung diin gid. No, ining mga senador nga supposedly para kumantani sa pungsod kag sa taho. So ang ginabantayan sa karon kung sino no ining magabulo sa abi as chairman sa Senate Blue Ribbon Committee galing kay ti ining Senate session suspended no.
wala session until October 10. And then after sang October 10, marises man dayon ang Senado. Then balik sila sa bulan sang Nobyembre. Pero ti setting sa Senate and sa House of Representatives nga ti kon taon ka ironic mangani nga sila kapadayon nila sang investigasyon tapos kung galingon Manila ang ginaaligar embulbado nara kita dire sang ICI no ining Commission for Infrastructure, Independent Commission for Infrastructure. According, there is a Catholic Bishop Conference of the Philippines. Balde ni Cardinal Pablo Virgilio David. Bala kung may ara, pag iniyasang kudeta nga matabo subong sa Senado, do makambal na kita maduda na ganyan publiko, may ara cover up nga nagakatabo, may ara kamo da gusto tabunan, may ara kamo da gusto protektahan nga do ginapunggan nyo ko na madira mga development sa Senate hearing, how? Tara, mabalaan ta na, kung ano gidman na. Pero ti isa dire sa ginaduso man ni Cardinal David, nga kuntan ni obrahon balasang Independent Commission for Infrastructure ining ilang agahom nga mag-investigate fully and freely without political interference. Sa mas kinanumad ang branch ng gobyerno wala labot nila kuntani ang presidente, executive branch kaya kay President Marcos man nag-appoint sila tanan na ang legislative, judiciary kundi independent siya no sa kun ano man dira nga political interference. Galing kay Tito Damo ang nagduda bala sa credibility man sa ICI matapos ang ilagin ang balog pati gayon sila kung sa meeting hindi nila pag-i-publicize. Tidi indang transparency. No? Nalakip sa mandato sa ICI transparency in proceedings, findings and recommendation pero nagambas lang hindi ko nila pag-i-publicize for transparency man, which is very questionable. So muna so far sa karon ining mga developments dire sa aton nga flood control projects anomalies. Damo nagambal wala man nagyapon parehos mala nagurugyapon sa plaka mga issues pero kita wala ka nagakawadaan sa paglaom. No nga gapati kita no nga ti atong mga nagliligan nga mga bagyo pamaagi naman na sa makaako ma-reveal ining mga korupsyon and wala na siya na-reveal nga wala lang sin tinutuyo. No hopefully amo ginang ginapangabay man sang tanan nga matagan gid sang hostisya ining mga nagkalatabo diri sa aton nga pungsod kag ining kwarta man sang gobyerno makadto gid ya kuntani para sa taho. Subantayan ta no ining mga dugang nga developments sa nagakatabo sa karon diri sa aton nga pungsod kay dapat nakahibalo kita dapat informed kita no para kabalo man kita moving forward kung kita na abi ang mag-vote or kung kita naman abi ang mayara sang opportunity nga himo man sang insakto mandara nga mga desisyon. Philippines Standard Time 7 minutos ang nakaliga sa takna alas 5 sang aga. Magabiya kita anay sa pila ka import nating mga panumdum pagbalik sa atong tuntunan. Kuan diri naton ang mga balita lokal. Standby. Kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom. Maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sini nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant. Dandan soy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag Hiligaynon SCS sa tong golden age sa Hiligaynon literature. Si Abeto ang naging alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s.
For your information, o kung FYI, ang hiligay nonso nga dandansoy, angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa Payaw, dagkon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga Payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwasang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang Payaw ang ginhingadlan ini nga solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga Payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang kategolangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-run sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy. Philippine Standard Time, 14 minutos ang nakaligad sa tak na alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong platuntunan Bombo Reports, first edition.
May-ari dere sang panawagan ang Regional Women and Children Protection Desk sa Police Regional Office sa Negros Island Region sa mga ginikanan nga bantayan ining iladre nga mga kabataan, especially ining mga babayi. Although ti magambal kita nga sexual harassment hindi malang na limited sa mga kababainhan kay mahiraman sa mga lalaki nga nag-experience sini. Galing kay ti ako onta kag sa hindi kalabanan sa mga biktima sa sexual assault and sexual harassment or abuse mga babayi. Madumduman ta sang Setyembre 30, ining napulo katuig nga bata nga babayi dito sa Gihulngan, Negros Oriental, natukiban nga ginhimuslan no antes ginpatay. Imagine 10 years old nga bata nga babayi, and then ining suspect 33 anyos. That is, aside sa pila pa man ka mga insidente sa pagpang-abuso, pagpambastos, pagpangharasa sa mga kababainhan dire sa ato na nga probinsya. So especially kung minor, especially kung mga kabataan, no kinanglan ginaya sang guidance and protection man sa ila dire nga mga ginikanan. Dugang detalye Bombo Denver, please come in. Tigpamuno sang Regional Women and Children Protection Desk Negros Island Region nagpanawagan sa mga ginikanan kapin nga ara sa nabukid nga bahin sa rehiyon nga i-double check kag i-make sure gid ang safety sang mga kabataan kay biskan sa diin kag kung anuman nga mga inoras ang mga sospetsado kun ining mga perpetrator prone gid ini ang mga kabataan na binigid ining mga babayi sa katalagman ukon sa peligro. Ini matapos nga mayara sang isa ka reported nga kaso nga ang 10 anyos nga bata nga babayi ang ginhimuslan kag ginpatay sa probinsya sang Negros Oriental. Ginakundina sini ang may kahimuan kag ginpasaka naman sang kaso ang sospetsado nga naghimo sini. Suno sa kay Police Captain Wilma Silva, ang head sang Regional Women and Children Protection Desk Negros Island Region, ginapanawagan ang tanan nga mga ginikanan nga hugot bantayan sini ang ilang nga mga kabataan kag para man sa mga naka-eksperyensya sang sexual harassment nga hindi magduha-duha panugid kag magpahibalo sa otoridad agud madakpan kag mapasakaan ang mga sospetsado. Pamatian tabala ang pahayagan ni Police Captain Wilma Silva, ang head sang Regional Women and Children Protection Desk Negros Island Region. Ako ginagapanawagan sa mga ginikanan nga ikapin pa nga sa mga nabukid nga parte sang aton nga mga respective nga lugar, no, situit nga i-secure nyo gid ang inyong nga mga kabataan subong kay anywhere ara ang ang danger nila. No? Ang lagi na sir kag batayan gid nila, no, ang mga kabataan from 1 year old up to 18, before 18, mga minor. Kaya mo ginasubong ang ang vulnerable gid kaayo subong sa Senior sa record. aton society. Senior record, ma'am, ang pilagid ang range pangidaron sa nagkaka-experience sa mga harassment sa ni ma'am. From ang pinakabata to is 1 year old. Uy, grabe. So 1 to 16. Sila gini. Yes sir. Kag amo ang amon man ginakawang kag kun may mga dira, may mga na abuso na gid man, hindi makadlok sa pag-report sa aton nga mga kapulisan. Kaya mo ginahamon sa mga panawagan gid, not only diri lang but for the whole region, sir. Okay, sige. Nabatian naton ang pahayagan ni Police Captain Wilma Silva, ang head sang Regional Women and Children Protection Desk Negros Island Region. Ini si Bombo Denver Quiano, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Madamog nga salamat kay Bombo Denver Quiano. Report nagikan sa ProNIR Women and Children Protection Desk. So, magaling panugyan man sa aton nga mga otoridad sa mga pumuluyo
nga naka-experience sa pagpang-abuso nga mag-report gid gilayon no hindi mahadlok kay tihimuan ginasang tika nga sa aton nga mga authorities isa galing sa mga nagapadua-dua bala sila kay ting mga tinaga na bala nga manugid ka na bala nga ginaras ka balon ka pa kay nakalipot-lipot bi short mo balon ka pa nga kay nga gagwa ka pa gabi na victim blaming bala ginatawag. Ati, although dapat mangin modest gid man ta sa aton gid man abi nga pag pamayo o sa aton gid man nga panggawi bilang babayi pero hindi na ya makabi nga rason nga amo ng bayo sa babayi. Hindi na ya dapat pag-ibasol sa biktima ang sala ang ginobra sang suspetsado kay hindi man na kontrolado ang pagkamanyak dira ako ng ano man dirang mga ginobra dira sang nag-abuse o kunang haras. So sa mga parents, no, nami gituod yang close kita bla sa aton nga mga kabataan, mga kabataan ginipsan lang, may mga pagpang-abuso na galing kakatabo ang ginikanan gilibion kay ti wala sa kabalo all this time. Kamustahon ta man ining aton nga mga kabataan? Magkaon ka muna bala? Kay ti kung feel na sila nga safe sila mag-express dira sa ila nga mga ginikanan na hindi na sila magduwa-duwa nga manugid ko anong kakatabo sa ila. Ako na ton ining report ni Bombo Gracelyn Lubaton na didto man sa may Banwa sa La Castellana o 40 anyos nga lalaki napatay matapos ginbuno sa iya nga upod sa ilimnana didto sa may Banwa sa La Castellana. Bombo Grace, please come in. Bangod sa pagpamahog, mga kabombo patay ang 40 anyos nga lalaki sang ginbuno. Sang iya kainuman nga isa man kalalaki kag nagaedad man sang 40 sa Purok Riverside. Barangay Robles, Banwa sang La Castellana sang Oktubre 5 tug 2025. Suno kay Police Major Melchor Patnaan, officer in charge sang La Castellana Municipal Police Station, magkaupod nga nagainom ang biktima kagang sospek sa oras sang kaagahon. Tungod sa kahulogbon, nag-inaway ang duha kag didto ginpahog sang biktima ang bata sang sospetsado. Mga kabombo sa tuman nga kainit, nagkuha sang kutsilyo ang suspect kag ginbuno sang makapila ka beses ang biktima kag nakaagom sa mga pilas sa iya lawas. Gindala pa ang biktima sa hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Natigayo naman nga madakpan mga kabombo ang suspect sa hot pursuit operation sang mga kapulisan kag natalana pasakaan sang kaso nga homicide subong nga adlaw. Mga kabombo, pamatian naton diri si Police Major Melchor Patnaan, officer in charge sang La Castellana Municipal Police Station. Yes ma'am, so at about 7:40 AM kahapon nung may nag-report sa ating station regarding dun sa may nangyaring stabbing incident. So, upon respond of our personnel, nadatnan nila tong victim natin na tubuan na at hindi na gumagalaw. So, upon conducting investigation, is nalaman na itong suspect natin together with the victim is nagkaroon ng inuman. And somehow hindi doon sa duration ng inuman nila is nagkaroon ng heated argument between them. Accordingly, doon sa suspect natin is na-trigger siya dahil nga nagkwantong suspect na yung victim natin. Allegedly is trinete niya yung anak ng suspect natin. Okay. So, parang kumuha ng patalim itong suspect at sinaksak po itong victim. Opo. Sa bahay po ng suspect yon? Ano po? Sa bahay po ng suspect nangyari, sir? Hindi po. Sa labas ng bahay? Apo. So, nag-conduct po agad tayo ng hot pursuit operation and nahuli naman po natin itong suspect kahapon din po ng umaga. Mabuti po. Pero yung anak po ng suspect, babae po o lalaki? Ay, hindi ko pa napan yung full detail ng sa anak, ma'am. Oh, okay. Pero, first time po ng victim na
Nagkainuman sila, sir? Magkakilala naman po sila. So, yun nga lang po ang sinabi nitong suspect natin is na-trigger lang siya. Hindala nga lang din po ng nakainom na rin sila. Okay. Anong kaso po yung ipa-file sa suspect? So, magkano tayo na filean ng homicide po yung suspect natin. Ano pong ginamit na bladed weapon, sir? Actually, knife siya na maliit lang. Oo. Saan po yung tama ng victim, sir? So far, ma'am, wala pa kaming nakuhang result regarding dun sa examination na conduct dun sa victim natin. So, wala pa po akong maibigay kung ilan ba talaga yung naging tama niya or yung tama ng kutsilyo sa kanya, I mean. Na-file na po yung kaso, sir? Hindi pa, no? Wala pa po. Bukas pa po kami magpa-file ng case. Okay. Wala pong ano? Yung result, kung ma-release na po yung result, diba, pwede na po kami makapag-file. Oo. Pero first time offender po yung suspect, wala siyang record? So far, ma'am, sa backtracking naman namin is wala pa naman kami nakita na record na po. They seen through with the victim, sir? Yes, ma'am. Ini si Bombo Grace in Lubaton, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Madaming nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton. Report nagikan dito sa may Banwa sang La Castilian. 25 minutos ang nakaligas sa tak na alas 5 sang aga. So far, anom na kaadlaw humalin sang nagsugod ining Mascara Festival 2025. Payag na rin ni Bacolod City Mayor Greg Sataya nangin madinalagon ining first 6 days sa nasambit nga selebrasyon sa Bacolod City Police Office. Checkero naton ang assessment abi, no, pag-checkyar sang aton nga mga kapulisan, especially sa mga tumalanaw kag mga pumuluyo. Bombo RJ, please come in. Sang reklamo nga nabaton ang Bacolod City Police Office humalin sang nagliligad nga mga adlaw sa pagselebrar sang Mascara Festival. Suno kay Police Colonel Juristi Coronica, wala gid sila sang may nabaton nga reklamo halin sa mga tumalanaw, mga nagapangayaw kag iban pa nga mga nagakadto diri sa syudad sang Bacolod. Ini ang isa diri nga ginapatupad gid nila sa mga event site o kundi nagakatabo ining mga program nga bawal ining backpack, pero ang pwede lang amo ni ang mga producer or ang mga event organizer nga kinahanglanon gid ang musinig kag suno sila wala man sang na record nga gamo, wala sang may na record nga other nga mga instances nga makahatag sang kabudlay sa iban, wala man sang pagmaoy nga usuality. Ini ang isa gid sa mga ginatubang sang mga kapulisan when it comes sa sa mga ilimnan la sa kilid sang lugar. So sa subong ang parayon ni nila nga panawagan nga mag-enjoy na lang gid kag mangin matawhay para mas mangin matawhay kag hindi niya magpanggamo kay for sure pag magpanggamo ka ang may kalalagyan kagid or basi sigurado sigurado gid nga ikaw ang mag-stay gid sa presuhan. Suno pa kay Police Colonel Coronica nga ang mga numbers sa ang uniform personnel ang sapat na para sa mga number nga mag-abot mga pangayaw diri sa Mascara Festival. Naka-assign ako ano nga number ang nakita naton subong sa streets kag sa mga area or event nga nagakatabo sa nagkalain-lain nga lugar diri sa syudad sa Bacolod. Amo man ina ang personnel nga makita naton even sa highlights na may ara sang sinisa naton nga pagistorya kani sa iban man nga mga police stations, may ara sang mga o may ara sang numbers of personnel especially diri sa police stations, may ara sang 20 to 30 ka mga personnel ang kinakuha para maghatag dito, para mag-augment para sa Mascara Festival. At the same time, panawagan ni Police Colonel Coronica nga hindi lang, most especially mag-inom la, ay hindi pagpasudlo na sa ulo, kundi sa tiyan lang. As of now,
wala sang may na-record nga ining paginamo o ginarot ilabi na gid nga kung madumduman naton sa mga nakaligad nga mga Mascara Festival ang may ara sang nagaginamo apang ining mga kabataan malamlang ako na makainom daw medyo sabad pa pero ara man ang kapulisan para magbantay sa seguridad sang tagsa-tagsa ka mga nagakadto sa Mascara Festival site. Sa dugang impormasyon aton blapmatian ang payag ni Police Colonel Juriste Coronica. Policy or backpack sa mga controlled areas. Pero kung hindi man controlled areas, wala pa na namon gina-implement. Di wala na kita idugang kay nang sagad-sagad na kumbaga na-stretch out na nato ng aton nga personnel pati augmentation. So kung anong makita na sugod sang day 1 muna sa ang makitaan na hasta matapos. Amoy adto ang payag ni Police Colonel Juriste Coronica ang Bacolod City Police Office Director. Oo. Ma'am RJ, kamusta so far ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Sa subong madamol nga galom makita naton sa parte sang norte sa syudad sang Bacolod kay ina sa baybay naton sang dalan Lacson kag dalan nalin sa Silay to Talisay wala man sang sinyalis nga may ara sa ulan pero madamol gid ang galom kaina mo silingon kumlay hindi man basa ang mga dalanon kaina sang aga Bombo Jaire pero subong tama gid kadamol ang galom nga nagahatag man sang shade para hindi magsidlak ang adlaw. Siguro ang sa mga travel gid pero diyan nga magadala lang sang ilang mga raincoat sa mga nagaminamotor at the same time sang payong sa mga magakanto sa syudad sang Bacolod Bombo Jaire. Ma'am RJ, thank you, Gid. It is si Bombo RJ Kim Kasipin. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Namoy nga salamat kay Bombo RJ Kim Kasipe report nagikan diri sa patrol may kantanan sa aton nga Mascara Festival. Subong adlaw Oktubre 7, no? May ara kita sang series of activities man nagipreparar ang aton ring mga organizers. Subong October 7, Martes nga adlaw may ara sang Pwede G or PWD Day dito sa may Ayala Malls, Capital Central, 10 a.m. and siya tubtob 7 p.m. And then may ara man sang Singkara, The Voice Round 2 dito sa may Bacolod City Public Plaza alas 6 ini karon sa gabi. And then may street dance, costume, parade and display barangay category diri sa may Robinson's Place Bacolod alas 2 ini karon sa hapon. Sa aton ring sports meron kita today sang 3rd Mascara Beach Volleyball Cup dito sa may University of St. Lasal Sandbox alas 7 ini sang aga tubtob alas 6 karon sa gabi. So muna siya no ang aton nga mga activities dire today, no, in line with the celebration of Mascara Festival ikapito subong adlaw sang Mascara Festival balantayan sa Oktubre 15 next Wednesday. No, kay tigilitan na kita dito sa Plaza, Bacolod Public Plaza. Kita miyara na naman kita sang handog ng Bombo Radio at Star FM sa Mascara Festival konsyerto sa Plaza. Showdown of the Bands. Battle of the Bands ini siya. No? So, kilitan na kita dito alas 6:30 ang takna sa gabi. 31 minuto sa nakaligad sa takna alas 5 sang aga pasudlon diri naton ang aton nga mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Kada kilo. Ambot lang ko nano karon nagakatabo kay di ba dogin untat naman kanining rice importation nga may mga amo pa din nga ma-experiensyahan ang mga farmers naton. Di magluwas sa mga manugarab ang pektado lang nga lubos pagid amo ang mga tagiyaman sa mga humayan. 30 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sa nga pagpanglagad. I-check tabi ang anay ang aton sa nga sister station ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Diri sa aton sa nga regional tie-up. Naka-standby sa piya ka linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod.
Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapauna namon diring mga balita, nangin madinalagon ang anom diri ka adlaw nga pagselebrar sang Mascara Festival 2025 sa siyudad sang Bacolod. So diri kay Mayor Greg Gasataya, dako ang pagpasalamat sini sa tanan nga nagupod kag nakigbahin sa Mascara Festival halin sa Oktubre 1 apisar nga mayara sang pag-ulana, madamo pa sa nalago nga events samtang maiban pa nga natapos na. Dapat gila mga mayara sa events sa Bacolod Public Plaza kag Bacolod City Government Center agod nga makaginansya ang tanan according dere sa alkalde. Kaya ni Mayor Greg tinutuyo sa ini nga kahiwatan nga mag-ingganyo ang mga Bacolodnon nga makigbahin bangod ang Mascara Festival ang paragid sa syudad sang Bacolod. Samtang sa assessment diri sa Bacolod City Police Office, wala sa may nagluntad nga kinagamo or wala man sila sa may nabaton nga reklamo nagikan sa mga pumuluyo ang mga naglagaw so far sa una nga anong kaadlaw sa pagselebrar sang Mascara Festival 2025. Samtang sa mundugang padiring mga balita, ginakabig ni Negros Occidental Governor Eugenio Sebong Lacson nga isa ka mabudlay nga desisyon ining pagpatigayon sang snap elections para sa tanan nga nagapungko nga mga opisyales sang gobyerno. Madumduman nga sang Domingo nagwa ang impormasyon naging suhestyon ni Senator Alan Peter Cayetano ining pag-resign sang presidente, vice presidente kag iban pagid nga mga opisyales and then magpatigayon sang snap election. Sunod rin kay Governor Lacson kinahanglan ang paghiwat sang snap election. Pananglitan ang tanan ang mag-resign sa ilang pwesto kag kinahanglanon nga mag-resign ang presidente, vice-presidente, senador kag mga kongresista. Nagapati ang gobernador nga ginapropose nga pag-resign sa mga government officials kag pagpatigayon sa snap election ang sabata sa ginapangatubang sang pungsod nga isyu sang korupsyon. Samtang patay diri ang isa ka anay punong barangay sa Banua sang Calatrava, Negros Occidental sang gintiro sang duha ka wala makilalaan nga persona sa sitio Tunga, Barangay Patunana, Banua sang Calatrava. Ang biktima ginkilala lamang kay alias Alexander, 63 anyos, anay residente sang sambit nga lugar, kag anay punong barangay sang Barangay Patunaan. Sa inisyal nga investigasyon, ang biktima ang nagasakay sa iyang baha motorcycle papauli sa Ilabalaya sang hinali ang ginlutanga sang duha ka wala makilalaan nga mga persona. Ang biktima ang nakaangkon sang pilas sa nawala nga kilid kag gindala pa sa Calatrava District Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa karon nagapadayon pang hot pursuit operation sa mga kapulisan sang Calatrava Municipal Station sa mga nakapalagyo nga ginatudlo nga suspetsan. Amoy na so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, ang mga reports na tipo namon diri sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamo salamat Bombo Jairi sa Bombo Radio Bacolod. This time we check tang linya sa Bombo Radio Rojas. Welcome, good morning Rojas. Welcome and good morning man, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa amon diri nga mga natipon nga balita direkta sa may syudad sa Rojas kag sa probinsya sang Capiz. Temporaryo nga hindi diri magamit ang 4 ka mga classrooms sa Talon Elementary School sa Barangay Talon, Rojas City kasunod sa pagtayog man sa magnitude 6.9 nga linog nga nabatyagan ang intensity 4 diri sa may syudad sang Rojas. Di sa pagpakigangot namon kay City Councilor Fernando Luis Viterbo nga sa iyaman nga pag-inspect sa eskwelahan nakitaan sini nga nag-usmod ang flooring kag nakaangkon sang litik ang mga pader sa hulot klasihan. Tisuno dari kay Viterbo madugay na nga may damage ang nasambit nga hulot kag tinadugangan lamang ini bangod sa linog. Pahayag pa diri niya ginrekomenda sa City Engineering Office kaupod ang school authority nga ikordon anay kag hindi paghiwatan sang klase ang mga classrooms nga naapektuhan samtang ginahulat pa ang ini ang kaayuhon kag tidugang padari sang natungdan nagapadayon ang inspeksyon sang Rojas City Government kaupod ang City Engineering Office sa mga eskwelahan sa bilog nga syudad agod nga masiguro ang seguridad sa mga estudyante kag mga manunudlo. Sa dugang panahon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas, palaligban dari sa gihapon ang ginaaligar pagkadula sang 7 ka tuig nga bata nga babayi sa sulod na sa masobra 1 ka semana sa Barangay Aglanot, Dumaraw, Capiz. Ang ining missing nga bata si alias Rona kati draman sa may bahin sang Dumaraw kag sa pagpakigangot namon kay Police
Captain Tobias Garfin, ang hepe sang Dumaraw Municipal Police Station, nga ti ligom dulom sa gyapon ang ilang talatapan sa pagkadula sang sining nasambit nga bata. Kanti suno dari kay sa hepe nga sa pagbalik nila sa lugar agod nga ti magpangita pa sang dugang nga lead. Lain-lain nga mga impormasyon ang ginpatpat sang ginikanan sang bata rason nga ti mabudlay para sa ila nga hatagan sang maathag nga investigasyon ang ginaaligar pagkadula sang bata. Ipahayag pa rin niya padayon sa gyapon ang pag-imbestigar sang kapulisan sa bulig sang barangay council sang barangay Aglanot agod nga ti madasig nga masulbar ang nasambit nga pagkadula sang bata. Na nagpanawagan man ini sa publiko nga ti sation nga mayara sang impormasyon sa ginapamtangan sa sining bata makigangot lang gid lamang sa mga kapulisan. Samtang sa katapusan namon dari nga balita, Bombo Radio Western Visayas, ginpakigbahin dari sang isa ka profesor ang mga oportunidad kag career nga mahatag sa pagkuha sa nga kurso man nga agriculture. Napakigangutan namon si Dr. Eden Alam, ang Associate Professor 3 sa Capiz State University Pontevedra Campus, nga tiyagin pahayag ang ining kurso nga agriculture ang isa sa mga kinahanglan sa pagtamod para nga ti madugangan ang mga masunod nga mga mangunguma sang probinsya. Suno gani diri kay Alam lakip sa mga oportunidad kag karir nga ti pwede mahatag sang agriculture amo nga mangin agronomist, agricultural engineering, farm managers kag iban pa. Ipahayag pa niya ang pagpananom, hindi lang niya basta pagtanom o kung pagbutang sa abono, ining mayara sa proseso nga ti ginasunod, agod masigurong madamo nga ani sang mga produkto. Galing kay ti siling dari sa mga pumuluyo man wala kaso sa kurso, galing kay ti pagkatapos mo dira, hindi ka man kuno gilayon kasulod sa gobyerno, kati pa bakir-bakir, especially subong nga ang presyuhan na isang humay nagalabot na lang gidya sa 8 to 10 pesos per kilo. Amoy na madulo namon nga balita direkta dari sa syudad sa Rojas kag probinsya sa Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamo salamat Bombolen si Joy sa Bombo Radio Rojas. This time i-check tang linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome, good morning Kalibo. Welcome and good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar. Sa mabalita man namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Kapin sa 85 nga tribo sang ati-atihan mga balik-ati kag modern group ang uman diri nga magainiliba kag magapakitang gilas para sa pinakagarbo nga pagbukas sang Kalibo Ati-Atihan Festival 2026 sa maabot diri nga Oktubre 8 tubtob Oktubre 11. Sunod diri kay Boy Ryan Sabal, Chairman sang Sadsad Committee sang Kalibo Ati-Atihan Festival Board, masobra sa 4,200 sa mga drummers ang ginalauman nga magapasakop agod nga ipakita ang ila diri talento sa pag-umpisa sang ginakalangkagan nga opening salvo showdown pas diri nga adlaw. Ang sneak peek o kung ginalauman nga matabo sa 2026 Ati-Atihan Festival ay mag-umpisa bandang alas 13:30 sang hapon nga magahatag sang kabuhi sa kalsada pinagi sa dululungan nga patik sa mga tambol halin sa mga magapasakop nga banda nga naghalinman sa nagkalilain diri nga banwa diri sa amon nga may probinsya sang Aklan. Ang sadsad o street dancing ang ginalauman nga magiging isa ka masadya nga hitabo no nga pag-umpisahan diri sa amon nga may area sa Mabini Street sa may Aklan Provincial Hospital. Ang ruta sang unang grupo ay mag-agi sa may corner Archbishop Reyes Street, samtang ang ikaduha diri nga grupo ay mag-agi man diri sa may 19 Martyr Street kag pagkatapos ay magatabo no ini sila sa may Kalibo Pastrana Park. Pangunahan nanday Kalibo Mayor Jory Socro kag Vice Mayor Philip Piero Quimpo ang mga opisyal no nga pagbukas o sa pagbukas diri sang programa alas 6:30 sang gabi kang pagasundan ini sang firework display tuduman ang pagpaom para diri kay Ilyas para sa Ilyas JTV band nga maga-performance sa live sa may Kalibo Pastrana Park bandang alas 10 ang gabi kung sabihin formal ini nga igapundo ang street dancing sa sulod sang festival zone area.
Samtang sa dugang panahon diri nga balita po po Radyo Western Visayas, dead on arrival man diri sa may Malay Municipal Hospital ang isa ka motorista matapos ining aksidente nga sumunggab sa isa ka pader sa abandonado nga balay sa may National Highway nga sakop sa Barangay Unidos diri man sa Banuasang Nabas. Sunod sa investigasyon sang pulisya, ginkilala ang ining biktima nga si Ronel Pangan Laurel, 22 anyos, kag-residente sang Barangay Bayang, man sa may Banuasang Batan. Ginapayag dugang halin ini sa may Barangay Katiklan ang motorsiklo kung sa diin pag-abot dira sa nasambit nga lugar ay gulpigid lamang ini o gulpiyada lang gid nga bumunggo sa pader nga naglapos man sa abandonado nga balay. Makit-an suno pa diri nga makit-an ang posibleng madasig no ang pagmaneho sang driver sa iya diri motorsiklo bangod sa nakit-an nga impact no sa pagbunggo kag kasamaran or lastro sa mismo nga biktima. Ang insidente insigida pa diri nga or insigida man nga ginrespondihan sang Municipal Disaster Risk Reduction Management akon MDRI Nabas kagilayon man nga ginadala sa balay pabungan apang gindeklara ining dead on arrival sang nagtatap nga attending physician. Subong padayon pa nga ginaimbestigaran sang amon diri nga may Nabas or Malay PNP ang ining nasambitan nga insidente. Sa katapusan namon nga balita, waliwat diri nga nagpadumdum ang amon diri nga mga otoridad, especially sa seryes ang pagpangawat diri sa amon diri nga may probinsya sang Aklan, especially kadamo no kumapa sa mga nagligad nga adlaw ang kaso diri sang Panakawan. So uman diri nga padumdum nga maging vigilant kag aware ang amon diri nga public, especially subong nga may ara nga mga big event ng amon diri nga may probinsya sang Aklan, especially ang Banuasang Kalibo ining opening salvo inline man sinagilapit diri nga ati-atihan na festival. Muna so far ang mga balita namon diri sa may Banuasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bumbo Jomar. Madamo salamat Bombo Web sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagwan sa nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas nakatalana nga magpadala sang bulig ang Iloilo Provincial Government sa Cebu matapos gitayog sang 6.9 magnitude nga linog sang Setyembre 30. Sa interview sang Bombo Radio kay Provincial Iloilo Provincial Governor Arthur Defensor Jr. ginpayag nga target sini na nga magapadala sang bulig pinansyal sa sining semana. Patod pa subong kon diin kuhaon no ang budget nga padala sa mga biktima bangod may ara sang 2 ka pundo nga pwede kuhaan kag isa na diri ang disaster fund. Samtang sa pinakalihis nga datos sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOX na nakarecord na sa masobra 7,000 ka mga aftershocks ang nabatsagan dito sa may bahin sang Cebu. Grabe galas ta subong sige paila sa nga experience to sang epekto sang aftershocks. Sa duga sa nga balita Bombo Radio Western Visayas klaro diri sang Molo PNP nga nagapabilin sa gihapon sa ospital ang biktima sa sining nagluntad sa nga shooting incident sa may Barangay Salvacion Habog-Habog Molo diri sa syudad. Samtang ginbawian naman sa kabuhi ang ining biktima sa stabbing incident sa may Barangay Kalumpang sa Sambit man nga distrito. Kay pala mo duha ni ka insidente sa isa ka gabi kag sa dungan sa alas 10 sang gabi. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Ryan Caestino, hepe sa Molo PNP ang ipahayag nga ginaba obserbaran pa subong sa ospital ang biktima sa pagpanglutang nga si alias Bangi. Ginapahayag nga ti may igo ni sa Guya tuga sa pagpanglutang kag sa pila ka bahin sa sining lawas. Ginalantaw sa kapulisan posible may kantanan sa illegal sining droga ang motibo kon lansihanay. Di matandaan samtang nagalakat ining individual upod siya sining abyan sundan ini sang riding in tandem kag ginluthang. Samtang nakapalagyo naman ang sining upod kag sa subong ara na sa kapulisan kag ginakabig na nilang witness. Ginakuhaan na ni isang information sang amon sa karon nga otoridad ang ining abyan sang sining natiruhan kag sa subong suno kay Captain Inot padalman pagid nila kay ining upod sang natiruhan waya na igo
no, ti ginalantaw nga basi kon may kalabtanan man nga way siya tiro. Ang biktima naman, no, samtang ang biktima naman sa stabbing incident sa may barangay Kalumpang, iping lang ni siya nga barangay, no? Same time man, alas 10 man sa gabi, pasado na tabo. Kung sa din ang individual, amo ni si alias Ray, isa ka delivery rider. Base dire sa investigasyon sa amon sa karon nga kapulisan, kinapayag na nakainom sa Makolobo sining libnon ining biktima, nagtugas ang gahod gin sa way sang bata sang suspect way nagpati kag didto gin buno, no, sang kutsilyo nga gintunaan sang iya sini nga kamatayon. Ginayo man naga-surrender sa kapulisan ang suspect kag ara na sa kustodiya sang otoridad. Sa dugang sini nga balita, Bombo Radio Western Visayas nakatala na nga pasakaan sang kasong frustrated murder ang suspect, no, nga nagluthang sa karelasyon sa sining live-in partner sa may Haro Plaza sang nagligad sining adlaw. Kag posibility magluwas sining kaso, posible man ini magapangatubang sa reklamo nga paglapas sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Eduardo Chacon Jr., hepe sang Iloilo City Police Station 9, gipahayag sini kati ginulat masubong ang konfirmasyon kung bala may lisensya o kung wala ang armas sang estado. Dugang pa siniti ginatinguan nga mahingagaw nila nga ma-file ang duha sini ka kaso. Subong sining adlaw na baluan nga isa ka .38 caliber revolver ang gingamit sang suspect sa natabo ang shooting incident pasado mga alas 6 ang nagligad sini nga mga inadlaw. Naglupok ini isa ka bes apang may duha sini ka mga balang wala pa malupok, no, o kung wala na palupok sa suspitsado. Ang ginalantaw sini nga motibo bangod sa love triangle. Sunod diri gani sa kay Captain Chacon base sa ila sining investigasyon, ang ining suspitsado tigin sundan sini ang sining live-in partner kag nakita yato sa may Haro Plaza nga may upod nga lalaki nga nagapungko sa pulungkuan. Di bangod sa kaki gintiro sini mayo lang kay way maigo to ang biktima ho. Kag nakapalagyo rason nga tinatigayon man nga madakpan ang suspitsado sa bulig man sa pagresponde, no, kay bala mo ang amon sining kapulisan naka-standby man sa pila ka mga public area rason nga madasig ang pagdakop gilayon sa suspitsado. Amo yadto man dalagkuan sining nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. Nagpagwa sang pahayag si Senador Ping Lacson wala sang political consideration, no, sa tanan sini nga maginhimo sining investigasyon may katanan sa anomaly sa flood control. Kag inline man sini ano man siya, no, padala na siya sang sulato kay Senate President Vicente Soto III nga ma-resign bilang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee nga ti amo ning nagatutok karon, no, sa anomalya sa flood control projects sa bahin sa Pilipinas. Tilain-lain ang sentimento sa publiko tuhoy sa pag-resign ni Senador Ping Lacson. May naghambal nga tinakanugunan, may naghambal nga basi kung may ara nga ginaprotektaran. Pero base sa sining rason Bobolensi, Bombo Radio Rojas, nga may kapdanan sa kunong gina-question ang sining investigasyon. Ti kun lang tawon tado kanabaw kay kun desidido kaya simo sining investigasyon panindugan ti kun ano man yang komento sang iban kopdanan mo yan di mo niya pagsapakon mo. Bombolensi, Bombo Radio Rojas. Amo tani o galing kay ti nagpabutyag na abi sa mga pagkadismaya, hindi na sila kuno malipayon sa sining dalagan sang investigasyon sang Senate Blue Ribbon Committee sa pagpamuno ni Senator Panfilo Ping Lacson kay ti kun lang tawon ta abi Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ang investigasyon sa flood control scandal nangin madalom naging madalom Bombo Jomar nangin maid-id na gid kon sa diin ti do kalabanan gid man tuod sa mga ginatudlo nga may ara sang kaangtanan sa sining flood control anomalies mga kaupdanan niya mo ti kun lang tawon tangadaan sa mga nagliligad nga mga tinuig sa kasaysayan sa Senado. Tinaulamid man gadaan pila ka mga senador sa PDAP scandal bala sa tion to sa tuanay ni the late President Noynoy Aquino kag ti pipila sa mga senador subong nga naulamid before naulamid naman subong sa sining flood control scandal. Bombo Jomar. Do kasadya lang, no, ti amo gani
basikon amo man ni karon basikon don nagasanto man ni sa pahayag sa pila ka mga pumuloyo nga do may ginaprotektaran man si Senador Ping kay basikon may mga iban pag ito nga kopdanan sini nga mga pangdaybol sini nga mga pangalan no sa publiko. Tiko nako kay Senador Lacson, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod, hindi ko ya mag-resign no? Ang akon sini nga investigaran pagid, no? Ina kon wise ang may ginapinan, no? Ang nami investigaran ni amo ning naga-question sa iyaw, kabala mo ang naga-question na, amo na silang mga ang naga-question na base amo na silang may ginatago, damo na nga nakulbaan sila nga imbestigaran sa Madalom sang Senate Blue Ribbon Committee da Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Sakto gid na Bombo Jomar, ambal gani diri sang CBCP ning kakatabo bala subong dira sa Senado kay do maginaluto naman kuno nga kudita kumiara pagid ni sa pag-change pagid sa liderato after base ning series man of sanitary gin parigayon do ang gwa ni do mayara sila bala gusto tabunan abe o kun may cover up bala no nga nagakatabo ti ang prinsipyo man diri no ni Senator Ping Lacson guro hindi naman guro gusto pagamo kay ambal ya ang mga kapdanan niya man na nagpili dira sa iya ti bangod nga nakitaan niya nga hindi man sila gusto sa iya nga performance manaog na lang siya sa pesto no Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas si kampante man ko no si SP Soto nga wala ko no sa or stable bala no ining Senado pero ti sa panulok naton Bombo Jomar hindi gid iga karamaal gid subong ang upper chamber Bombo Jomar. Amo gani ti sakto da kay ang kopdanan niya nagpili siya bilang chairman da pero nalipat guro si Senador Ping nga nagpili siya da nga nagpungko senador among pumuloyo no ti ang punto naton sini nga ang patas sining investigasyon bla nga maserbihan sang hustisya ang pumuloyo sa nagakatabo sining korupsyon sa Pilipinas ti gabay pa ang masunod nga magapungko bilang chairman. No nga hindi lang may pagpadikta sa kun ano man sini nga mga ginasolsolda sa mga kopdanan niya wala mo amo nagisabudlay mo do kasubong manibla ko nagatrabaho ikaw ti ko may mga upod ka nga nagasolsol hindi ka kapokus imo sini nga trabaho Bombo Bombo Radio Kalibo. Sakto kagidira Bombo Jomar hindi mo gid bala mahatagan sang attention or hindi ka ka-concentrate sa trabaho especially kung may ara ka nga mga upod balang hindi mayo ang mga ugali nga daw ginapangitaan ka lang permisang mga ano bala ini nga sala mo naman ang nagakatabo dito sa ato sa Senado no kon din pagani ang nagahimo sang sakto kag mayo amo pa na ang ginabatiko sila pero importante malang diri Bombo Jomar muna sakto ang siling mo nga kung sino diri ang magabulos bilang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee di maging transparent tani kag patas no wa isang ginapanigan kay man amon malang ni ang ginapangayo sang aton nga taong bayan nga maging transparent kag di pagtabunan kung sala kag hatagan sang ano bala ini nga disiplina or kasuhan kung may ara nga man nakikita nga mga irregularidad bala kag hindi pagtagoon ipakita sa aton diri nga publiko para at least ang next naton nga chairman sa Senate Blue Ribbon Committee wa isang ginapanaygan diri Bombo Jomar. Di amo ginang aton sinigay na lauman na Bombo Well kay bala mo kun amo lang ni sundon permis sa mapungko bilang bago nga chairman sa committee chairmanship sa Senate Blue Ribbon Committee nga ti kun may hindi gusto siya sining kopdanan ma-resign sa 20 laguro ka chairman may mapungko subong nga tuig kun hindi ni mabago. Hindi ko na magbalik sa inyo dapat damo nga salamat Bombo Radio Bacolod Rojas. Mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Sa aton rin ang Christmas countdown, 79, kadlaw na lamang nabili na kaga Pasko na. ₱56 minutos na nakaligad sa tak na alas 5 ng aga, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Inyo na yung kaupo si Bombo Jairi de los Reyes.
This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo! Kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linceul aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linceul aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church.
Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara na sa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag, magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon. Barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 3 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga. May aga mga kabombo, nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga adlaw sang Martes, petsa 7 sa bulan sang Oktubre tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. May nabinid nga 79 na lang kadlaw antes ang Pasko sa paghahadang Balita Lokal Mascara Festival 2025. May natalana man nga aktibidad para sa mga persons with disability. Anay punong barangay sa Calatrava patay matapos ginluthang kahapon. Jewelry shop sa Sabay City, Negros Oriental, ginsulod sa kawatan masobra sa 10,000 pesos sa cash, 2.3 million pesos sa baro sa alahas na taban. Mga gindonar nga panapton sa fire survivor sa barangay 27 Bacolod City, i-recycle kag ibaligya. Samtang sa mga balita national, Pigatan Bridge sa Cagayan nag-collapse samtang may nagatabok nga mga truck. Resignation letter ni Senator Ping Lacson bilang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee nabato na ni Senate President Tito Soto. Samtang President Bongbong Marcos Jr. nagpasalig nga hindi mag-untat sa paglagas sa mga nag-resign nga government officials nga involved sa flood control corruption. Sa mga balita international rescue operation sa Pasobra de Santos, ka mga hikers nga na-trap sa Mount Everest nagdapanayon. Sa balita sa negosyo, presyo sang gasolina nagsaka sang 20 sentimos kada litro, diesel nagsaka man sang 80 sentimos. Samtang balita sa nampang Filipino weightlifter nga si Albert Ayan de los Santos nag-angkon sa bag-o nga journey world record sa 2025 IWF World Championship sa Norway. Sa balita sa entertainment, Filipino celebrities wala nagpaulihi sa pagtambong sa star-studded Formula 1 Grand Prix sa Singapore. Samtang sa balitang espesyal, masobra 500 ka mapet sa ginpabugal sa pet show, may kang tanan sa selebrasyon sa World Animal Day. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 5 minutos ang nakaligid sa tak ng alas 6 sa aga kang karon. Mga kabombo, lito na kita sa mga detalye, kami ang inyo mga balita. Bombo Miami Francisco. Kagakuruman si Bombo Pon si Espino, madamo sang mga nakalinya nga mga aktibidad sa Mascara Festival 2025 kay isa na diri ang PWDG Mascara PWD Got Talent nga sakupan sang mga persons with disability. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Mimay Arban, ang organizer sa PWDG Mascara PWD Got Talent sa nasambit nga event ipakita sa mga Bacolod noon nga persons with disabilities ang ilang matalento kag abilidad. Subong nga daw Oktubre 7 patigunan ang mga event sa Ayala Malls, Capital Central. Sa kay Arban, subong nga aga may ara sang magic show para sa mga bata may autism spectrum nga tambungan
sa special education students kag mayra man sa professional talks kasubong man sa gift giving sa mga kabataan kag ginikanan nga may special needs. Magluwas ni mayra man sa trade fairs ang mga PWDs ko sa din iga-showcase ang mga produkto sang mga ini. Karon sa hapon patigunan ang PWDG kag diri ipakita ang mga abilidad kag talento sang mga persons with disabilities. Sino kay Arban, dako ang ilang pasalamat kay Bacolod City Mayor Greg Sataya, kag Gugma Foundation President kasi Rod de Ascalon nga ginakip ang PWD sector sa selebrasyon sang Mascara Festival 2025. Sunod rin pabatsyag sa karon nga ang nasabit nga sektor ang kabahin sang komunidad ginatagan gid sang tion nga makapakita sa ilang talento, abilidad kag ikasarang. Mahira sang 15 ka finalists sa Got Talent kag ang first prize ang makabaton sang 8,000 pesos, 6,000 pesos naman para sa second prize kag 2,000 pesos para sa mga consolation prizes. Sa sininga adlaw, Magic Show for Kids with 30. Sa tanan, it will be held at Ayala Malls Capital City Center. So, ma-start by 10:30. Ang pinakauna ginada sa tanan ang magic show para sa atong SPED students. Okay. We top 5 schools, no? Para may mga may mga pre-registered nga mga students nga lingawon sang aton nga magician, gini sila sang kasadya. Ang kabay sa pagdimi may Arban organizers ang PWDG Mascara PWD Got Talent. Patay ang isa ka nay punong barangay sa Banwasang Calatrava, Negros Occidental sang ini ang gintiro sang duha ka mga wala makilalan nga persona sa sitio tunga Barangay Patunan, Calatrava, Negros Occidental kahapon sang hapon. Ginkilalang biktima kay alias Alexander sa 63 anyos anay residente sa nasambit anay kapitan residente sa nasambit nga lugar punong barangay sang Barangay Patunan. Sa inisyal ng investigasyon, ang biktima ang nagasakay sa iyang badja motorcycle papauli sa ila balay sang hinali lang nga gintiro sang duha ka mga wala makilala nga persona. Ang biktima ang nakaangkon sang pila sa nawala nga kilid kag gindala pa sa Calatrava District Hospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Sa karon padayon pang hot pursuit operation sa mga kapulisan sang Calatrava Municipal Police Station sa mga nakapalagyo nga gintudlo nga suspetsado. Tatlo ka mga structures ang naulamid sa sunog nagluntad sa Terred Pass Street sa Lopez Subdivision, Barangay 6, Siyudad sa Victorias, Negros Occidental, kapon sa Cagaon. Sa tabi sa Bomba Radio Bacolod, kay Fire Officer 1 John Jeff Basa, pinuno sa Intelligence and Investigation Unit sa Victorias City Fire Station, ang mga naulamid nga balay agi pragian day Ernesto Fernando Jr., Arpil 5 kag John Paul Sostiger. Sunog kay Basa nagdangat lamang sa first alarm ang luntad nga sunog bangod tatlo ka may lamang nga structures ang bulbado kag lunsay himo sa light materials. Sunod diri nagdeklarar sila sang first alarm alas 12:54 samtang gideklarar ang fire out alauna 1:08 na sang kaagahon. Dugang pa sa nga wala sang recorded nga injured apang mayra sang duha ka reported nga napatay. Ginkinala ang marapatay nga sa Angela Pineda 58 anyos kag Mary Joy Valenzuela Soberano 35 anyos. Si Pineda ang napatay bagod sa cardiac arrest matapos matumba bagod sa kakulba samtang si Soberano naman ang nakaakon sa first degree burn kag asphyxia ang rason sa kamatayon sini. Nagbilin sa 305,000 pesos nga kalitan ang nagluntad nga sunog. Ginalantaw ini nga electrical in nature ang gitunaan sang kalayo. Ginpadala naman sa fire laboratory sa Victoria City Fire Station ang nakuha sang mga ini nga fire markings para sa examination. So, ang sunog nagluntad sang alas 12:50 sang aga sang kagahon. So, kag may tatlo ka residential structure ang naulamid sa sininga sunog. Ginapangilanan nila ni Ernesto Fernando Jr., April 5, kag John Paul Sostiger. Nang first alarm ng mga aton nga sunog, although tatlo siya ka residential structure, pero gagmay lang gid siya ma'am. Sa Investigation Unit sa Victoria City Fire Station. Napasakaan na sa kaso ang driver sa Toyota Light Ace nga na-aksidente sa Hacienda Santo Rosario, Barangay Gimbalaon, Silay City, Negros Occidental nga nagresulta sa duha ka napatay. Madumduman nga nagabiyahe na papauli ang mga biktima sa kaysa nasambit nga salakyan nga ginamaneho ni RG Braceros, 31 anyos, residente sa Carmen Avenue 6 sa Barangay 40, Bacolod City, sang nadulaan sang preno sa
maneho sang salakyan sa paglabay sa kurbada nga dalan. Naglapaw ini sa lane kag nabunggo sa nakapark nga dump truck. Bungod sa impact, nagtabog ang anom ka mga biktima nga nagasakay sa likod sa Toyota Light Ace kag gindeklarar nga dead on arrival sa ospital siya para samtang ginbawian sang kabuhi kahapon sang aga sa Diaz samtang si Clint John na Piodena legal nga edad residente sang barangay Punta Taytay, Bacolod City ang nagapabilin sa ospital comatose sa sulod sang intensive care unit. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca ang hepe sa Salay City Police Station, may 4 ka pamilya sa mga biktima ang nagpasaka sang kaso batok sa driver sang salakyan. Suno kay Daroca, ginapasakaan sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide and physical injury si Braceros. Sunod rin ginhingagaw nila nga mapasaka ang kaso sa prosecutor's office kahapon. Nagpanawagan ini sa pamilya sang biktima nga luyag magpasaka sang kaso batok sa driver sang salakyan nga makigangot lamang sa police station. Sa karon duha ang napatay samtang duha man ang nagapabilin sa ospital kag ang iban ang outpatient na. Una na nga ginpahayag ni Daroca nga natukiban nga yara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon si Braceros kag madasig ang pagpadalagan sinisang salakyan. Yes, ma'am. Ato naman sa may prosecutor's office mo. So, pag matataka na ito, ma-considered as filed na ang kaso. Malapsa nga ito reglementary by 6 p.m. mo. So, dapat ma-file din. Nag-initial lang anay kami ang mga natapos, ang mga requirement. Balang pwede ma-file, ang ibang to follow na lang guro. Nabatian ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca ang hepe sa Salay City Police Station. Ginsulod sang magakawatan isa ka jewelry shop sa Bai City, Negros Oriental sang Sabado sang gabi. Ginabanta kada gabalor sa 147,000 nga cash kag 2.3 million pesos sa baro sa alahas ang nataban sang magakawatan. Sa TV sa Bombo Radio Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Ricardo Tero ang hepe sa Bai City Police Station, Sabado sang gabi mayra sang nagtukar nga banda sa lugar gani wala nabatian nga may yara sang nagpamukpok sa store sang M. Lowlier. Sino kay Tero busutan sa makawatan ang likod sa jewelry shop kag dito nag-agi pasulod. Gipahig sang hepe nga mahapos lamang nga nakahimo sang alagyan ang makawatan bagod indi mabakod ang pader. Ginsulod sa isa sa makawatan ang shop kag ginutod ang mga connection sang CCTV. Apang nakuan ini sang footage gani nakilala nila ini. Ang na-capture nga nawong sang tawo ang record na sa Bai City Police Station sa pagpangawat. Dako nga pamangkot sa bakaprisan nga kun nga ang nagtunog ang alarm sang jewelry store. Kung wala nagtunog ang alarm sa jewelry store, bagod kamera sa paghulag nga ma-detect magahuring ini. Ginabanta nga anom ka mas suspect ang nagsulod ka nagpangawat sa nasabit nga jewelry. Padayon pa sa karon nga ginapangita sa motoridad ang mas suspect agud badakpan kag mapasakaan sa nagakaigo nga kaso. Kung na-capture sa CCTV, nakilala naman kasi may record na din dito na sa pagnanakaw. Okay. Kaya lang madam, basta sa amin lang yung pagpasok nila binutas, tapos may isa na pumasok yung mga connection doon sa alarm siguro. Ang problema lang dyan kasi ang alarm hindi tumunog. Yun din ang tanong ko sa kanila, bakit hindi tumunog? Kasi pag may motion yan, automatic tumunog yan. Si Police Lieutenant Colonel Ricardo Tero ang hepe sang Bai City Police Station. Sa katapusan nga balita lokal, iga recycle kag ibaligya ang mga gin-donate nga mga panapton sa mga fire survivor sa Barangay 27 Bacolod City. Sa interview kay Bacolod City Administrator Attorney Mark Mayo nga ang mga panapton nga gin-donate sa mga nasunugan ang natala nga i-donate agud mapuslan pa. Bangod na pilaan naman ini sang magamit sa mga fire victims. Suno kay Mayo na istorya niya naman ang DSSD angot sa pag-donate sa mga donar nga mga panapton. Ginkalipay man ni Mayo nga mayara sang nag-signify nga 4 ka mga asosasyon kalabanan diri ang mga PWDs nga i-donate na lang sa ila ang panapton kag sila na ang makahibalo nga mag-recycle agud himuon nga trapo kag makabulig sa pag-generate sang income. Ang nasambit nga grupo ang beneficiary man sang livelihood program kag ang nabaton nga financial assistance ang ginbakal sa mga inisang makina. Nagdangat sa 20 tubtob 30 ka mga sako ang mga panapton ang i-donate sang syudad matapos nga ini ang indi na magamit sa mga nasunugan na sa Barangay 27. On the part sa mga evacuees, ini nga mga bayo para sila doon, di naman nila kuno magamit. Kaya those nga usable para sa ila, based sa assessment sa barangay, ging-donate gid naton sa ila. Ato gid subong sa ila. So ini nga mga bayo, due for donation again for another use and purpose. May number of stocks sa 30. Actually, I asked our DSSD early this morning ang iya pag-explain kadamo. Actually, I saw it myself. Isa ka, just to imagine it, isa ka room sa evacuation center, mapuno yan.
Nabatian ang pahayag ni Bacolod City Administrator Attorney Mark Mayo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos ang nakaligid sa takna alas 6 sa aga makabombo sa amon sa ring pagbalik. Kabalatan pinakuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center. Kasubong man ang mga detalye sa pabaligtad national, international kag iban pa pagkatapos ginamang sini. Pagpalang luya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells kinagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina, kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Ang tagipusoon ay isa sa mga importanteng organ sa lawas ng tao. Gani, Standard Time, 20 minutos ang nakaligad sa takra alas 6 sa aga. Mga kabombo, ibalonta ang pinakuling rakat sang panahon nagikan sa ato sa ring Bombo Weather Center. May kopod naton si Bombo Zaldefaro the second. Sa aton nga weather update subong nga Martes sa aton latest satellite monitoring padayon gihapon nga ginabantayan ng bagyo kag low pressure area sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Ang bagyo nga may international name nga Halong kagyara na sa typhoon category. Ang uli ni sa platan sa 1,875 kilometers east-northeast ang extreme northern Luzon. Manubo ang tsansa nga ini ang magsulod sa par kag wala man sang ginalauman nga epekto sa aton nga pungsod. Samtang sa idalom sini sa 2,285 kilometers east ang eastern Visayas, yara naman ang isa ka LPA. Ang LPA nga ginalauman niya mangin bagyo subong nga adlaw. Apang ini ang ginalantaw nga magahulag padulong sa north-northwestward nga direksyon sunod sa banlas sang bagyong Halong. Ginalantaw nga sa paghilapit sini sa bagyong Halong, ang LPA ang amat-amat man nga matunaw. Samtang tuwa naman ka weather systems ang nag-aapekto sa karon sa aton nga pungsod. Una among Intertropical Convergence Zone o kun ITCZ o kun among pagsugat-anay sang hangin nagikan sa northern kag southern hemisphere. Ini ang nalauman nga magadalas ang maudanon nga panahon sa dako nga bahin sang Visayas, sa Mindanao, Palawan kag pila ka bahin sang Bicol region. Samtang mabatsaga naman ang epekto sang northeasterly wind flow o kun ang hangin nga gikan sa namin nasidlangan. Ini ang nagapatimaan nga yara na kita sa transition period kung sa diin patapos na ang southwest monsoon o kun hangin habagat kag magabaylo na ang huyop sang hangin sa pagsulod sang northeast monsoon o kun hangin amihan. Samtang sa aton nga antas sang temperatura diri sa aton sa syudad sa Bacolod 24 to 31 degrees Celsius, 15%. Ang tsansa sa pagulan ng hangin may kapasgon niya 6 km per hour, mostly cloudy sa Metro Manila.
25 to 31 degrees Celsius, 2% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 5 km per hour, partly cloudy, Kawayan. 23 to 31 degrees Celsius, 30% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 3 km per hour nga may mahinay nga pag-ulan, Kalibo. 25 to 30 degrees Celsius, 15% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 6 km per hour, mostly cloudy, Butuan. 23 to 33 degrees Celsius, 10% ang chances ng pagulan. Ang hangin may kapasgon nga 3 km per hour, cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:37 subong aga kay magatunod. Alas 5:35 karon sa hapon gikan diri sa Bombo Weather Center. Ni si Bombo Zati for the second. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos ang nakaligid sa takna alas 6 sa aga sa detalye sa mga balita national. Hindi na malabayan sa baskin ano sa salakyan ang Pigatan Bridge sa Alcala Cagayan matapos gini ang mag-collapse kahapon. Sa isa report gikan sa Alcala Municipal Disaster Risk Reduction Management Office, nag-collapse ang taytay samtang may pila ka mga trucks nga nagatabok sa karon. Ginaimbestigahan pa ang rason kung nga nag-collapse ang taytay kakun mayara sang nasamaran sa mainsang incident. Wala pa sa karon sa opisyal nga numero sa posible nga biktima pagpadayon ang monitoring sa local government kag sa mga otoridad sa lugar. Ang Pigatan Bridge isa sa masami nga ginalabayan sa Alcala nga nagaangot sa makaingod nga lugar sa Cagayan Valley. Madugay na nga gireduso ang rehabilitasyon sa pila ka mataytay sa riyon bagod sa kadugayon sa mga structures kag epekto sang mga kalamidad. Nabato na ni Senate President Vicente Soto III ang resignation letter ni Senator Panfilo Lacson. Una na nga pahayag ni Lacson nga mag-resign ini bilang chairman sa Senate Blue Ribbon Committee bangod sa pagka-dismaya sa iyang mga kaupdanan kung paano sinigi na uyatan ang investigasyon at tuhoy sa korupsyon sa flood control projects. Sa iya sulat, ginpahayag ni Lacson nga wala sang political consideration sa iyang mga tikang bilang chairman sa Blue Ribbon Committee. Ginpanginwala man sa ni nga siya ang may gina-target ni mga specific ng mga senador samtang ginaprotektahan ang mga yara sa Kamara. Sunod diri ini ang malayo sa kamatuoran kag ang misrepresentations ang ginahaboy sa mga kritiko nga nagapamatok sang ila efforts agud matumod ang mga yara sa likod sang flood control anomalies. Ginpahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga hindi mag-unta ta gobyerno sa paglaga sa opisyal nga involvado sa korupsyon sa flood control projects apisar nga nagpanaog na ang maini sa pwesto. Sunod kay Marcos, hindi sufisyente ang pag-resign lamang sa nasambit nga individual. Sunod diri, dako ang balor nga halita gagintugay di lamang sa financial damage o kon sa economic damage kundi aktual nga damage sa kabuhi sa mga pumunuyo. Sanggit pamangkot ang presidente nitoy sa posibilidad sa palabuot o kung paglabot sa mga investigasyon sa iya nga makalyado. Gipahig sini nga siya ang nagapati nga mura ini ang nagakatabo sa karon. Sunod kay Marcos, ang rason kon nga agin pakigbahin niya ang maining issue sa State of the Nation Address kag ginhimo ini nga mangin kabahin sa national discourse amo nga bagod hindi na siniluyag pa nga magpadayon ang korupsyon. Does resigning absolve people of culpability? No. Okay. That's not sufficient. That's very good to hear. Oh, no. That's not enough. That's not enough. There is a great deal of damage that has been caused. Not only financial damage or economic damage, but actual damage to people's lives. I mean, very simple. A lousy flood control project that collapsed during the flood that killed a family. I mean, how can you live with that? I can't live with it, so I won't live with it. So we'll keep pushing. Ang kabay sa pahayag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa katapusan nga balita national, nagpaandam ang Catholic Bishops Conference of the Philippines nga ang tinutuyo nga liwat nga isla na ang liderato sa Senado ang magatugas ang public suspicion of a cover-up sa tunga sang nagapadayon nga mga investigasyon sa korupsyon sa flood control projects. Ginpahanumduman ni CBCP President kag Caloocan Bishop Cardinal Pablo Virgilio David ang mga mamalidha nga hugot nga nagabantay ang mga Pilipino sa development sa investigasyon sa gobyerno kag nagpaandam nga ang maskin ano nga pagbago sa Senate leadership o kung pag-redirect sa mga investigasyon sa karon ang magapasanyog lamang sang suspicion sang publiko sang isa ka cover-up. Nagpanawagan ani sa tanan nga public officials nga i-uphold ang integrity of investigation sa flood control corruption kung sa diin ginaaligar madamo nga mga politiko ang involbado lakip na ang mga senador kag miyembro sang Kamara nga nagpanginwala man sa mga alegasyon batok sa ila. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 25 minutos ang nakaligid sa takna alas 6 sa aga sa detalye sa Babalita International.
Padayon pa nga ginapatigayon ang rescue operation sa basobra 200 ka mga hikers nga natrap sa slopes ng Mount Everest matapos nga na magkaladagdag ang bloke sang mga snow. Santo sa report sa kapin sa 350 ka hikers ang na-rescue padulong sa luwas nga lugar. May pila ka tents naman nga tatabuan sang mga snow samtang gina-evacuate sa mga rescuer ang grupo sa mga turista nagikan sa nagkaladagdag nga mga snow. Ate sa libadamo nga mga turista ang nagtuyo nga mag-trek sa bahin sa Tibetan Valley padulong sa eastern side sa Mount Everest sa weekend kadungan sa pagsugod sang 8 ka daw nga national holiday sa China. Sikat ang nasabit ka lugar sa mga turista bilang hiking spot ilabi na kada Golden Week holiday. Sa katapusan nga balita international, kampante sa US President Donald Trump nga mapahilway na ang mga hostages sa Gaza. Suno kay Trump kung mangin madinalago ng meeting sa mga mediator sa Egypt para sa indirect peace talks sa tunga sa Hamas kag Israel, matigayon na nga mahilway ang mga hostages. Ang nasambit nga paghinunanon ang ginpatigayon matapos ang pagpasugot sa Hamas sa pila ka bahin sa 20-point US peace plan. Nalakip sa nanging ginkompormihan na sang Hamas ang pagpahilway sa mga hostages kag ang paghatag sang Gaza sa pagpamuno sang Palestinian technocrats. Dugang pa sang US President nga isa ka manami nga kasugtanan ini sa Israel kag bilog nga Arab world, Muslim world kag bilog nga kalibutan. Para sa balita sa negosyo, atensyon sa mga motorista liwat nga ginpasaka ang presyo sa produktong petrolyo subong nga adlaw. Ini na ang ikapito nga sunod-sunod nga semana sang pagtaas ang presyo sang diesel kag kerosene. Sa nagkalain-lain nga mga abiso, ang Chevron Philippines Incorporated kag Caltex, Sea Oil Philippines Corporation kag Shell Pilipinas Corporation ang nagdugang sang 20 centavos kada litro sa gasolina, 80 centavos sa diesel kag 20 centavos sa kerosene. Nagpatuman man sang amo nga pagtaas ang clean fuel kag petrogas, magluwas lang sa kerosene nga wala sa ila produkto. Nagsugod ang mga pagbago sa presyo sa subong nga aga, magluwas sa clean fuel nga magapatuman sang adjustment alas 4:01 karon sa hapon. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa foreign exchange rate sa closing transactions ang Bangko Sentral ng Pilipinas kag Bankers Association of the Philippines alas 5 kahapon sang hapon ng US dollar may baylo nga 58 pesos and 35 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 44 pesos and 95 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 45 centavos. Ang euro may baylo nga 68 pesos and 1 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 15 pesos and 47 centavos. Sa balita sa hinampang nakuha sang 19 anyos nga weightlifter nga si Albert Ain de los Santos ang Zamboanga bago nga junior world record sa 2025 IWF World Championship sa 4D Norway. Sa kadato niya nga attempt sa clean and jerk, nakwat ni De Los Santos ang 185 kilograms sa bahinsang 71 kilograms division nga nakatag sa isa bagong junior record kay kawalong pwesto sa kabugusan nga kompetisyon. Bisan pa nga wala pa ini nakalapot sa full junior world standard, si De Los Santos ang gipasidungan sa International Weightlifting Federation o kon IWF kag sa presidente sini nga si Mohamed Halwood bangod sa iya makatilingalang nga performance. Saro kay De Los Santos, ginahanda na niya ang iya kaugalingon para sa masunod nga Southeast Asian Games sa Thailand sa Disyembre. Sa karon, naga-training ini sa bahin sa HD Weightlifting Academy upod ang iya nga mga mentors nga sa Coach Naranjo kag Olympic gold medalist nga si Heidelin Diaz Naranjo. Gipag ni De Los Santos nga handom niya nga malabot ang Olympic gold medal kag magbilin sa inspirasyon para sa masunod nga henerasyon. Para sa balita sa entertainment, madamo sa mga Filipino celebrities nga nakitaan nga naglantaw sang ginpatigayon nga Formula 1 Grand Prix sa Singapore. Naibaluan nga ang Singapore lamang ang nagaisahanon nga pungsod sa Southeast Asia nga nagahost sang Formula 1 Grand Prix. Ang event ang ginpatigayon sang weekend kung saan inyara man ang mga international stars kaangay ni Elton John, The Smashing Pumpkins, Foo Fighters kag iban pa. Iniyang nangin star-studded affair kung saan wala man nagpaulihi ang mga Filipino celebrities. Nakita sa events ang Catriona Gray, David Licauco, Troy Montero, Aubrey Miles kag John Estrada. Naibaluan nga sang Marso ginanunsyar naman nga ang Thailand ang mag-host ng Grand Prix sa Bangkok Street Circuit sa 2028. Kung niyang madayon ang Thailand ang mga ikaduha nga Southeast Asian country nga maka-host ang Formula 1 race.
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos ang nakaligas sa tak ng alas 6 aga mga kabombo. Inirbatian ang kabugusan ng mga pagbalita sa Bombo News and Views sa Morning Edition. Karon nga adlaw sang Martes, pet sa 7 sa bulan sang Oktubre tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Kagaroon sabay sa to sa nga Christmas nga may nabilin nga stinted web na lang kada Pasko na. Mga kabombo, kami ang inyo mga taga-balita. Bombo Mia May Francisco. Kagakaroman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa pagmati, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Pastorado Bombo kagaron sabay sa to sa ring Bombo News analysis agin padala sa isa sa mga kodatag parmati sang Bombo Radio Bacolod gin basa ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo linog. Tanan nga nakabatyag nagsala-sala na ginawa agud kabuhi isalba apang mayara nga wala maswertihan kamatayon ang ilan natupan. Ini ang makalanusbo nga hitabo tugas ang mabaskog nga pagtayog dulot sa mabaskog nga linog kapintas ang iya nga ginigo. Apang tulad sa mga pagbaha ini ang positibo nga may igadulot. May magkalatukiba naman nga mga pagkurakot sa kabansang gobyerno nga sa karon lugmok biktima sang panggobyerno nga garok. Sa mga nagkalarumpag nga mga edipisyo may matukiba naman nga mga tiyupi nga trabaho. Ginpadamo lang ang sampaw nga semento sa mga haligi sa munisipyo Kabugo. Nagkalarumpag nga housing projects ang gobyerno, gagmay lang ang mga kabilya ang ginpundo, dugangan pa sang paggamit sang taho nga simento, kurakot naman ini nga tudo. Ang ini pangunauna pananawan na ginpadala ni Boni Cristobal sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi natin luan ka ginatago ang imo toothbrush?
Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum, GMRC. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Fast Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa tak na alas 6 aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Martes, petsa 7 sa bulan sa Oktubre subong tuig 2025. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Sa ato na rin nga Christmas countdown, na 39 kadlaw na lamang ang nabilin 79 days to go, kag Pasko na. Christmas we share the love. Inyo man kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton rin nga mga headlines sa balita lokal,
Ang Bureau of Fire Protection Victorias may-ari diri sang panumdom sa publiko. Likawan ang pagsulod sa CR kung may-ara sang sunog. Hindi matapos duha ka mga babayi ang napatay sa sunog nga nagluntad kahapon dito sa may Tiradpa Street, Lopez Subdivision, Barangay 6, syudad sang Victorias. Isa dere ginalantaw nga napatay matapos matrapa sa sulod sang CR. Samtang sa balita national, nagapanindugan dere ang Independent Commission for Infrastructure nga magapabilin nga private ining proceedings sang ICI apisar sining nagadamo nga pagpanawagan for transparency paagi sa mga public hearings. Sa aton diri nga balita international, nag-collapse ang gobyerno sang France sa sulod lamang sang 14 ka oras. Mas nagdalom na gid ang political crisis sa nasambit nga pungsod. Ini matapos nga nag-resign kahapon ang bago nga Prime Minister sang France nga si Sébastien Lecornu kang iyang gobyerno. Pila ka oras lamang matapos ginanunsyo ni Lecornu ang iyang cabinet line-up. So, ang iyang administrasyon amo ni ang pinakamalipot nga administrasyon in modern French history, and subong mas nagdalom na gid ang political crisis dito sa nasambit nga pungsod. 43 minutos ang nakaligad sa takna ng isang aga. Magabiyak kita anay sa pinaka-importante mga panumdom. Pagbalik sa atong platuntunan, atong pagkuhan mga report ni Bombo RJ Kim Kasipe. Standby. Values Education Curriculum in the Philippines. Apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabayan sang regular subject sa tong 2013. Kagin-integrate na lamang sa social studies kagiban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang Values Education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan, kang isang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho, ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Dili sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna nga tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa tong 3000 BC pa. Tubtog in-introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila.
sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo-bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Manggaranon ini sang vitamins A, C and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas na ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Take measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pagiagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kung SPF nga 15 o kung mas mataas pa. Nakakadtunab lang kamo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranon nga familia amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sa Philippine Standard Time 47 minutos ang nakaligad sa taknalisis ang aga. Balik kita diri sa atong platuntunan Bombo Report 2nd edition. Kada na to na ang mga report ni Bombo RJ Kim Kasipe ang Bureau of Fire Protection sa Victoria City. May ari diri sang panumdom sa publiko. May kang tanan man sa sunog nga nagluntad kahapon dito sa nasambit nga syudad. Check naman naton ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod subong nga Martes sang aga na maulan ang tiyempo diri sa aton nga area. Bombo RJ, please come in. Ginpanumdom sa Bureau of Fire Protection sa Victoria ang publiko nga likawan ang pagsulod o kon paglagyo sa CR o kon sa comfort room. Mo Jaire kung may sunog sa balay delikado ini nga makabutang gid sa peligro sa kabuhi. Ang isa sa mga nagaluntad or may arasang sunog nagligad lang nga adlaw diri sa syudad bansang Victorias kung sa diin duha ang patay sa nagluntad sini nga pagkaon sang kalayo sa ilang puluyan. Kagang isa diri ang natrap sa sulod sang comfort room o kun sang kumadumduman naton lunes sa kagahon duha ka babayi ang napatay sa sunog nga nagluntad sa Tiradpas Street, Lopez Subdivision, Barangay 6. Ang 58 anyos nga babayi nga na-cardiac arrest sa kadlok or rather nakadanlog kag atake sa tagipuso sa ginatake or gin-cardiac arrest ang biskan wala siya naigo sa ang kalayo ang ginbawian sa kabuhi wala sa nasunog. Ang 35 anyos sa man nga babaye wala may ara although may ara ni sa na sunog or may part sang lawas siya nga nasunog pero hindi total ligid. First degree burn lang ni. Suno iya sa Bureau of Fire Protection sang Victoria. Pero ang isa sa mga ginainalaan nila nga posible nga nga ginbawian rason nga ginbawian sa kabuhi amo ni ang aso o suffocation because nga ang mabudlay dire ning 35 anyos nga babaye nasapuan isa sa sulod sang CR matapos matrap dira sa tunga sang
sunog sa inisyal nga investigasyon, nagsugod ni nga sunog sa kusina sa balay sang 35 anyos nga biktima. Although tatlo lang ka balay ang naguba sa sunog, kaga magawa ini sa light material sa mga marasig ang pagkaon sa nga kalayo. Pero isa sa mga namutikan dito ni FO1 John Jeff Basa, ang Chief sa Intelligence Investigation Section sa Bureau of Fire Protection, nga wala sa nga o isa lang ang entrance kag exit sa nga balay. Ilabi na gid kung magsulod ka sa CR, isa lang na ang entrance, isa man ang exit. Kabangdanan nga once matrap ka dira, wala ka na sang iban pangagwaan kundi dito man mismo sa kundiin ka nagsulod. Wala pa gid sige po na sa nga kabangdana or rason na sa kung ano gid ang gisuguran sa sunog. Pero initially ini ang nagsugod bali or anong ang gitunaan sa kalayo is wala pa gid sa nga primary pa gid nga rason, pero sa subong ginapatihan nga posible halin iniya sa may iladra nga alulutuan amo nang initial, pero wala pa nabalaan kung ano bala is it sa kalayo sa napog or sa may ara sa balasang may ara sang ano dira sa stove, anong rason sa saksakan amo pa ginaang ginaibalo nila Bombo Jairi. Sa dugang impormasyon naton blamatian napayag ni FO1 John Jeff Basa, ang chief sa Intelligence and Investigation Section Arson sa Bureau of Fire Protection Victorias. About sa cause, sir, under investigation nagyapon, sir, pero ang origin, sir, na dito nagalin sa balay asa ginatinira na ni Joy, sir. Oo. Bali bali ang isa, sir, nakita na mo dito ang alayo dre nag-origin sa iyang kitchen. Oo. So ang iyang entrance and iyang exit is isa lang. Oo. Ang ara man sa kitchen. Okay. So bali ang natabo ni Sir kay Joy is na trap ni siya sa CR. So happen man nga ang iyang mga bintana, although nga jealousy lang siya, pero may mga grills. Okay. Hindi siya kagwa. So dito gisa sa sulod siya CR, nakitaan, sir. Oo. Sir, bangkot lang ko. Ano tupok na bali ang balay tapos sa nakakita sila nung plastada ya dito? Conscious pa? Actually, sir, ang mga nag-responde dito, dali kami na sa sulo sila, pagkakita nila, sir, ang babayi, tara, sir, unconscious na, sir, sa sulod sa CR. Oo. Nga, sige, patubod sa gripo. So, though, wala gito natamaan ng iya nga panit, although may burn siya. Pero unconscious gisa, sir. Oo. Sumot silingon, ano ni ang possible nga nabudlayan siya, ang aso or ang kalayo gid? Possible gid, sir. Aso? Suffocation. Suffocation. Okay. May part sa lawas siya nga nasunog? Actually, sir, wala gid sa tropa kay bali ang isa, sir, ang ila niya nga balay ato sa likod, okay. Mga 10 meters apart pa sa burning house. Bali si nanay to ang doon siya kabataan, may sir, may nervyos, yung cough sa tapos sang way to exit na sila sa sunod sa bata, doon na danlog si nanay ni. Okay. So naman sa tropa, sir, gin-revive pa ni si ma'am. Kaya pagkakita sa tropa sa iya is gin-revive siya. Tapos gin-endorse siya dayon sa MDRM, sir. Ngayon ba kanto sa ospital. Oo, pero unconscious sila ang duwa ni ka pasyente, unconscious na before pag inalaban.
Si nanay, sir, conscious pa, sir. Gina CPR pa siya. Tapos ginendorse, ginpadala sa ambulance pa sa hospital, sir. Pila ang damage, sir? Or pilang damage? 305,000, sir. Estimated lang na siya, sir. Oo. Ang balay, pinakabilag tanan? Totally Totally burn 3, sir. Ang partially? Wala partially, sir. Okay. Bali dinikit-dikit na sila nga 3, sir mo. Oo. So, Light na-contain. materials? Yes, light material, sir. Oo. No, hindi ba, sir? So far, sir, wala man, sir. Bali walang fatal, sir. Oo. Perception ginasa sa mga tao, sir, no? Amo ginangilang ginapatayan pero may tubig. Although may tubig to sa CR, but hindi mo sila mapatay sila sa suffocation tungod kay wala dito sa oxygen. Tapos ang much better gid, sir, nga ang aton nga mga bintana hindi naton pagbutangan sa grills kay ang bintana is one of our exit man nga when comes ang emergency dira magwa ang mga mga pamuluyo nga sa sulod sang balay. So sa advice ko man, sir, hindi gid advisable gid nga magsulod sa CR. Exit gid. Tapos in addition, sir, much better gid may ara gid ta secondary exit nga when it comes nga para sa tabo sa dire nga ang iyang entrance ang exit is isa lang. So happen man nga ang origin sang kalayo is ara man dira sa iyang entrance ang exit. So wala na gid siya iba nga choice nga pakadtuan. Kay wala siya secondary exit. Amo yan to ang pahiyaga sa Bureau of Fire Protection Bombo Jerry regarding sa sunog nga naglungtad dira nga duha gid ka babayi ang patay sa siyudad sang Victoria. Samtang sa piyak kabayan Bombo Jerry, ato na lang ni pa inisyalan ining 1.3 million o 1.7 million pesos nga nakuha mo especially sa 1.3 Bombo RJ. 1.3 rather. Oo. 1.3 million balor nga illegal nga droga sa 8 ka persona diri sa Barangay 2 Subong Langgid nga aga. So 8 ini sa tanan, isa ka high value individual kag 7 ka mga strict level individual Bombo Jaire. Oo, Bombo RJ, kamusta diri ang ato nga tiyempo subong sa siyudad sa Bacolod? Nangin maulano na subong Bombo Jaire ang siyudad sang Bacolod subong kag makita naton nga may mga naga-walking pa kag naga-jogging kay nasa aga pero tungod sa ulan ang nagapalasilong na sila makita diri subong nga mga motorista nga may ara sang nga naga-motor nga may dala sang ringko o nagasuksok sang ringko. Wala, hindi pa man gid muna kadamo ang salakyan, hindi pa gid kabugat ang trapiko. Pero expected naton madugay gini ang ulan Bombo Jerry because ang ginatawag naton malami na bayi nga ulan nga nagalikop din sa bilog nga syudad sang Bacolod Bombo Jerry. Bombo RJ, thank you, guys. And si Bombo RJ Kim Kasipin, this Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Tapos nga salamat kay Bombo RJ Kim Kasipe, 59 minutos nakaligad sa takna isang aga. Standby na sa pagpangalaga sa Bombo Network News. Inyo na yung kaupo si Bombo Jaire de los Reyes. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Medios Dilarama Valencia kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece, sliding windows, ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house. Philippines, fully Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko.
Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Martes, ikapito sa buwan ng Oktubre taong 2025 at sa atin pong Christmas countdown, 79 days bago pong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mapangunahing balita, ang Senado walang inaasahang kudeta bago ang nakataktang pagpapahinga sa susunod na linggo. Ang loyalty check, di rin naman kailangan. Ang Anti-Money Laundering Council naman tinutuntun na rin ang foreign assets na konektado sa korupsyon sa flood control projects. Sa iba pang mga updates, abangan humamaya si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na pabilang sa pinal na listahan ng mga kandidato sa pagka-ombudsman. Sa ulat panahon, bagyong nasa labas ng Philippine Area of Responsibility lalo pang lumakas. Panahon po ng amihan, posibleng magsimula na sa gitna po yan ang inaasahang paghina ng habagat sa mga susunod na araw. Abangan sa ating provincial report mamaya, isa pang tulay sa Northern Luzon bumagsak. May-ari ng 4 na overloaded na truck na dahilan ng pagbagsak, pinakakasuhan na. Sa international news naman ng Israel at Hamas, patuloy po ang pag-uusap sa ikalawang taon ng pag-atake. Si Zelensky naman ibinunyag na ang mga drones at rockets ng Russia ay gawa sa ibang bansa. At live nationwide via satellite, narito ang detalye ng ating mga balita. Kumpiyansa si Senate President Vicente Soto III na walang mangyayaring kudeta o palitan ng liderato sa Senado bago ang nakatakdang pagpapahinga o adjournment ng sesyon. Iniyak ng Senate leader na hindi siya tatalikuran ng mga miyembro ng majority bloc at patuloy siyang susuportahan sa kanyang pamumuno sa Senado. Nanindigan din ng senador na hindi na kailangan ng loyalty check sa hanay ng mga senador. Unang sinuportahan ng 15 senador itong si Senate President Soto ilang linggo pa lamang nakakalipas. Ang 19 na Senado o mga senador ang bumubuo na sa minority bloc. Ngunit lumalakas ang ugong-ugong na may mga senador na umunoy lilipat ng alyansa. Nagsisilbing lider ng minorya si Senator Alan Peter Cayetano ay tinuturo namang posibleng papalit kay Senate President Vicente Soto III. I'm quite confident. But as usual, any senator who is elected into the leadership only serve at the pleasure of your colleagues, of your peers. So we always leave it at that. But as far as I'm concerned and as far as I know now, I'm quite confident that we are stable and the leadership of the Senate is well in place. Usap-usap naman kami. Pagka mayroong mga lumilitaw na ganyan, I get messages from them saying na, ano ba yan? We should listen to that, mga ganun-ganun. Yeah, no need for a loyalty check. Kinumpirma rin ng Senate President na nakausap na niya si Senator Cayetano kaugnay sa usapang kudeta. Maliwanag ni Soto, sinabihan siya ni Cayetano na wala siyang kinausap na kapwa-senador upang palitan ang kasalukuyang Senate President. Kampante naman ng Senate President doon sa nabanggit nitong si Cayetano. Everybody's entitled to his own opinion, so whatever they say, it's up to them if that's their opinion. But as far as I'm concerned, and my opinion is, the Senate is stable, both majority and minority. I am very sure that the Senate is stable, and we will make sure, under my leadership, we will make sure that everything will be transparent. Everything will be accountable. In fact, the other day, nagkausap kami ni Senator Alan at nababanggit na rin yan eh. Sabi niya nga, siya mismo nagsabi sa akin na wala naman akong kinakausap kahit sino eh, sabi rin niya. Yeah. Bagay pa rin po yan ng mga paliwanag ni Senate President Vicente Soto III. Samantala, naniniwala naman ang mga miyembro ng majority bloc na matatag ang pamumuno nitong si Soto. Magkakasunod na nagpahayag ng kumpiyansa itong sina Senator Sherwin Gatchalian at Senator Ping Lacson. Ito'y sa kabila pa ng naging pahayag kamakailan itong si Senator J.V. Ejercito na siya kasama ng 4 pang senador ay nagplanong kumala sa majority bloc matapos na masangkot ang ilang dati at kasalukuyang senador sa umunoy maanumalyang flood control project na iniimbestigahan ng Senate Blue Ribbon Committee.
Samantala, formal na nga pong sumulat si Senate President Pro Tempore Panfilo Ping Lacson kay Senate President Vicente Sotto III upang ipabatid ang kanyang pagbibitiw bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa manumalyang flood control projects. Sa liham na ipinadala kay Senate President Sotto, sinabi ni Senator Lacson na ang kanyang pagbibitiw ay bunsod ng mga ligasyon at pagkadismaya ng ilang senador sa direksyon ng investigasyon ng komite. Ayon pa kay Senator Lacson, ilang mga kasamahan sa Senado ang nagsabing tila pinupuntirya ng Blue Ribbon Committee ang ilang senador habang pinoprotektahan naman umano ang ilang miyembro ng Kamara na sangkot sa kontrobersiya sa flood control projects. Iginiit pa ng senador na nananatiling patas at walang pinapanigan ang isinasagawang investigasyon sa kanyang komite at tanging ebidensya at katotohanan ang mga batayan nila. Dagdag pa niya na walang politikal na konsiderasyon ang kanyang mga hakbang bilang pinuno ng komite at wala siyang planong tumakbo sa anumang posisyon matapos ang kanyang termino sa taong 2031. Sa iba ho tayong mga kaganapan, mga kabombo, inilabas na ng Judicial and Bar Council ang pinal na listahan nitong mga kandidato para yan sa pagpipilian sa pagka-ombudsman. Nangunguna ho rito si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Kasama rin sina Michael Aguinaldo na dati hong nagsilbing chairman ng Commission on Audit, si Stephen Cruz na retired Associate Justice ng Court of Appeals, itong si Associate Justice Samuel Garland ng Supreme Court, si Annalisa Logan na Deputy Executive Secretary ng Office of the President. Kasama rin po dito si retired Associate Justice Mario Lopez ng Korte Suprema at Michael Frederick Musngi, Associate Justice ng Sandigan Bayan. At ang 7 nabanggit na mga individual, mga kabombo, ay ang mga pagpipilian ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng uupong maging ombudsman. Mayroong hanggang sa Oktubre 25 si Pangulong Marcos, yan po'y upang pumili ng kapalit ng nag-retire na si Ombudsman Samuel Martires. Samantala, kuha tayo ng report mula dyan sa may Senado. Wala nang tagpaw po na unprogrammed funds at urgent certification sa ilalim po yan ng 2026 National Budget ayon yan kay Senate President Vicente Sotto III. Kaugnay niyan, may kabuuan pang detalye si Bombo JC Galvez. Tiniyak ni Senate President Vicente Sotto III na wala ng unprogrammed funds at urgent certification sa panukalang pambansang budget para sa 2026 bilang bahagi ng hakbang ng pamahalaan para sa mas transparent na paggamit ng pondo. Ayon kay Sotto, siya si Senator Sherwin Gatchalian na kasalukuyan ng Senate Committee on Finance ay magsusulong na alisin ang unprogrammed funds sa pambansang budget para sa susunod na taon. Ang hakbang ay layong matiyak na lahat ng pondong ilalaan ay malino na nakaprograma at tugma sa aktual na pangangailangan ng ehekutibo. Ipinaliwanag din ng Senate President ng pagtanggal sa unprogrammed funds ay makatutulong upang maiwasan ang mabiglaang paglipat ng pondo kapag aprobado na ang budget. We will make sure that when we discuss the budget finally on second reading, before third reading, there should be no unprogrammed funds. I-program natin kung anong kailangan ng executive, ano talaga dapat i-program natin. Kitang-kita, hindi yung pagdating ng nakapasa na yung budget, biglang, si ganyan, pwede rito, ganito, pwedeng ilipat dito. Hindi pwede yun. Sir, paano po yung mga foreign assisted daw? Hindi natin gagalawin yun. Yung foreign assisted lang ang i-allow natin doon sa tinatawag na ang program funds. Yung lang foreign assisted. Wala nung singit. Kasabay nito, binigyan din ni Sotto na hindi na rin muling gagamitin ng urgent certification sa deliberasyon ng pambansang budget. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang Certification of Urgency ay nagbibigay kapangyarihan sa mga mambabatas na pag-usapan at aprubahan ang isang panukalang batas sa 2 at 3 pagbasa sa iisang araw na isinasantabi ang 3-day rule na nakasaad sa konstitusyon. They will not be given by the President the certificate of urgency. They needed that instead of passing on second reading on the 10th and passing on third reading on the 10th. Because they can only do that if there is a certification of urgency by the President. The President does not want to certify the budget as urgent so that there will be time to
go through the budget in at least 3 days para mabasa mabuti kung tama lahat yung pinapadala. I think that is the thinking itself. The president himself said that. Ayaw niya nung i-shortcut yung 3-day rule. So ganun din. Pagdating sa Senate yan, ganyan na rin yan. I'm sure he will not. Tiniyak ni Soto na hindi maantalang pagpasa ng pambansang budget sa kabila ng pagbabago sa proseso at naniniwala siya makabubuti ito upang masusing mapag-aralan ng Kongreso ang nilalaman ng panukalang batas bago ito tuluyang maaprubahan. Hindi, makakabuti. Sapagkat lagi na lang eh. Nagmamadali ang Congress nung araw pa hanggang ngayon. Pagdating nung aapurahin yung pagpapapasa on second reading, tapos hihingi na certification sa presidente para the 3-day rule is removed. Papasa na rin on the same day. Tanong, nabasa nyo ba? Di ba? Tanongin mo yung mga congressman saka mga senador, nabasa nyo ba pagkatapos ng second reading? Di ba? So maganda talaga na tama yan, na hindi approve on the same day. You have 3 days to go over and review what you approved on second reading before you vote in a nominal vote on the third reading. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! 11 minuto mga kabombo bago po umakalipas ang alas 7 ng umaga. Tinawag ng Makabayan Bloc sa Kamara de Representantes na distraction o paglihis sa isyu ng korupsyon ng panawagan ni Senator Alan Peter Cayetano na magbitiw ng sabay-sabay ang lahat ng opisyal na gobyerno at magsagawa na lamang ng snap elections. Sa pahayag ng grupo, sinabi ni na ACT Teachers Representative Antonio Tinio, Gabriela Representative Sara Elago at Kabataan Representative Rene Co na sinusubukan umano nitong si Senator Cayetano na ilihis ang atensyon mula sa pananagutan sa korupsyon at ang mungkahi ay ilusyon lamang ng pagbabago sa halalang kontrolado pa rin ng mga dinastiya at tiwaling politiko. Una rito, sa isang online post noong Oktubre 5, minungkahi ng senador na magbitiw sa pwesto ang Pangulo, Pangalawang Pangulo, mga senador, hanggang sa mga kongresista at magsagawa ng snap election kung saan walang sinumang kasalukuyang opisyal ang maaaring tumakbo. Anya, ito raw ay turning point tungo sa renewal at revival ng bansa. Ngunit gate ng Makabayan Bloc, hindi nito malulutas ang isyu ng pananagutan at layon lamang nitong palamigin ang galit ng taong bayan sa gitna yan ng kontrobersiya sa umunoy korupsyon sa flood control projects. Sa iba pang mga usapin, nanumpa muli ng katapatan ng mga miyembro ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa Code of Conduct ng militar bilang bahagi ng ika-35 anibersaryo ng naturang alituntunin. Pinangunahan nitong si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Browner Jr. ang seremonya doon sa may Campo Aguinaldo at sa kanyang talumpati hinikayat niyang lahat ng mga opisyal at miyembro ng Sandatahang Lakas sa Pilipinas na muling sariwain at ipaalala sa bawat kawal ang nilalaman ng Code of Conduct at Code of Ethics. Nagsisilbing gabay sa kanilang serbisyo at katapatan sa 1987 Constitution. Binigyang diin ni Browner na ang Code of Conduct ay patuloy na magsisilbing kumpas ng dangal, serbisyo at patriotismo para sa bawat sundalo. Kasabay nito ay nagsagawa rin ng kaparehong aktibidad ng Philippine Army sa Fort Bonifacio sa pungunan ni Lieutenant General Antonio Navarrete, kung saan inilunsad din ang logo ng ika-90 anibersaryo ng Armed Forces of the Philippines may temang matatag na Sandatahang Lakas, sandigan ng bagong Pilipinas. Malalahong kamakailan ay binunyag nitong si General Browner na ilang retiradong opisyal ang lumapit sa kanya na nananawagan sa militar na bawi ng suporta kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gitna huyan ng issue ng flood control anomaly at tumanggi naman umano rito ang kanilang puwersa. Samantala, umapila po si Department of Agriculture Secretary Francisco Teo Laurel Jr. sa economic managers para po yan sa pagbuo ng isang datos na magsisilbing batayan sa pagtukoy ng presyo ng imported na bigas. Ang Pilipinas ang isa nga po sa mga pangunahing bumibili ng bigas sa pandaigdigang merkado, kaya't mahalagaan niya ang akma at iisang datos na magsisilbing basihan sa mga transaksyon. Sa naging joint hearing ng House Committee on Agriculture at Ways and Means Committee, kaugnay ng estado ng suspensyon ng rice importation sa ilalim ng Executive Order No. 93
Pinuna ng kalihim ang ilang bahagi ng presentasyon ng Philippine Institute for Development Studies. Ayon sa kalihim, ibinabase umano ang presyo ng bigas sa datos ng Thailand Rice, kahit na Vietnam Rice naman ang pangunahing inaangkat ng Pilipinas. Katwiran pa ng kalihim, bagamat may pagbaba sa presyo ng bigas sa world market, nananatiling mataas ang presyo ng inaangkat na bigas ng ating bansa dahil sa mataas na demand ng Pilipinas. Dahil dito, kapag mataas ang demand, tumataas din ang presyo kahit na bumababa ito sa ibang bahagi ng mundo. Kaugnayan narito ang bahagi ng pahayag ni Agriculture Secretary Francisco Teo Laurel Jr. Tama na yung yung data na yun, bumaba yung in general trend, but there was a point in time na hindi ganun nangyari. The general trend ng mundo, kita ng base sa mga World Bank report, bumababa. But then sa demand ng Pilipinas for this particular DT8 or 5451 variant, hindi siya, bumitaw siya. Yung bumaba na yung presyo ng world price ng 500, na sinasabi nila, pero actually yung reality nung binibili natin, tumaas pa kasi yung demand natin sobrang lakas. So, hindi nakikita ng ating mga economic managers yun. Kami nakikita namin yun. So, I guess I'm not blaming anybody. I'm just trying to clarify that there's this situation that we really need to address also. Thank you. Higiniit naman ang kalihim na ang iisang price list ay makakapagbigay ng akmang pagpapasya para sa ekonomiya ng ating bansa pagdating sa rice importation. Sa kasalukuyan, umiiral po ang rice importation ban sa Pilipinas. Ito ang naging mekanismo ng gobyerno para maprotektahan po ang ating mga magsasaka mula sa mababang presyuhan ng farm gate rice. Update ho tayo mga kaumbok mula dyan sa may Palasyo Malacanang. Si Pangulong Marcos sinatasan ang DepDev na bilisan ang ginagawang pag-review sa mga proposal ng public-private partnership na may kinalaman po yan sa pagtatayo ng mga school buildings. May mga development po dyan si Bombo Anali Soberano. Pinamamadali na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ginagawang pagre-review sa mga panukala hinggil sa construction ng mga school buildings. Ayon sa Pangulo, kanyang inatasan ang Department of Economy, Planning and Development o DepDev sa pangunguna ni Secretary Arsenio Balisacan. Binigyang diin ng Presidente na walang sinuman ang dapat mapilitang mag-aral sa mga makeshift spaces o mga pansamantalang espasyo habang walang anyang guro na dapat na pahirapan ng isang sistema, hindi naman nagbibigay sa suporta sa kanila. Kaugnay nito, mayroon ding direktiba ang Pangulo sa kapwa sa Department of Public Works and Highway at Department of Education. Paspasan ang planning and implementation process upang maabot ang target na libo-libong mga classrooms na dapat maitayo at mapasailalim sa rehabilitasyon pagdating ng taong 2028. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. To DPWH and to the DepEd, speed up the planning and implementation process so we can meet our target of building and rehabilitating thousands of classrooms by 2028. And to DepDev, accelerate the review of PPP proposals for school buildings. Samantala, tiniyak din ng Pangulo na handa na ang Pilipinas sa pagiging isang upper middle income country. Hinikayat niya ang mas matibay na pagtutulungan ng gobyerno, private sector at mga kaagapay sa pag-unlad upang matiyak ang pantay-pantay at tuloy-tuloy na pag-unlad ng bansa. Sa kanyang talumpati sa Philippine Development Forum, binigyang diin ni Pangulong Marcos na kailangang sabayan ng mga reforma ang pag-unlad ng ekonomiya. Dapat daw itong may pananagutan, pagkakaisa, pagmamalasakit sa bayan. Paliwanag pa ng Pangulo, mahalaga ang mas malalim na pagtutulungan at pagkakaisa ng pamahalaan, mga development partners at private sector upang makamit ang layunin. Nagpasalamat din ang Presidente sa mga international na kaagapay sa patuloy na suporta at tiwala sa Pilipinas. Hinimok din niya ang lahat ng mga government agencies na gawing konkretong aksyon ang mga napag-usapan sa forum tungo sa isang makatarungan, matatag at handang harapin ang kinabukasan ng bagong Pilipinas. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
Inirekomenda po ni 4-piece party list at House Minority Floor Leader Marcelino Nonoy Libanan ang pagsasagawa ng constitutional change sa halip na snap election. Ayon sa mambabatas, mas mabuting ito ang isulong para sa tunay na pagbabago, hindi lamang sa mga nakaupong politiko, kundi sa buong sistema. Tugon nito ni Libanan ukol sa mungkahin ni Senator Alan Peter Cayetano na resign all at magdaos ng snap election. Ayon kay Representative Libanan, genuine electoral reform ang kailangan, kabilang ang campaign spending. Inihalintulad pa ng minority leader sa computer ang gagawing pagbabago sa bansa sa paraan ng revoting sa sistema. Sa ngayon, may pending bill na sa Kamara na nananawagan ng Constitutional Convention o CONCON. Saad pa ng mambabatas, wala sa konstitusyon ang snap election at tanging legal lamang ay ang CONCON o CONAS, gayon din ang People's Initiative. Sa kabilang dako naman, umaasa po ang minorya sa Kamara na mabibigyang pansin ang kanilang mga panukala sa General Appropriations Act 2026. Inihayag pa ni House Minority Leader Marcelino Libanan na bagamat batid nilang laging masusunod ang kagustuhan ng mayorya sa proseso ng botohan, umaasa pa rin sila na mabibigyan diin at maisasama ang kanilang mga punto sa panahon ng mga amyenda hanggang sa Bicameral Conference Committee. Binanggit din ng minorya ang isang magandang halimbawa ng pagkakaisa sa pagitan ng dalawang panig ang magkatuwang na paglalaan po yan ng 12.3 billion pesos para punan ang kakulangan sa pondo ng Universal Access to Quality Tertiary Education mula taong 2022 hanggang 2025. Ito ay inilaan sa mga state universities and colleges at sa Commission on Higher Education. Nananawagan naman po ang minorya ng mas matibay pa na pagkakaisa para sa kapakanan ng ating bansa. Ang General Appropriations Act 2026 nga ay kasalukuyan pong sumasa ilalim sa masusing pagsusuri ng Kamara bago po itutuloy ang pagtibayin at maisabatas. When we jointly allocated 12.3 billion to cover the deficiency in the universal access to quality tertiary education program from 2022 to 2025, during the budget deliberation, budget briefing of the state universities and colleges and the Commission on Higher Education. Let us therefore work tirelessly for this cause, for its success will be the triumph of us all, and its failure will be a burden we shall all bear together. Kailangan bumangon tayo mula sa kinalalagyan natin ngayon at may harap sa sambayanan ang isang General Appropriations Act of 2026 na masasabi natin na may buong paninindigan na ginawa natin ang lahat ng ating makakaya para sa ikauunlad ng ating bansa. When we join... Niyo pong napakinggan si House Minority Floor Leader Representative Marcelino Libanan. Bombo Weather Update. Sa ating weather update, mga kabombo, nakakaapekto po ang northeasterly wind flow sa eastern section ng northern at central Luzon. Ngayon pong araw na ito. Ang intertropical convergence zone naman ang nakakaapekto dyan sa bahagi po ng Palawan, Visayas hanggang sa Mindanao. Samantala, para ho sa mga nag-aabang sa update dito po sa tropical cyclone na nasa labas po ng Philippine Area of Responsibility o ito hong may international name na Halong, uli po itong namataan sa layong 1,875 kilometers. Yan po ay sa hilagang silangan ng extreme northern Luzon. Taglay ho nito ang lakas ng hangin na hanggang sa 130 km per hour. Malapit po sa gitna, lalo pang tumaas mula sa dating 100 km per hour. Habang yung pagbugso ho nito ay maabot na ngayon sa 160 km per hour. May tsansa ho ito mga kabumbo na makapasok sa Philippine Area of Responsibility pero masyado pang malayo para makaapekto sa kalupaan ng ating bansa. Samantala, ang galaw ho ng naturang sama ng panahon ay patungong kanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 km per hour. Sa iba pang mga update sa ating pong panahon, inaasahan pong tuluyang hihina at mawawala sa mga susunod na araw ang southwest monsoon o ito ho yung kilala sa tawag na hanging habagat. Bunsod nito ay posibleng magsimula na rin ang panahon ho ng northeast monsoon o kilala sa tawag na amihan. Kapag kapanahon ng amihan, malamig at karaniwang tuyong klima ang mararanasan, kabaligtaran po ng habagat
na mainit at malinsangan at madalas ay may dalahong malalakas na mga pagulan. Samantala, ayon naman sa State Weather Bureau, hindi inaasahang papasok sa Philippine Areas of Responsibility ang natukoy na sama ng panahon na kasalukuyan pong gumagalaw sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Tala sa ibang balita pa, tinutuntun na ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC ang foreign-based assets ng mga sangkot sa flood control scandal. Ito ay bahagi po ng mas malawak pa na investigasyon ng Konseho kasunod ng pagkaka-freeze sa maraming domestic account ng mga individual na umano'y nakinabang sa malawakang korupsyon sa ilalim ng naturang iskandalo. Ayon kay AMLAC Executive Director Matthew David, nakikipag-ugnayan na ang Konseho sa mga foreign entities na may kakayahan at trabahong bantayan ang mga kaso ng money laundering upang mabantayan ang mga kahinahinalang transaksyon na posibleng pinasok ng mga naturang individual. Kabilang dito ang mga offshore bank accounts, real estate at iba pang properties na posibleng nakuha o nabili nila sa ibang bansa. Sa ilalim po ng Mutual Legal Assistance Treaties, maaaring hilingin ng Pilipinas na magkaroon ng foreign jurisdiction para ihain ang mga petisyon para sa civil forfeiture o forfeiture. Ito ay maaari pong magresulta sa pagkakabawi sa mga naturang assets o may pasakamay muli sa Pilipinas ang mga naturang assets. Iginiit pa ng opisyal ang mga lokal na bangko sa Pilipinas ang dapat na maunang makakita sa mga kahinahinalang transaksyon na ito. May kakayahan din ang mga ito na pigilan ang mga naturang aktibidad salig sa batas ng ating bansa. Gayunpaman, kung hindi anya nagawa ng mga bangko ang kanilang trabaho, matutuntun ito ng AMLAC at maaari ring maghain ng kaso laban sa mga naturang bangko. Oras natin mga kamambo, meron na ho tayong 26 minutes makalipas ang alas 7 ng umaga. Bago tayo dumako sa iba pang mga report at iba pang mga balita, makakausap po muna natin ang nagsisilbing Assistant Majority Floor Leader ng Kamara de Representantes, si Las Piñas Representative Mark Anthony Santos. Kaugnay pa rin po ito sa ilang mga usapin. Thank you for joining us, Kong, at welcome sa Bombo Radio Philippines, sa Bombo Network News. Si Bombo Genesis po ito, kasama natin si Bombo Ever. And again, thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines. Makuha na rin siguro namin muna yung pong reaction ho ninyo bilang Assistant Majority Floor Leader doon po sa sinabi ng Department of Justice na hanggang 67 na mga congressman, mga kasamahan ho ninyo dyan sa may Kamara, ang iniimbestigahan ngayon dahil daw po sa pagkakasangkot sa iskandalo na bumabalot sa flood control. Kong. Yes, that's according to the Department of Justice statement na meron daw mga contractors na ang involved sa mga projects sa DPWH. And lahat naman siguro sana mabigyan din ng pagkakataon na makapagpaliwanag, especially that finorm na ni Presidente BBM ang ICI kung saan lahat ay may karapatan at may karapatan makapagpaliwanag doon sa investigasyong ginagawa sa mga infrastructure project. Ito ho ang unang pagkakataon na kayo po makapasok sa Kamara de Representantes mula ho sa pagiging councilor dati sa Las Piñas. Hindi naman po ba kayo nadi-discourage na may ganito pong issue sa institusyon na kayo po ay miyembro na? Kasi aside from Department of Justice, sabi rin po ni Mayor Magalong, mas marami pang kongresista ang posibleng sangkot kumpara doon sa 67 na nasa listahan po ng DOJ. Tama yan. Kasi ako bilang isang bagong representative o congressman ng aming distrito, ako ay kasama sa isang institusyon sa Kongreso kung saan naapektuhan na ang pagtingin ng mga kababayan natin. At pag sinabi mong congressman, ang sinasabi nga nila parang congressman. So napaka-unfair din at marami naman tayong mga gagaling at mahusay na hindi naman involved sa mga katiwalian. At tama ka, it's a very sweeping statement at very unfair din. Siguro mas magandang gawin ni Mayor Magalong is pangalanan niya kung sino yung mga taong sinasabi niya o mga mambabatas na involved sa corruption. At mas maganda yan at para fair naman sa lahat ng mga kasama natin sa Kongreso.
Isa pa po sa mga nakalkal na issues ngayon kung ay yun pong mga proyekto umano ng pinsan itong si dating Department of Public Works and Highway Secretary Mark Villar diyan po sa inyo sa Las Piñas. Sabi ho ni Secretary Remulla ng Department of Justice, iniimbestigahan din po ito dahil sa conflict of interest. May mga personal knowledge or mga information ho ba kayong pwedeng maibahagi tungkol dito? Yes, oo. Dito kasi maraming proyekto na number one, nagkakos ng baha ngayon, yung mga obstruction sa waterways, and then at the same time, malalaki yung mga proyekto dito. Gumawa sila ng kalsada dito, doon sa Pote River, na inamin din naman ng DPWH na may violation sa paggawa ng kalsadang ito. Kasi ang allowed lang na galawing at para gawing kalsada dito is I think about 3 meters. Gawa nila 6 meters. So maraming mananagot dito sa mga proyekto dito sa Las Piñas. At kitang-kita mo mga favored yung mga contractors dito. Bilyon ng proyekto rito sa Las Piñas. At kagaya ng sinabi ni Secretary Boying Remulla ng Department of Justice, iniimbestigahan ngayon nila ito. At malaki ang mga involved na tao dito sa mga proyektong ito. Just to follow up po kung since kayo po mismo may personal knowledge po kayo dyan sa issue na yan, willing po ba kayo na sumipot kung ipapatawag po kayo ng Department of Justice para malinawan po itong issue na ito? Alam mo, hindi na tayo natatakot kayo kasi maninindigan tayo dito. Sabi ko nga, dapat itong panahon na to, dapat mahalin natin ang bansa natin. Kasi yung malasakit sa mga gagawin nating pang mga hakbang dito. Alam mo, hindi na tayo natatakot kasi before yung campaign period, meron na tayong mga death threats na at sabi ko, nakahanda naman ako magsakripisyo dito. Alam mo, lahat ng laban may sakripisyo. At ang pakikipaglaban dito is against corruption po. Alam mo, napakahirap nung napakalaki ng problema ng bansa natin, hindi lang sa Las Piñas. Yung very large yung scale ng corruption at kailangan aksyon na talaga ito at may gawin talaga ang pamahalaan natin. At ako bilang isang mambabatas, hindi ako maaawat para ibulgar ang mga anomalya dito ng korupsyon dito sa aking distrito. Okay. Kung sa ngayon, since kayo na po yung pumalit kay dating Representative Camille Villar bilang kinatawan, may mga nakita po ba kayo na iba pang sektor na kahina-hinala din po? Number one, yung reporting ng mga DPWH at government projects dito. At meron nga tayong website ngayon, yung isumbong mo sa Pangulo. Malaking bagay yon at makikita natin doon. Oo, yung mga naging problemang proyekto dito sa Las Piñas. Number two, kailangan transparent ang bidding process siguro sa susunod na mga proyekto rito sa Las Piñas. At yan uumpisahan din ni Secretary Vince Dizon yan. At yun, malaking bagay. At siguro yung participation ng mga non-government organizations at mga civilian society organizations. At of course, yung coordination ng local government. Kasi ang naging problema, walang coordination lahat ng mga proyekto dito sa Las Piñas at walang permits. Walang mga building permits yung mga buildings nila dito. Kaya yan ang naging sanhi ng malaking problema dito sa mga proyekto sa Las Piñas. Alright. Kung dumako naman po tayo dito sa usapin po ng panukalang pondo para sa susunod na taon, na alam ko po very busy po kayo dito, pati na yung Senado. Medyo mahaba-haba na po yung budget deliberations ng Kamara kung minsan umaabot pa nga po ito ng alas 4 madaling araw. Nagagawa naman po ba ng Kamara na maabot po yung target po na transparency at maayos po na 2026 budget? At ano po yung mga bagong safeguard na nailagay niyo po so far po? Yes, kahit tayo ay bagong mambabatas, tayo ay binoto ng mga kasama natin para maging assistant majority floor leader. Kaya during the plenary or dito sa budget hearing, tayo ay naging aktibo. Tama ka, inaabot tayo hanggang alas 4 ng madaling araw sa paghihimay ng mga budget ng different agencies
dito sa national government. At very active ang minority group sa Congress upang busisiin at alamin ang mga budget. At nakakatuwa yung transparency at accountability siguro magiging mas matibay ngayon sa budget na gagawin for our General Appropriations Act sa 2026. At may mga ginawa ng paraan ang Committee on Appropriations ay ng Kongreso para maging transparent ito at magkaroon din ng mga civil society organization, NGOs, para busisiin ang budget. At yung flood control budget kasi na more than 200 billion na inalat sa National Expenditure Program ay ako pinropose ko na i-download dito sa National Housing Authority para makapagpagawa dito sa aming lungsod sa Las Piñas ng at least na 3 medium-rise building, yung mga nando sa danger zones namin, maililipat na namin kasi medyo nagka-problema din kami dito sa flooding sa Las Piñas at yan ay inaayos namin. At umaasa ako na maaprubahan yan ng Committee on Appropriations. Okay, one last question na lamang siguro kung kasi medyo mainit-init din po ito. In fact, may mga investigation na rin daw po dito tungkol po sa prime water of which dyan sa may part ng Las Piñas, nauna po ninyo nababanggit dati na malaki rin yung sinusuplayan po nito dyan sa inyo. Any comments sa usapin po ng investigation sa prime water? Ang prime water, dati doon sa mga high-end subdivisions ng mga Villar dito, kagaya ng Portofino at marami pang iba. Dati ang siya is deep well. Deep well lang, oo. At ang balita ko, ngayon ay nagbabalik selling na sila. Bumibili sila ng tubig sa kagaya ng Maynilad at yun ay binibenta nila doon sa loob ng subdivision nila sa mga homeowners. At ngayon naman siguro ay magkakaroon na ng aksyon ang Local Water Utilities Administration. It's just a matter of time na lalabas na yung magiging recommendation at desisyon ng LUWA para, alam mo, kawawa, hindi lang naman sa Las Piñas, sa buong Pilipinas ito. At napakahirap ng kalagayan ng mga mamamayan natin, lalong-lalo na doon sa mga distrito na water districts na wala talagang tubig. At imagine niyo nagbabayad kayo para magkaroon ng supply ng tubig pero wala namang kayong supply na binibigay ang mga kumpanyang ito. At nakakalungkot kasi pag yung mga utilities dapat public service yan. Oo. So yun ang naging problema ngayon at nangako naman during our budget hearing ang LUWA na maglalabas nila ng rekomendasyon at siguro paka-take over na din ng ibang mga water districts para magkaroon na ng supply. Okay. Sige. Hanggang sa mga susunod na kayo po makausap po namin sa Bombo Radio Philippines sa Bombo Network News. Ingat-ingat po kayo. Ang kinatawan, mga kabombo ng Las Piñas City, si Las Piñas Congressman Mark Anthony Santos, siya rin pong nagsisilbi bilang Assistant Majority Floor Leader ng Kamara de Representantes. Bomjo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, proudly launches the country's biggest one-day bloodletting drive. Dugong A Little Pain, A Life to Gain. This November 15th, Saturday, join us in 25 key locations nationwide as we come together to donate blood and save lives. In partnership with Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated and the Philippine Red Cross. Last year, Bombo Radio Philippines helped replenish the nation's blood supply by collecting over 2.1 million cc of blood or 550 gallons or 10 drums of blood, helping countless Filipinos in need. This year, we are inviting sponsors, donors, and partners to join us in this life-saving mission. Visit or contact your nearest Bombo Radio or Star FM station or contact Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated at 0917-306-6617 to find out how you can support Dugong Bombo 2025. Dugong Bombo, A Little Pain, A Life to Gain. Basta Radio Bombo!
Oras natin, meron na lamang po tayong 23 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alas 8 ng umaga. Update po tayo mula dyan sa My Criminal Investigation and Detection Group. Naghain na ho ito mga kabombo ng kaso laban daw doon sa mga supplier na nagbebenta ng mga relief packs na may logo ng Department of Social Welfare and Development. May update si Bombo Bea Peniza. Formal nang naisampa ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group ang mga complaints laban sa suspect na nagbebenta ng umano'y mga relief goods na may logo ng Department of Social Welfare and Development. Sa 10 balitaan, kinumpirma ni Criminal Investigation and Detection Group spokesperson at Public Information Office Officer in Charge Police Major Helen de la Cruz na nahaharap sa mga reklamo at paglabag sa 10-121 o Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010 sa ilalim ng Section 19 o Selling of Relief Goods at Article 179 o Illegal Use of Insignia ang naturang suspect. Nang tanungin anya ang suspect kung saan nagmula ang mga relief goods na ito raw ay nagmula sa mga sobrang stocks ng departamento. Sinagawang raid sa DSWD, doon sa relief goods na may tatak na DSWD. Na-file na po yung ating complaint sa ating suspect. Yung violation nga po nung sa 10-121, Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010, Section 19E, Selling of Relief Goods, at saka Article 179, Illegal Use of Insignia of the Revised Penal Code. Kasunod nito, ayon pa kay De La Cruz, mariing na ring itinanggi ng Department of Social Welfare and Development na konektado o may kaugnayan ng suspect sa kanilang kagawaran. Hindi rin anya sa kanilang warehouse maging ang mga relief goods na nasa kote sa naturang raid. Nanindigan rin ng ahensya na hindi otorisado ang naging paggamit ng kanilang logo sa mga relief goods na ito at kinundina ang paggamit ng kanilang opisyal na logo sa mga ganitong sitwasyon. According to the DSWD, nagpahayag na rin po sila, naglabas na po sila ng kanilang statement na they strongly condemn the unauthorized use of its official logo and they deny na kanila or associated sa kanila, tauhan nila at yung warehouse ay kanila. So totally dininay na po ng ating kagawaran na ito ay may kaugnayan sa DSWD. Samantala, patuloy naman ang investigasyon na ikinakasa ng Criminal Investigation and Detection Group sa insidente at patuloy na inaalam kung sino ang pasimuno nito at kung saan din naibenta ang mga naturang produkto. Mula sa Campo Crame para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Hinatulang guilty ng International Criminal Court si Ali Muhammad Ali Ada Al-Rahman, mas kilala bilang Ali Kushab, na 27 kaso ng war crimes at crimes against humanity kaugnay po ng malawakang karahasan sa may Darfur, Sudan mula Agosto taong 2003 hanggang Abril ng taong 2004. Diyan po sa si Kushab po ay dating mataas na opisyal ng Janjaweed na isa pong armadong grupong sinusuportahan ng pamahalaan ng Sudan na kilalang sangkot sa brutal na kampanya laban sa mga rebeldeng grupo sa Darfur. Ang giyera ay nagsimula noong 2003 nang mag-alsa ang mga grupong etnikong African laban sa Arab-dominated na pamahalaan sa may Khartoum. Bilang tugon, inilunsad po ng pamahalaan ang isang Scorched Earth campaign na kinabibilangan ng aerial bombings at pag-atake ng grupo sa mga komunidad. Ayon po sa International Criminal Court, si Kushab ay hindi lamang nag-utos ng mga pag-atake, kundi personal na lumahok sa mga pagpatay, paggahasa at torture. Isa sa mga testigo ang nagsabing inutusan ni Kushab ang kanyang mga tauhan na ulitin pa ang pag-atake upang masigurong walang makaligtas. Kabilang sa mga krimen na isinampa ay murder, rape, torture, persecution at forcible transfer of population. Isa ito sa mga unang hatol ng International Criminal Court kaugnay kay ng Darfur conflict at unang conviction para sa gender-based persecution sa kasaysayan ng naturang korte. Tinanggihan naman ng International Criminal Court ang depensa ni Kushab na mistaken identity lamang daw at kinilala siyang aktwal na si Ali Kushab Dabanga.
Ang hatol ay dumating po sa panahon kung kailan muling lumalala ang karahasan sa Sudan, partikular na doon sa Darfur, dahil sa sagupaan ng Sudanese Army at ng Rapid Support Forces na isa namang grupong nag-ugat mismo sa natura pong lugar. Dako na ho tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station, mga kabombo. Hunayin natin dyan sa may bahagi ng Ilocos Region. Infong kahalagahan ng pagkakaroon ng sapat ng dugo sa bansa, naging motibasyon ng isang regular blood donor ng dugong bombo. Maki-update po tayo, kaugnay pa rin po sa nalalapit na Dugong Bombo 2025 ng Bombo Radio Philippines sa pamagitan ng Bombo Radio Dagupan. Naging motibasyon ng isang regular blood donor ng dugong bombo ang kahalagahan ng pagkakaroon ng sapat na dugo sa bansa. Ayon kay Roel de Guzman, ang dugong bombo regular blood donor sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan, kada magkakaroon ng taunang dugong bombo ay sinisikap niyang mag-donate at makibahagi bilang responsibilidad. Nakita niyang napaka-importanteng magkaroon ng sapat na supply ng dugo ang Philippine Red Cross at iba pang blood storage facilities ng mga ospital. Saad nito na taong 2011, ito ay unang sumubok na mag-donate ng dugo sa Philippine Red Cross at sa taong 2012 nang siya ay unang nag-donate sa dugong bombo. Bilang regular blood donor ay nakatulong na siya ng mga ilangan ng dugo ang mismong mga kaanak at mga kaibigan o dating kaklase nito. Samantala, inilahad nito na ang magandang benepisyo ng pagiging blood donor ay nagkakaroon ng pagkakataon para malaman kung may problema sa kalusugan dahil dadaan muna sa screening bago makuha na ng dugo. Dagdag pa niya na napakalaki umano ang epekto sa kanila ang pagpapasalamat ng ibang tao dahil sa pamamagitan ng kanilang dugo ay naililigtas o nadurugtungan ang kanilang buhay. 2012, yun na yung pinakaunang successful blood donation ko at doon ako unang nakabahagi sa dugong bombo. So kung sa dugong bombo, around 12 or 13 times na ako nakapag-donate sa dugong bombo. Pero kung yung blood donation ko as a pool, may get 30 times na rin akong nakapag-donate. Mostly dyan, pinakamarami dyan sa dugong bombo tsaka sa Philippine Red Cross, and then may 2 beses na sa ospital, public hospital sa Region 1 Medical Center. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Resida nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang may-ari naman po ng 4 na overloaded na truck na dahilan po ng pagbagsak ng Pigatan Bridge sa Cagayan na pinakakasuhan na. Kaugnayan kuha tayo ng buong report mula sa Bombo Radio Tuguegarao. Inirekomenda ni Cagayan Governor Edgar Aglipay ang pagsasampa ng kaso laban sa mga operator o may-ari ng mga truck na dumaan sa Pigatan Bridge sa bayan ng Alcala, Cagayan na naging dahilan ng pagbagsak nito. Ayon kay Aglipay, sakaling mapatunayan sa investigasyon na nagpabaya ang mga ito ay posibleng ireklamo sila ng negligence at destruction to public properties. Ito ay sa dahilang nasa 155 tonelada ang kabuang bigat ng dumaang 2 trailer truck at 2 elf truck na lagpas sa 18 tonelada na load limit ng 45 taon ng tulay. Kasunod nito ay ipinag-utos ng gobernador na suriin ang integridad ng lahat ng mga tulay sa Cagayan upang maiwasan na maulit ang naturang insidente. Pakasuhan muna natin sila. Negligence, destruction to public property, at para merong tumanda rin yung mga hindi hiniwala dyan sa 18 tons na yan. Ito, parang sabay sila, Bob. Side by side Doon din sa kabila. Ganon din 4 sila meron talagang problema. Na-overload talaga. Samantala, nasa maayos naman ng kalagayan ng isang driver ng elf truck na naipit sa trailer truck na kargado ng palay at patuloy na nagpapagaling sa paggamutan. Inirekomenda naman ni Alcala Mayor Tin Antonio ang pagtatayo ng bagong tulay na akma sa bigat ng mga sasakyang dumadaan dito sa kasalukuyang panahon. Ayoko pong sabihin na this is just a simple matter of overloading. Ito po ay usapin at ugatin natin doon sa usapin na kailangan na talagang mag-level up ang mga bridges ng mas mataas na limit. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr.
And this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Sa ating police report, isang construction worker patay, 2 pa sugatan matapos makuryente habang naghahakot ng kable dyan sa may bahagi ng Capiz. May update po dyan ng Bombo Radio Rojas. Idineklarang dead on arrival ang isang construction worker matapos makuryente habang naghahakot ng kabilya na aksidenteng tumama sa main line ng Capiz Electric Cooperative o Capelco sa Barangay Arangel. President Rojas Capiz, kinilala ang nasawi na si John Paul Sapan, 41 anyos, residente ng Barangay Nagsipit, San Joaquin, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Police Major Alfred De Leon, hepe ng President Rojas Municipal Police Station, sinabi nitong bukod sa biktima, 2 pa sa mga kasamahan nito ang nakuryente rin at nagtamo ng paso sa mga kamay. Kinilala ang mga sugatang manggagawa na sina Jumper Lama, 31 anyos, residente ng Barangay Agimitan, Pasay City, at Elias Bakli, 24 anyos, ng Barangay Arangel, President Rojas Capiz. Batay sa investigasyon, naghahakot umano ng kabilyang 3 construction workers paakyat sa ikalawang palapag ng isang school building habang nasa scaffolding nang hindi sinasadyang sumabit sa linya ng kuryente ang kanilang hinahakot. Sa kasalukuyan, patuloy na ginagamot sa ospital ang 2 sugatang manggagawa. Isang biktima, unfortunately, dead on arrival sa hospital while yung 2 niya nakasama, minor injuries lang no, ng mga paso sa kamay yung natamo nila during the nakuryente sila no while nagtatrabaho sa isang construction site, bali isang extension ng school building yan sa Barangay Arangel Integrated School while napaakyat nila yung mga kabilya no, yung mga steel bar doon pataas. Unfortunately, na sa live wire. Mula dito sa Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang 300 billion pesos na Panay Guimaras Negros Bridge tuloy pa rin po ang konstruksyon sa kabila ng unang naiulat na problema sa pondo. Kaugnay niyan, may detalye pa ang Bombo Radio Iloilo. Magpapatuloy pa rin ang konstruksyon ng 300 billion pesos na Panay Guimaras Negros Island Bridge sa kabila ng kumakalat na impormasyon na maapektuhan umano ang suporta ng pamahalaan ng South Korea sa naturang proyekto. Ito ay kinumpirma ni Engineer Aresio Casing Jr., Regional Director ng Department of Economy, Planning and Development of DepDev, Western Visayas. Ayon kay Casing, wala silang natatanggap na ulat o impormasyon hinggil dito, maging ang Department of Public Works and Highways. Paliwanag niya, ang mga ulat na ibinahagi ng ilang sektor ng lipunan ay may kinalaman sa ibang proyekto at ang naturang proyekto ay hindi man lang natuloy. Nilinaw rin niya na ang Department of Finance ang nangangasiwa sa loan availability para sa Panay Guimaras Negros Island Bridge Project. Ang Panay Guimaras segment ay may kabuang haba na 13.616 km, habang ang Guimaras Negros ay may 19.47 km. Ayon pa kay Casing, ang proyekto ay kahalintulad ng Bataan-Cavite Interlink Bridge Project, isang 30 km na tulay na may 2 span at daraan sa Corregidor Island na kasalukuyan ng tumatanggap ng bid mula sa mga international contractors. We still proceed as planned. So there are no reports that the Korean government has withdrawn their support. However, we still proceed. I believe the report given by some sectors in society is related to a different project, and I think it is a project that did not even materialize. Mula rito sa Bombo Radio Iloilo para sa Bombo Network News, ako si Bombo Laika San Diego, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga provincial report, dako tayo dyan sa may bahagi po ng Mindanao, mga kabombo, mga residente sa may Maasim, Sarangani Province, nagtanggulo raw matapos rumagasa ang tubig baha. Dulot po ito ng walang tigil na pagulan mula ho sa kabundukan. May update dyan ng Bombo Radio General Santos.
Nabalot ng pangamba ang mga residente kahapon matapos maranasan ang malakas na pagbaha sa barangay Poblasyon, Kablacana at Kabatiola sa probinsya ng Maasim, Sarangani. Bunso dito nang walang tigil na pag-ulan sa kabundukan na naging dahilan ng pag-apaw ng mga ilog at sapa. Lubog sa tubig ang ilang kalsada, kabahayan at establishmento habang nagmamadaling nagsilikas ang mga residente upang mailigtas ang kanilang pamilya at mga kagamitan. Nagpahayag ng babala ang LTO-RMO Maasim sa publiko na mag-ingat sa mga ilog, posibleng pagguho ng lupa at mga delikadong kalsada. Dahil dito, kinansila ang lahat ng klase sa pampubliko at pribadong paaralan sa lahat ng antas bilang pag-iingat sa kaligtasan ng mga mag-aaral at guro. Samantala, nanawagan si Jeremy Balmigiano ng Office of the Civil Defense sa Region 12 sa mga residente na magdobli ingat at iwasan ng pagtawid sa rumalagasang tubig. Hinikayat din niya ang mga lokal na pamahalaan na palakasin ang koordinasyon at mabilis na tumugon sa mga apektadong lugar. Patuloy namang nakabantay ang mga otoridad sa sitwasyon habang nagpapatuloy ang pagsiguro ng mga otoridad upang matiyak ang kaligtasan ng komunidad at maiwasan ang karagdagang pinsala. Kaka-experience tayo in some areas in Region 12 na posible din pong makapag-cause ng flooding or landslide incidents sa ating mga area. Because of that, in-intensify din po natin ang ating paghahanda na lahat ng ahensya, lahat ng miyembro ng Regional Green Council natin ay makapaghanda. Lahat ng kakailanganin ay nakahanda tayo in case man na magkaroon tayo ng any major disaster. At yan ang ulat mula sa impila ng Bombo Radio Jensen. Ito si Bombo Audrey Balabis. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Para sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw na ito mga kabombo, araw tayo ng Martes. Ang isang US dollar, ito'y katumbas ngayon ng 58 pesos and 35 centavos. Ang isang Hong Kong dollar naman katumbas ng 7 pesos and 45 centavos. Ang isang Singaporean dollar katumbas ng 44 pesos and 95 centavos. Ang isang Saudi Arabian rial katumbas ng 15 pesos and 47 centavos. At ang isang euro katumbas ng 68 pesos at 1 sentimo. Yan po'y batay sa datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas at ng Bankers Association of the Philippines. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po ang kanilang sariling mga social media pages. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan, balikan yung mga programa ng ating mga provincial station. Hindi po ninyo napanood, napakinggan o namonitor sa mga nakalipas na oras o nakalipas na mga araw. Sa Luzon area, dyan po sa may Northern Luzon, nariyan po ang ating Bombo Radio Kawayan sa mga taga-riyan sa may Cagayan Valley. Dyan naman sa Ilocos Region sa may Pangasinan area at katabing probinsya, nariyan po ang Bombo Radio Dagupan at Star FM Dagupan. Sa Cordilleras, nariyan ang Bombo Radio Baguio at Star FM Baguio. Sa mga taga-riyan sa may Bicol Region mga kabombo, nariyan po ang Bombo Radio Legazpi, habang sa mga taga rito sa Mega Manila, sa Metro Manila at katabing mga probinsya, narito ang Star FM Manila. Diyan naman po sa Cagayan Valley, maaari niyo rin pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, habang sa Ilocos Region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union. Habang dyan sa Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Castor Nation, sa gitna nga po ng mga isyu ng korupsyon sa ating bansa, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyon Perata for Integrity, Truth, and Justice. Heavenly Father, you led your people out of slavery as a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night. And this time, when shadows of deceit and corruption cloud our land, shine upon us your light that scatters all darkness. We confess that we ourselves have often walked in darkness, in our silence, in our compromises, and in our indifference. We have allowed corruption to grow and falsehood to spread. Forgive us, Lord, and cleanse our hearts of this grave moral evil that robs the poor of bread and the nation of hope. Give us leaders after the heart of your Son, shepherds who serve, not wolves who devour.
By the power of your Holy Spirit, give us the courage to reject lies, expose deceit, uphold justice, and defend the truth in all our dealings, whether public or private, that integrity may flourish in our land like a river, and righteousness like a mighty stream. O God of justice and mercy, make our nation a vineyard that bears good fruit, not poisoned by greed, manipulation, and selfishness, but nourished by honesty, compassion, and love. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, Mirror of Justice, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kababakaster nation, sa atin pong Christmas countdown, 79 days bago pong araw ng Pasko. This Christmas we share the love. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Morning Edition. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 2 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Mayang aga, surat sa Bacolod Negros Occidental, nagaplag ng paratuntunan ng Bombo Hanay Big Time. Sa karon sa ringa daw sang Martes pa sa 7 sa bulan sang Oktubre tuig 2025. May kapaday alagad Bombo Ponce Espino. Tugod alas 10 ang takna sa ringa aga sa pagdulog sa kapagpatpat sa pila ka madraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lasang punsod. Pila ka mga dalaguan mabalita sa patag sa nampang kag sa artista. Martes ang tanan dire kita na sabay sa ato sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. May nabilin nga 79 na lang Pasko na. We share the love. Advance Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. Leader sa management and staff sang Bombo Radio Bacolod. Bombo Radio Philippines. We share the love. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Labing kalupag doon pinakamadalagkuhan aton sa ring mga balita. No, dari sa aton sa ring pagpalagad mga top story of the day. Manate sa tanan, pinakulig lakat sa panahon, no, ang tansang temperatura sa syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, ari kita sa 24 to 31 degrees Celsius. Aga pa, no, nagtupa ang madamol nga ulan. Dili karon sa bahin sang syudad ya sang Bacolod kay pila ka porsyon sang aton sining probinsya. Halong-halong kita, magwa kita sa ato sa tagsak mo puloyan, balon kita maproteksyon sa aton sining kalawasan. Kaya para makalikaw kita sa pamalatian, budlay na daan subong. No, nga magbalatian ka, no, laban-laban, trangkahan kagid. Ina immune system mo de. That's why nga kinanglan, no, para sa aton sa mga kabombo, inom kita damo tubig. No, kag magkaon sang prutas or inom sang vitamins. Di bisan pa paano, bisan kulo kataro na pero ti mapapag-on ang imo sa immune system. 5 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga. Ito pagdapila ka madalagkuhan ta pabrita sa mga top story of the day. Balita national.
ang snap election istoryahan ta karon. No, kay ti may mga komento. Although hindi magidisiling nga daw ginaduso gid o kukunano, no. Kag daw bay ara na Senate bill how? Wala pa man. No, si Senator Alan Peter Cayetano kanang pahayag kay ti in order kuno nga mapabalik ang trust, no, and confidence kag pagsalig sa mga pumulong Pilipino sa mga lideres naton di sa pungsod Pilipinas, no, kung pwede ti mag-resign, no, ang tanan nara sa posisyon from president down to councilors, no, kag ti sa mga kabanwanan bla sa municipal level, no, or pwede guro bisan sa barangay pagidi, no, nga mag-resign, no, kag ti magaparegon sa eleksyon ang ining mga opisyal, no, nga ari subong sa pwesto, hindi na pwede to makapadalagan, okay man, no, pero kung ma-resign nga ti mapadalagan diwat at ti way pulos sa kutob sa mga nagapungko, no, sa posisyon sang aton sining gobyerno, ma-resign tapos, no, hindi na sila pwede sa didiri makabanan nga makapadalagan. Amo niyang nami, no, para lain nga mga tao na magapadalagan. No, sa kutob sa nagapulungko nga ti kon sa diin ini sila mag-resign, hindi pwede, kaya hindi allowed gabag padalaga. Pero ti bagay iya man lang na makomento, although ti kuan pa sina, no, kadugay pa sa proseso kinanglam na sagna kag kuan ina biolasyon sa atong konstitusyon. Istorya na karon, no, kay isa pa lang kita nakapatigayon sa snap election diri sa pungsod Pilipinas way back 1986. Tubla, no, sang papili, no, anay presidente, the late President Ferdinand Marcos Sr., no, kag si the late President Corazon Cory Aquino. Nga naperde ito si Cory sa snap election kag ginapatihan nga ito ang gindayaan, no, klaro nga gindayaan. Kag dito man nagsugod, no, February 25, 1986 ang pagpatigayon sa EDSA People Power Revolution. Hasta nga napapanaog sa pwesto ang amay o kon anay presidente nga si Marcos Sr. 7 minutos sa kaligid sa Takna Resort sa Saga. Kung padato na karon ang isa sa mga abogado man, kung taman dugang yan sila nga pananawan, para nga sila isa ka isa sa ila may mga panindugan man mo, kag makaugulingon nga opinyon. Balita sa lawasang pungsod, no, ang anay leader sang Sudan nga si Ali Muhammad Ali Abad Al-Rahman, di kilala sa kay Ali Kusyab, no, ginpamatbatan nga guilty sa International Criminal Court kon ICC. Anay militia leader ini siya nga nagapanguna, no, sa pagpamatay sa mga naga-alsa against sa gobyerno dito sa bahin sang Sudan. Di ang iya diri makabanan nga depensa, no, nga ti na mistaken identity sa kuno, kag hindi to siya ang sa likod sang sining kuan, no, sang sining pagpamatay man paghimo sang krimen dito sa Sudan. Di until now Sudan do gamo man gani nga pungsod, no, so tangkas sa kaso sa war crimes kag crimes against humanity again file ni sa iya way back 2003 and 2004. No, so base sa desisyon sa ICC na pamatbatan nga guilty si Kusyab sa brutal nga patsanay, torture kag sexual abuse sa ginatos ka mabiktima sa kasagsagan sa giyera sadto sa Sudan. 2003, 2004, 21 days, 21 years. Grabe. No? Sa 21 years, amo na ang hearing sa ICC, kalawig-lawig. No? Ang sa former president, ginabanta lang kung ma-confirm na gid formally ang charges, man ara na, ka magsugod ng hearing, itok mga 8 years lang. No? Inaya, mas nubo pagid subong sa former president, no? Ang hearing sa ICC, hasta nga inisa mapabatbatan. Kaya nagapangatubang man si former President Rodrigo Duterte sang kaso
no, sa bahin sa ICC Crimes Against Humanity sa War on Drugs during his administration. Ang kay Kwandiya, ang kay Ali Kusyabya, kay kakilala sa kay Ali Muhammad Ali Abad Al-Rahman. 21 kung masugot na 23, 22 katuig ang nakaligad antes na pamatmata. Sige, diskusyonan na naton karon nga makabarede sa aton sa ring pagpalagad man sa aton nga para tuntunan. Samtang dugang pagid naton nga mga balita kag impormasyon. Senate President Vicente Tito Soto III ginbato na ang resignation ni Senator Panfilo Ping Lacson bilang bilang chairman sang Blue Ribbon Committee. Kag at the same time magabulos bilang chairman sang Blue Ribbon Committee, no? So pasubong, no, galutaw pa kung sino, pero ang choice kuno sa majority daw si Senator Kiko Pangilinan bilang isa man ka-lawyer. Si Lacson nag-resign niya makabaran sa pagka-chairman, no, sa Blue Ribbon Committee ini bagod man, no, sa siring mga kritisismo sa iya makopdanan dira sa Senado sang pungsod Pilipinas. No, so ang isa pagid, no, kabalita dira sa bahin sang Senado, no, sang pungsod Pilipinas sa ginapahayag nga ti subong, ginaguba, no, si kaginahabuyan sa issue nga insertion especially sa flood control, no, si Senator Riza Hontiveros. Si Senator Riza Hontiveros isa sa mga contender sang minority, no, o kon mga kakampings sa pagka-presidente sa 2028. Di temprano pa siya ginaguba subong pisar nga wala nagperma si Riza to sa GAA. Di una nga naglusot nga kuno halos kalabanan ng balman ni Senator Ping Lacson ka mga senador sa 19th Congress ang nag-angkon o kon may ara sa mga insertion. Si Senator Hontiveros nagparindugan nga isa ka fake news o kon peke, no, ang ining galaptang balita nga kuno siya ang may amounting to 3 billion pesos nga insertion sa flood control project. Iya sa pagkamatuod sa way gani ko nagperma da sa BICAM report. Di how come nga may ara ako iya sang insertion dira nga 3 billion pesos. Samtang dugapay naton siri nga mga balita, no, kamapormasyon President Bongbong Marcos nagpahayag, no, kagin pabayan kuno sa nagligad nga administrasyon ang ining mga estratiya kag estilo sa korupsyon. No, kay ginapahayag siya tikon kintap na kuno ini nagligad nga administrasyon ay naninaglala subong. Depende na isa tawo kung sinong patihan ninyo. Samtang dugang pa isining mga balita kang impormasyon, isa ka simana matapos ang natabo nga 6.9 magnitude nga linog dito sa bahin sang area sang Bugo City sa Cebu. Check naton karon ang pinaka-latest nga sitwasyon dito sa Bugo City. 1 week na gid subong to, no, kag 1 week na gid kag nagsukat, no, di ba? September September 30, no, na tigayon kag natabo ang linog dito sa may bahin sang Cebu, no, nga nagresulta sang sining pagkawasak sa mga kababog. Grabe to ang naluuyan ko gito ito abi mo ko no, ato lang mga balay sa mga OFW, no, may ara toto nga gin pangabudlayan niya sa sulod sa pila ka tuig. Sus, no, pila ka segundos to hapa ang balay mo. Kaluluoy man, no? So diri man na naton mabalaan, no, kun bala paro na, no, ining mga nagkalahunlak tong building sang mga fast food chain. So diri na nato nabalaan nga ang ining gali, no, mga pag-ubra sang mga buildings nila daw ka pigaw man. Kay galing ti 6.9 na to ang linog. Una siling tablaway na da sang wala na da sang sang exempted, di ba? No, so tanan kita sa nadra, no, biktima gid. So may mga kabuhi, no, nga nagkaladula, no, so masubo man nga istorya, no, mga kasapatan nga nagkalamatay, no, edipisyo nga
mga buildings nga nagkalahunlak, no, kag mga karsada nga naglilitik, no, kag nagkalaguba man nga mga taytay. Balikan na to ni karon. Pagi sa ato sining session ng Bombo Radio Cebu. Sige, kay pila mga balita lokal pa karon. Aton man sining nga pagdiskusyonan. 15 minutos sa kaligan sa tak na alas 8 sa aga. Unahon ta to, no, si Councilor si Councilor Iniceto Novero, no, kag ti sila maning sa bahinsang C3 karon. No, so sa mga kabombo naton kay ang C3 do nagsapol man sa kay Congressman Albi Benitez, no, sa Lone District, no, sang syudad sang Bacolod. Kag makabanan, speaking sa kay Congressman Albi Benitez daw subong to ang opening kag inaugurasyon sa iya si bago opisina para nga makabalong publiko, no, sa office ni Bacolod City Law District Congressman Albi Benitez. Ara da sa bahinsang Burgos Extension, no, sa mga kabombo naton ang iya opisina. Stubang lagi blasag ko nakakadto kamo da pag-grocery kamo, no, sa Robinsons East, no. So sa tubang sang isa ka gate manda, no, sa Burgos sa Villa Angela pasulod. Diri ni sila opposite. Diri na sila, no, nga area. No, so ara da ang bag-ong opisina sang aton Lone District Congressman Albi Benitez. Sige, kay nagsapol to ang C3 mo sa kay Congressman Albi. Istoryahan naton iya makabanan, no, ang ining sabahin sang no, sang snap election. Possibly mga komento or statement kay Boy Ani sa to Alan Peter Cayetano, para nga ti sa tutuyo nga babalik ko, no, ang trust and confidence, no, trust na lang gid abya, no, sa mga pulo kong pagsalig, no, sa mga pumuloyo sa mga leader, no, ginpangbutang nato sa pwesto, no, nga mga politiko nga mo ang magadiriher, no, sang aton sila nga pungsod. Di because sa mga kalanabo subong like sa anomalya, no, flood control projects anomalies, no, so daw halos kalabana nagaduda diri lang nila daw ay gina kuno sang may padulungan, no, kag ang kontra man lang kuno sa politika ang mangin kwansinada, no, mangin salarin, no, kutob sa mga kalyado way na sang kalyado yang dos-dosan na da, no, sa sining issue sa flood control project nagaglinuwa ang mapangalan sa mga senador subong amo niyang nagabaton gid, no, kag nagatransaksyon sa mga opisyal, no, sa Department of Public Works and Highways kon DPWH, no, para man sa aton siring nga mga kabombo sila na da, no, ang nakaganar namely Senator Jingo Estrada, Senator Sherwin Gatchalian, no, Senator Chis Escudero, kag Senator Joel Villanueva. I'm sorry, no, kag at the same time former Senator Bong Revilla, former Senator Nancy Bina. Putuligad, no, ang ginpang mensionar, no, sa diri makabanan ni ni Yusek Bernardo. So ano ihan ang mangin padulungan sini, no? So i-check naton kay ti gusto ta man para madamo ang interaction with regards sa snap election, no, nga ti ginaplano kay nabuyan statement Senator Alan Peter Cayetano, no, diri sa aton sa nga mga tag-palamati, no. So sa pekalinya we have Councilor Iniceto Novero, no, former City Councilor, no. Councilor, good morning, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. May nga mo po sa inyo Willie Gemaris meron staff sa aton palanggan na pagpalamati may nga sa inyo tanan. All right, salamat gid, no, sa time Councilor. So diri kita anay, no, sa mga sining mga pamayag man kag imo paglantaw abi diri Councilor sa sining statement, no, ni Senator Alan Peter Cayetano baka angko kita sang snap election, no. So may mga posibilidad bala ayhan ini or may chance ayhan. So kung ta ko ano imong mga opinion regarding sini para mabalik ang trust ko, no, pagsalig sa mga pumunuyo sa mga leaders naton. Kung posibilidad ng ambalan bumupons, ang akong pananaw daw tuman kapudlay, no? Kag daw tuman kalayo. Pero kung pamangkuton naton maayo blay na o hindi, ako prangkahanay nga sugilanon sa ako ni pananaw maayo na tani mo. Oo. Ideal na sa tani nga sitwasyon. Kay dapat lang may pagbago gid nga tutuod sa pungsod sa Pilipinas sa aton pangimanwa
Sa ginang pagbago, masugod sa aton man mismo mga lideres. Karon ang pumuluyo, kung yung gidyatan na mo, nag-general ng sentimiento, daw nadulaan na pagsalig sa aton mga incumbent officials. Di, paano na mabulong ka sahi sang masakit pagkakulang o kung pagdula sang pagsalig. Kundi baguhon ng aton mga public officials. Ang panawagan ni Senador Cayetano, in fact, sentimiento man na sang CCC, sang amon ginatawag lang Council of Concerned Citizens, gayon na anon kami, antes pa nananawagan si Cayetano, amon na nang among posisyon nga tani may pagbago sa Pilipinas, kag ang tanan nga mga lideres naton, mabag-o. Kag mga kuryente nga mga politiko kag mga lideres included na kami ha. Hindi na mag-intra. Hindi na mag-intra kundi bag-o na gid bala nga mga namuong bago nga mga ngalan, bago nga mga sentimiento, bago nga conviction kag ang mga miyembro sa panimalay sang dynastic family hindi naman mag-intra. Ikabalo naman kita sina ang ilan naman ang motivasyon, ilan man kog galingon nga interes. So kung luyag naton pagbago, tani matabo na sa. That is an ideal thing. Pero that should also include appointive officials. Kaya kung elected officials na baguhon mo, ang mga corrupt naman nga ara sa position ang ginpang-appoint sa DPWH, sa ibang nga hensos ng gobyerno, amo man nagyapon nga sistema ang ilang sundon. So ang mga hindi corrupt nga bago nga mga elected officials, ilan naman ni ganuyon, kag ilan naman ni i-infect, ilan naman ni laknan sang kagaw sang korupsyon. So kinanglan kung kinanglan pagbago bago gitanan. So ang mga appointed fairness to their services, tagaan sila sa nagakaigo nila ang retirement benefits, and then we hold the snap election. Why not? Why? Of course, there is a constitutional and legal complication attached to that. But my point is this. Ang aton constitution mismo bumupons, nagasaad, that sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. Ano na sa Ilonggo? Ang sovereignty ang kagamhanan sang aton pangimanwa ara nagapuyo sa pumuluyo. Kag ang tanan nga otoridad sa panggobyerno nagahalin sa ila. Now, bisan magsiling kita daw ang snap election labag na sa Constitution. Correct. Pero kung ang bilog na Pilipinoon mag-decide, sino ang ma-question sila? So in other words, if the whole Filipino community decides to conduct a snap election, then there is no question about constitutionality and legality. Because that is a people's decision. Kay way back, Councilor, may snap election may ta, way back 1986, ano ba? Yeah, and ang mga Pilipino nag-ugyon. Basta mag-ugyon lang kita, ni ginatawag natin sa political science bilang a social contract. We have a social contract. Ang Constitution is our contract, our covenant among ourselves. We agreed to that. And we agreed nga ang Pilipino mismo amo ang makailis. That's why nga kung mag-amendar kita sa Constitution, kinabalik na sa pumuluyo for them to decide kung amendahon o kung hindi. Ini mga snap election is a snap automatic amendment of a particular provision in the Constitution that involves electoral process. Daw ka different to natabo magituto dag snap election pero galik na nag-result ya sa people power because ang sining issues ang dinaya ay man ano revolutionary gid man nga approach. This is a revolutionary approach. Well, revolution can be peaceful, it can be bloody. Ini nga sa isang revolution is a peaceful revolutionary approach. What we call revolution, we call democracy. Revolution, democracy. Cleansing revolution by way of a political approach. Kaya ang problema dali tama ka politika, tama na sa atong kapolitiko. Amo ang problema naton kay silingan ni Jose Rizal sa Espanyol, tal pueblo, tal gobyerno. Sa English, like people, like government. Sa Ilonggo, kung ano ang kalidad sa aton tao, pumuluyo, amo man ang kalidad sa gobyerno. Di ko ng kultura sa atong pumuluyo, mayoriya, daw wala bali sa ilang issues ng corruption, kag naprobahan ta na timpo sang eleksyon. Kaya kung i-raise mo ang issues ng corruption, kontra sa isa ka kandidato, daw wala bungog sa mga tao.
Diba? Wala na epekto ang issues ng corruption. So, ari gihapon sa tanan, sa kamot sang tanan ng mga katauhan o sa mayoriya sa aton Filipino community. So ano na, just in case kung mag-ugyon ang majority sa Pilipino, we need a law to be passed? My suggestion is, may suggestion lang ko yan, no? Kung amuning direksyon ang luyag nila, although I am saying tama ni ka, budlay ka tama. Yes, This is an ideal thing. Kabalo naman ta ba sa ideal, mabudlay labuton? It seems to be impossible. But kung posible lang, may humble suggestion, a sense is that mapasar kasuguan ng Kongreso immediately, then aprobahan ni Marcos, iaboy-abi sa tao, bayo sa COMELEC, and then kung mag-participate ang tanay nga tao sa election, that is actually a concession na dapat maislan ang mga tao. Kag may mo naman bagong nga mga setups ang lideres. Kali pa man subok. Ang issues ang constitutional and legal complications will accordingly be solved by that process. Man ko subok ka Solar amo ni sino ang mga politiko nga mangisog, especially si bago lang natapos sa eleksyon, nga mag-resign kag hindi na magpadlagan sa kung may snap election? Isa subong do si Cayetano lang ang mabutian mo nga maisog. Ang tanan da guro hindi na mag-resign. That's why I said this is an ideal approach. Pero tuman kabudlay kag daw lapit sa imposible katama nga approach o solution. Kay pamatiyag ko si Cayetano lang ang maugyunda sa ila. I don't know kung may masunod pa. Nga, ginpangabudlayan man nilang eleksyon. Gingastuhan todo. Di, kanugon man. Ila man ni opportunity to enrich themselves again or even more. Kabalo naman kita sa nagakalatabo da. Subong, ang mga insertions, ang mga proyekto. Bot kung amo na nga lingkod tanan tani nga pareho na halin senadores pagka congressman i-involve sa investigation kay ini mga insertions may nga proyekto amo na ginakuha nila sa mga budget sa mga corruption ang budget for their corruption kay ang corruption bombopons hindi mo lang makitaan sa flood control projects. Halos sa tanan nga proyekto sa gobyerno may corruption, may kawatay, may tinuwaay, may rig bidding. Kag by the trillions of pesos already have been lost into the pockets of the corrupt and thieves in the government. Imbis na ni magamit nga kwarta para sa bulong, kayuhan, edukasyon, kag seguridad sa aton bugos nga Pilipinhon, nagkanto na sa bulsa sang pila sa mga kawatan. Alright. So, naton kay ako sa bagay, no? Sakto nang imo, kung isa lang kataong may gusto sini, hindi man in Japon, wag man din nalagawan. That is correct. Kasi popular decision eh. Pero at least si Cayetano, Senador Cayetano, nag-ventilate sang iyang sentimiento ko conviction. Sa ako niya pananaw, that is an appreciable thing. I am not saying siya mo ang mangin modelo abis ang aton mga senadores o national leadership. Pero at least sa siningahag na, ma-appreciate mo siya. Ako personally, I appreciate that. So, hindi manihan, Councilor, lastly, no? Daw lihis sa issue mula kay sa flood control controversy sa involved mga senador. Muna ginimo, yan ni Senator Cayetano para malain naman ang maistoryahan? Well, kung sino madaya ang involved sa anomalya kag kriminalidad, ang election ngay moon, hindi na dapat nga maglibre sa ilang mga responsibilidad. They should still be rendered accountable for that. So kung nakaimo sila krimen, dapat iakusargit sila kung may ara ebidensya batok sa ila. Amo na ang isa ka problema naton diri malipaton kita kuno nga mga Pilipinhon papatinawaron. Dali kita malipat kag ginabali wala naton ang mga kasalanan nga ginahimo mismo sang aton mga lideres nga among naghalit sa aton. Kung mag-eleksyon bisan pa ina sa nga kandidato nakahalit sa aton ginapadaog magihapon. Kay malipaton kuno kag mapatinawaron ang Pilipinhon pero hindi na dapat. Kung nakahimo sila sala, dapat manabat gid sila sa ila sala. Otherwise, mahimo na lang ni sa nga kultura, culture of tolerance and complicity. Anong butsilingon? Ginatolerar ng ilang mga sala, in effect, daw kita naman lang mismo nagaugyon sa ilang mga sala. So we become a co-perpetrators of their crime. Hindi
Hindi na tama. So, kinanglan isog kita determinado kag agresibo sa pagdemand sa hustisya batok sa mga kawatan. Alright. Sige, with this, Councilor, I know may hearing ka pa, no? Thank you again sa siring opportunity. Good morning. Good morning, and again, my prayer and wishes that may God continue to bless the Philippines and the city of Bacolod. Attorney Rene Seto Novero. No? So katamto mo kay silingti kon sa proposal, no? Ang tanan nga pulungko subong bala no nga mga elected officials ma-resign, no? And then hindi ni sila pwede kapadalagan. No? Wala sa opisyal nga nagapungko subong nga pwede makapadalagan kung may ara, no? So aton granting for the sake of argument malining aton na way mataga kwan sirigid nga amo gid matabo, no? Pero kung nataon naton katahuman mo para mabalik ang trust ang trust sa mga Pilipino sa aton mga elected officials. And for those nga nakaagi na padalagan pero nagkarperde, no, kang nakaagi na gid ang trust politika, hindi man pwede kay hindi man allowed nga magpadalagan, so meaning bag-o gid, no? Pero tiambal gani sa iban niya bisan ano mo na da kabutang sa bago mo na Japon. Ang interest na sa Japon niya mangawat man Japon. Why na interest na magserbisyo iestawo? No, kung interest nila ya mangawat man ni Japon. So, kung mag-amo sina, no? Kay bago lang tapos eleksyon nagdalaog, do you think papasugot ni Slaw? Oh, kagkun may kasuguan magid ni bill propose na sa House of Representatives sabi kay sa konstitusyon naton tidaway manigani nabutang, but if we try to pass a bill kag ma-approve na as majority sa lower kag sa upper chamber, no? Basip man kumadayon man, pero I doubt, no? Di kuya kampante kag di kuya di kuya nang bisa butang tabi mag 90%, 80%, no? Nga madayon ini kay wala mo. Sino na nga mga politiko dabi nga ma-hostage sa gulingon nila dahaw? No? Paano paano mo to i-hostage sa imo gulingon? Sinapamagi sa pag-resign, no? Nimo iya makabanan sa pwesto, no? So, kung nagapungko kada abi nga taran, no? Presidente ma-resign, Vice President ma-resign, mga senators ma-resign, House of Representatives ma-resign, Gobernador, Vice Governor, Provincial Board Members, Congressman, Mayor, Vice Mayor, Municipal, kag City Councilors, no? Kag mga bag-o gid bala, no? Ang mga kwandra, ang kutob sa mga kaagis politika hindi allowed. Daw kanami man tani sa plano, Si Cayetano gusto gini siya mag-resign. No? Siya gini nga kay nagambal ni saya handa saya ako gusto ko mag-resign. Pero hindi na pwede padalagan. Pero kung ma-resign nga mapadalagan liwat at way tupa. No? Why na ya tupa? No? So, tiyan mo ni siya ang nakita naton nga posible nga tito. Somehow, makakuan man tuod, no? Makabase pa lang man. No? Magaling kati budlay na, no? Kay sa mo nga mga sitwasyon niya, why niya sa may mangisog, Ako ya kinalahong kung hindi matutuod nga baganihan kung may politiko na mangisog yung mga resign. Sa pwesto. Bisan ano na nga posisyon, no? Bisan ano na nga elected posisyon ina. No? Ang iya sini nga ginapangalagaran sa Subo. No? So why tigaling kay ti ambagay nila ti why na basura na iya. Ang inang mga plano, basura. No, inang mga plano ni Senator Alan Peter Cayetano. Dili lang tanay ti padayunon talang blanay, no, ang aton sining investigasyon dira sa flood control project. No, why na sa problema? Tumbo konta kag pangpailan tanan sila kaso. No, para nga ti bakwa na ang korte, no? Desisyon na day ang korte nga ti whether nga kung i-kwan sila bi, no, konbiktahon sila kung ano da, no? Sa flood control project kay isama kuno sa mga agi hambal nila ang obra iyan ni Cayetano, isa sa mga kwan, no, isa sa mga style para nga ti malihis mo ya bala, no, ang kwan, ang issue, no, para ma-divert mo ang issue sabay sa flood control project. Kasi kabalo naman kita
nga mostly sa mga senators dira involved. Kag in fact ang mga pangalan nila gani ara na ginpang buyagyag na ang ila sini nga mga pangalan. So ti sa mga kabombo sini nato na kwan gid tawag sini ka taklaron ti luwas na abi okay lang kung i-honor pero na kung ma-signature campaign kita, I'm sure nga tanan nga pumuluyo ni masugot gid, majority gid sa pumuluyo masugot ti sugot man kamo nga tanan mo opisyal nga plongko subong ma-resign ibakantihon ang posisyon dayon mapatigaw kita snap election pero ang pwede lang nga makapadalagan ining mga tawo nga tiway gid na kaagi sa politika bisan sa barangay bag-o tanan yung bag-o sulod gid ya dako man taning oportunidad sa mga gusto kay ti nga magpangalagad kapag serbisyo sila mga constituents kay I know nga ti nagkalaperde man ni sila sa eleksyon pero ang tinutuyo nila tani mangin maayo pero ano muna kay way sila kulang sila sa influensya, kulang sa power, kulang sa kwarta masineri money kag ti kwan mo day kwan ng tatlo na kaimo machinery, money kag may isa lang kaim kung way na mention to nalipatan ko 3Ms ang kinanglanon mo sa dada plus ang influensya mo pa so ti damo kita da nakilala nga nagkalaperde sa eleksyon nga ang tinutuyo tani mayo ang nagdaog ti daw nalipatan pagdaog nila way na dayon nagbalikid balikon ta naman kamo da kung kuan naman ang eleksyon magdali na lang ang eleksyon naman way kuya bako 99% way sa politiko nga ma-resign kabakantihon ang posisyon niya kay hindi na sa pwede magpadalagan napadalagan gani na kay gusto niya makakuan sa influensya yada makawaslik sang poder yada ay nano kamo man so 37 minutos sa kaligan sa takna alas 8 sa aga may muyong nadanes kay Tano kay ti duway man ni Tupa ti ko anon lang kay ikaw isa lang yang gaduso isa ka lang nga nagaduso nga mas snap election ang 99% wala nagapabor sa suhesyon nimo so bumupon sila ta death penalty kay kung may death penalty mahagan-hagan gid ati damo man nagakontra mama Ma'am Evelyn Donato Mary Ann Haro unahan ni kay Tano resign kay siya mana ang author hindi nag-suggest lang na siya ti siya gani ma-resign siya bisan ano pang snap election mo man Japon kung kurap man Japon pabor Korea sa snap election or basibla kung dita damo na may mga informasyon na naligad pero ti daw ay man Japon kayuhan so dapat subong serbisyo tukan ta to mga auto ta to Cebu nga na biktima sang linog manong pagbuligan ta to sa mga kwartada ka politiko nga dakong nakawat na CPCPA nyo man da ang mga nalisdan ta to mo kauturan sa ila mahimata kag nadulaan sa mga kabalayan sa Cebu kasunod sa 6.9 magnitude nga linog. Speaking gali to sa linog daw naglinog kuno si Palay sa bangaga check ta tobi karon kay Sir Bugtay ang aton nga sa Daremhead sa Sipalay City linog sa bangaga dito na Batsagan Sipalay is may kuan na day may fault line dire na Sipalay hinubaan nga mga area. Magkatagitan sa pila ka mapanamdom pagbalik naton dugang mabalita kang impormasyon pagkatapos gidamang sini. Standby. Nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon apisa sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House believed to be the oldest in Silay City. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iba nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates.
Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains, ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambac ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ang korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special feature sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bug-os nga summer season. Nakibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa legend, ang ngalan sampagita nagikan sa Filipino word nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang sampagita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga sampagita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Ang panganod, clouds o kon ulap. Amo ini ang nagporma nga mas ang mga tiny droplets sang tubig o kon ice crystals nga yara makitaan sa kahawaan. Tuman ka importante ang papel sang panganod sa patag sang klima kag water cycle sa pag-regulate sang aton temperatura in reflecting sunlight in providing precipitation. Ini tanan vital ka essentials para sa mga nagakabuhi sa aton planet Earth. Labi na gid sa aton nga mga tawo. Sa nibuloan nga sa patag sang meteorology, ang mga panganod sa aton atmosphere may yara sang 4 ka core types. Ang cirrus, cumulus, stratus, kag ang special type nga nimbus nga may subtype nga nimbus stratus kag cumulonimbus. Basta ng ulap sa himpapawid. Clouds play a crucial role in weather forecasting. Ginagamit ini nga indikasyon sa mga weather condition o kung lakat sang panahon pinagi sa cloud types, kataason o kung kanubuon sang panganod. Kung ang makit-an naton sa kawaan cirrus clouds o kung ining feathery clouds nga ngitsura daw ginasabwag nga manipis kag malaba nga panganod nga yara sa mataas nga altitude, naga-indicate ini sang fair weather. Kung puffy cumulus clouds nga daw kaangay sa cauliflower nga appearance ini, naga-indicate sang fair sunny weather, apang pwede man nga mag-develop into raining-producing clouds. Kung flat, low-level stratus clouds naman, ang itsura daw nagabanig kag nakatabon sa bugos nga kahawaan. Nagaduag puti o kung grayish ini, rason nga nagaguom ang palibot. Naga-indicate ini sang pagpanalithi, dabo-dabo o kung mag-produce ini sang snow sa mga pungsod nga may winter season. Samtang ang billowing towering nimbus clouds naman, nga ang itsura daw kaangay sa madamol kag dalagko nga mga algodon nagkapatimaan sang pag-ulan, snow kag hail nga may dala sang pagpanaguo. Ang tubo sa
Saccharum officinarum o kung Saccharum officinarum sa iyang scientific names, isa ini kaklase sang hilamon nga mataas. Yes, hilamon. Sugarcane is a type of grass, perennial grass, meaning it grows back after each harvest. Tason kun nga ang makapila pa ka crops ang mahimo sa isa lamang kapag tanom sang tubo. Primarily, ang tubo ang ginagamit para sa sugar production. Kag nangin commercial crop ini sa masobra 70 ka mga kapungsoran sa kalibutan. Kalakip na diri ang Pilipinas. Apang ang pungsod Brazil, amugid gali ang largest producer sang kalamay nga nagikan sa tubo. Nakahibalo ba kamo kung diin gid nag-originate ang tanom nga tubo? Well, ini ang una nga nagtubo sa isla sang New Guinea sa Pacific Ocean. Ang tubo ang nag-accumulate sang isa ka klase sang kalamay nga ginatawag sucrose kag paagi sa juice kon duga sini. Nangin primary source ang tubo sang kalamay. Ang tubo ginausar man bilang kuluhaan sang ethanol nga isa ka klase sang biofuel nga mahimo usaron bilang substitute sa mga petroleum products. Madamo man sang mapuslan nga mga byproducts sang tubo kaangay sang bagas, molasses, pressed mud kag iban pa nga mga sugarcane diverse uses kalkip na ang fuel, animal feed kag fertilizer. Samtang ang mga varieties naman sang tubo ginalakipan sang red cane, cinnamon cane, red-eyed cane, sekak cane, blue cane. Ang chewing canes o kung ang tubo nga mahumok nga pwede mapangus kag usangon. Kaangay sang variety nga La Carlota nga ang duag mapula-pula. Yaraman ang syrup canes kag crystal canes. Samtang ang tubo manggaranon sang nutrients kaangay sang carbohydrates, protein, vitamins, minerals, antioxidant kag fiber. Ang tubo juice nagaangkon ini sang natural sugars kaangay sang sucrose kag glucose nga nagahatag sa aton lawas sang quick energy boost. Diri sa aton probinsya sang Negros Occidental ginhayuan bilang sugar bowl of the Philippines bangod major producer kita sang kalamay. Sa Negros may tubo kag madamo pa. Negros may tubo kag madamo pa. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water makasave man sang kwarta bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas sang pinggan kag hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon tuman ka mapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tiyon nga ginatrangkaso, dahon sa alibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mahawasan, ang dahon sa alibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo, sa limpuduhan naton. Ang alibon o kon Blombia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe. Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way.
Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig. Pagpalagan ito sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 49 minutos ang nakaligad sa taknag alas 8 saga. Maragap mati diri sa ato sa ringa panatuntanan diri sa Bombo Hanay Big Time. Hoy sa mga kabombo naton, pero antes ang taranto, no? Diri kita na mga agda sa mga tag para matita para sa aton sa lapit nga dugong bombo. No? So sa mga kautoran naton, so hilapit na ang bulan sa Nobyembre, ano? Ang atong pagbalikan sa dugong bombo, A Little Pain, A Life to Gain. No? Ang ginakabig nga multi-awarded and biggest one-day bloodletting drive sa bugos nga Pilipinas. Ang ini nga momentos event, ang dululungan nga waton sa Nobyembre 15, tuig 2025 sa Badong Adlaw. Sa 25 ka mga areas nationwide, kung sa diin may nag-operar, nga 32 ka mga fully digitalized AM kag FM stations sang Bombo Radio kag Star FM. Ang dugong bombo isa ka joint effort sang Bombo Radio Philippines Foundation Incorporated, sabay man sang kooperasyon sang Philippine Red Cross. Dugong bombo, A Little Pain, A Life to Gain, hindi lamang isa ka kampanya agod nga magdonar sang dugo, kundi ang pagsalbar man sa kabuhi rason nga ma-donors ang makabigman nga magabagaringan. Sa ang dagligad nga tuig bloodletting drive, ang Bombo Radio Philippines sa nakabulig sang dako nga pag-replenish sang supply sang dugo sa pungsod, pinagi sa nakolekta sini nga masobra sa 2.1 million ka sisi sang dugo, o kung may katumbas nga 2,081 liters, 550 gallons, grabe no, o kung pulo ka drum, no, 10 drums of life-saving blood. Apisar sang pagsanyog kag pag-abanse sang karon nga siyensya, no, wala pa sige po na diskubrihan ang maka-replace ang human blood. No, kag sa karon padayon nga nagasaka ang demand sang dugo. So pinagi sini nga kampanya ang dugong bombo nag-usar sa national kag local strength agod nga ma-promote ang ginatawag nga civic responsibility kag compassion. Sa karon nga tuig liwat nga nagapanawagan ang Bombo Radio Philippines, no, sa mga partners naton, stakeholders kag mga local communities, no, nga mag-volunteer agod makahimo sang impact, no, kag meaningful nga difference ni diri makabanan, no, sa pagpakuha naton sang dugo. Ang aton nga bloodletting drive, no, sa aton nga mga kabombo, no. So ang Bombo Radio nagapaagda sa tanan, no, nga makigbahin sa sining life affirming event, no. So inyo limon magpresto diri, pwede ka mo katawag sa telephone number 7072839 o kung magkanto diri sa estasyon sa Bombo Radio, no, kag Star FM. Ari kami diri sa bahin sang second floor sang CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandaragan, diri sa bahin sang syudad sang Bacolod. No, so November 15, no. So markahan nyo na, it's a date. No, so dito makabalan sa aton mga kabombo sa bugos nga Pilipinas. Sabado ina nga daw mayo na kay way sang opisina, no. Wala man sang klase sa mga luyag nga magpakwa sang dugo, no, sa 25 key areas nationwide. Kasi may Bombo Radio kasi sa FM nag-offerar nga 32 fully digitalized AM/FM stations sang Bombo Radio Philippines. No, so ang kuan bala naton nga ang dugo, no, pinaina ka importante, no. So damo naga sala-sala, damo naga kuan nagahilibion, no, damo naga lalain sa tion iya makabanhan, no, nga may ara sang kuan, no, sang kinanglanon nga dugo. So every year amo ning napanawagan naton, pero galing kaysa ti may mga utod kita nya bayda nya di taman na kinanglan, o sala na nga pagpati, no, sala ina nga pagpati. So ang importansya sa dara kag ang pinakamatutuod nga mensahe sa tiog nga kinanglanon mo, hindi ka na magdagdag, hindi ka na magpanibog, hindi ka na maghilibion, hindi ka na magkunano pada, no. Sala-sala nga mangita ka sang dugo. Tingkay may ara na mo. Nakapukwa ka na dugo, kuti hapos nga pangitaong kung may ara na.
Simple lang, no? Nga meaning. Sa isang pagpakwa na ton sa dugo. Hindi kaya kambay, hindi ko magpakwa dugo kaya makinanglanon. Tinga balaan mo ko sa mo kinanglan dugo. Ang importante nga may ara ka na dayasang, no? Na tigayon kag na stock nga dugo, no? Ginbangko mo na, no? Sa bahin iya makabanansang Philippine Red Cross. Oras sa Bomba Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 54 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 8 saga. Si Inday Darlene niya mapakuha gini, I'm sure. Every year nagapakuha gini siya, no? Sang dugo, no? Para sa bahin sang aton sila nga dugong bombo. Nami na, no? Beneficios na sa lawas, tabi mo ko na, no? No, pero wala sa sarakyan nga gina-change oil naton. O, ang sarakyan, di ba kung bago change oil ang sarakyan, kanami isang dalagan niya, no? Tanlas ang dalagan niya. Kag nami sa kondisyon sa makina, no? Kumpara mo sa oil change oil, tiyan mo man sa aton. Kung bago, maislan sa bagong aton dugo, dasig balada, no? Ang pagpakuha sang dugo within 5 minutes, no? Tapos na. Kung ma-replenish naman sa dugo, bago naman imo nga dugo, no? Sa di makabanan, sa lawas mo within 5 minutes man. Nami na kay may mga libre nga pakaldo kita da, ruskaldo, no? Mga soup ina, no? Nga ginahatag sa aton nga mga volunteers kag the same time tubig, no? Kag ang t-shirt. Ang pamatuod nga nakapakuha kaya sang dugo. 59 minutos ang nakaligan sa takna ng alas 8 sa agad sa aton sa ringa pagpalagad di man sa bahin sa aton sa ringa palatudon. No, so subong adlaw, no, so on the sa aton spiritual aspect, no, so ang Catholic Bishop of the Conference, no, o kon CBCP, no, naga-declare ina subong di ba month of the Holy Rosary subong, no, ang the whole month sa October, no, so month of the Holy Rosary. So every October 7 ang Catholic Bishop Conference of the Philippines o kon CBCP, no, naga-declare iya makabanan sang National Day of Prayer and Public Repentance, citing the country's continued struggles with the calamities, corruption, and moral decay. It is a call for all the Filipinos, clergy, and the faithful alike to return to God through prayer, penance, and humility, seeking healing and renewal of ourselves, no, the church, and the nation. Amo nang sabat dira, no? Kung nga ang CBCP naga-declare, no, sa isa ka National Day of Prayer and Public Repentance. No? So, what should priests do on that day? Anong ginahimo kuno? Sang mga kaparian naton sa sining adlaw, October 7. Celebrate the Holy Mass for reparation, repentance, and atonement. No? Naga-offer man sila sa Eucharistic adoration, naga-expose the Blessed Sacrament throughout the day, naga-encourage sa Sacrament of Reconciliation, nga considente available ng pari for confession throughout the day. No? Preach a homily and personal and national repentance. Reflect on spiritual sins and social sins. Includes corruption, injustice, apathy, and a call for a personal conversion. No? So bagin pagwa diri makabanan ang ato siring CBCP, no? Sa sining mensahe pagi sa kay CBCP President Pablo David, no? On the National Day of Prayer and Repentance. So pamatian naton ang mensahe nagikan sa aton nga Catholic Bishop Conference of the Philippines o kon CBCP. Minamahal kong mga kapatid kay Kristo, sa diwa po ng panawagan ni Propeta Baruch sa banal na kasulatan na isang panalangin ng pambansang pagkilala sa kasalanan at paghingi ng kapatawaran at sa harap ng mga kalamidad na patuloy at sunod-sunod na dumadapo sa ating bayan. Nananawagan po kami ng isang pambansang araw ng pananalangin at pagsisisi na ilulunsad sa araw ng Martes, ika-7 ng Oktubre. Kapistahan po ito
ng Birheng Maria ng Santo Rosario. Inaanyayahan po namin kayong lahat na ipagdasal ang sumusunod na panalangin. Hindi lang sa ating mga simbahan, kapilya at mga tahanan simula sa 7 ng Oktubre, kundi pati na sa mga darating pang mga linggo hanggang sa araw ng kapistahan ng Kristong Hari, bilang isang tuloy-tuloy na panawagan sa awa at pagbabagong loob. Hinihikayat po namin ang mga basic ecclesial communities, mga pamilya, mga paaralan, at iba pang mga samahan at grupo sa simbahan na dasalin po ito ng sama-sama at regular. Ang gawaing ito ng pambansang pagsisisi ay isa ring hakbang sa ating paglalakbay ng sinodalidad, ang sama-samang paglakad ng bayan ng Diyos sa pakikinig sa banal na Espiritu at sa isa't isa na may kababaang loob at may pag-asa. Sa pagdiriwang po natin itong taon na ito ng paglalakbay ng pag-asa o jubileo ng pag-asa, kapit tayo sa pangako na sinambit ni San Pablo Apostol. Ang sabi niya, ang pag-asa ay hindi naghahantong sa pagkadismaya, sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay binuhos sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manalangin po tayo ng may pusong mapagpakumbaba at may matatag na tiwala sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Birheng Maria ng Santo Rosario upang ang ating bansa ay mapagaling, mapanibago at mapuspos sa liwanag ni Kristo. Para sa Catholic Bishops' Conference of the Philippines, ito po si Pablo Virgilio Cardinal David, Obispo ng Caloocan at Pangulo ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines. Alright, no? So, nabatian na to ni mga kabanan, no? Ang mensahe ni Cardinal David, Pablo Virgilio Cardinal David, ang obispo sa Caloocan, kaya nagatindog karon nagareserbe bilang CBCP President on the National Day of Prayer and Repentance. Ano nga naman no? Sang paobserban natin sa buong sang month of the Holy Rosary. 2 minutos sa nakaligan sa taknang alas 9 sa aga. Litong tatiri sa mga local reports sa mga kabanin sa ato siring pagpalagad, diriman sa bayan sa ato siring palatuntunan. Sa huntan naton si Bombo Miami Francisco, no? Kay ti imagine ari ho, no? So may mga nadiskubrihan diri ang aton nga city legal officer pag isa kay attorney Carol Joseph Chu, no? Nga ang mga kwan gali daw, no? Kagamitan naton sa bahin sang City Health Office. Ilabi digid ining mga X-ray machines ta, no? So ang X-ray machine kag mga expired nga X-ray films, no, nato kibandra sa parayon nga inventory sa Bacolod City Health Office. Dumduman ko na dugay na ni, no? Nga problema na City Health, pero ang City Health Officer ta nagapabungol-bungol lang, no? Hindi man ni gani visible ya si Dr. Carmela Hensole sa mga interviews. Sang una sang time ni Mayor Albi, kung hindi pagpatawag ron Mayor Albi da mapreskon, hindi man sa hindi mo man mabatian ang tingog niya. Sa totoo lang, no? Sa Hensole, so pila na sa katuig da nga nagpungko, balik-balik malanganing obra sa City Health Office, provide blaga pa interview, no? Ang ginasangal yato ya si Dr. Gaystan, tidugangan po sa Dr. Gaystan kung abuton sa pagkasuplada, ya hindi siya magsabat si mo, no? Supladahan yaman ka, no? Kamo ning aton nga mga opisyal mao ning mga empleyado sang City Health Office naton, tipiko sa sining pagka-discovery, no? Negligence ni sa part ni Hensole, nga nagapabaya sa so pamangkot amo ni, no? Kay ti ko may X-ray machine kada, ga kuha kita X-ray, libre na kung sa pension di ko, libre na mo mabakulod nun. Ti ano ginhungod nga gubon? Or kung naguba inaabi nga, ti bangod sang sige-sige nga gamit, no?
why gin pa kayo, gin pabayan, no? Ti ang tawo nagabayad sang pagpa-X-ray niya, pilang daan bayad sina, pila na, 400, 300. O, doon ilagi ko kwan sina, no? Private, sa liga to, aton bumbuan, mari pagpa-X-ray ta, pilang bayad ta to, no? So, libre pa na ko tani, so dako-dako pa na kabulig para sa aton sining nga mga pumulyong bakulod nun. Sa tiyon nga kinanglan ng X-ray, especially kay balaw ka X-ray sa trabaho. Mag-apply ka trabaho, kinapang-require na subong. Bisan ganito mag-eskwela, kagali, pa-enroll ka, no? Sa college, gina-required ka mo sang X-ray result. Para masigurado nga wayda sang pabor man sa imo nga babalaan ko base may depensa ang imo baga da. No? Tiguti mapabulong mo, matalupangdan mo, no? So, eskwela ka, pa-enroll ka sa college, kanang na X-ray, trabaho ka, kag kung employed ka na, may yearly pag ika mo nga mga X-ray. No? Pag panigurado nga fit to work ka mo da no? Sa kompanya, instead kay ma-ordinance ini nga libre ang aton sini nga X-ray dira sa City Health Office, no? Dako nga bulig sa tawo, karong guba. Kasano pa ng guba, sobra ng duwak tuig. Ano ang City Health Officer dan? Ano ang bulag kag bungol? Ano report na nin? Ano? Kung na-report na ini, gina-follow up, di ba? Hasta lang kita sa report. Why na kita nagay follow up da? No? Kag iduso, ginada. No? Palabot sa chairman sa Committee on Health. No? Nga dapat ipakayo taniyo, mabakal kita. No? Kay bulig tanis sa bakuludon, ang gwada subong. No? City Health Office, magkanto kada, magpa-X-ray. Do makaduluda pa na gani, oh. Kaya halin ka da sa City Health, magpa-X-ray ka, no? May ginasulat sila nga siya dito kay kadto. Ti do maduda ka na no, may porsyento sa to. Nga dito ka gid mapa-X-ray. Oo. Ti mo ni bla ko isang okay, hindi nyo gusto bala nga dudahan da, obra ka mo tarong, no? Seryosohon yung trabaho nyo. No? Kay dako pa na nga bulig ti everyday pila ka gatos na da ang nagapa-X-ray. Oh, para kinanglanon nila or bisan magpa-check up o magpa-laboratory lang di kinanglanon mo X-ray mo, no? Kay kuan na mo ng overall nga check up mo tanan, no? Panglantawon, pati mga film da nagkala-expert na, no? Pila ka milyon naman ang bakal ta sa mga film na kay gasto talin di ta na magamit. Check ta sa pekalinya si Bombo Mia May Francisco angot sa siring report. Bombo Mia sa report, kamen. Natukibana sang City Legal Office paagi sa pag-inventory Bombo Pons ang kuba nga X-ray machine dara sa may City Health Office kag mga expired nga X-ray films. Bombo Pons. So sa pahayag ni Attorney Carl Joseph Chu, City Legal Officer, sang tinalikdan nga mga semana Bombo Pons ginsugura na ang pag-inventory kag hasta subong Bombo Pons padayon sa gihapon ang pagchekyar sang mga kagamitan kag mga supplies dara sa City Health Office. And sunod sa pahayag ni Attorney Carl Joseph Chu nga sa pag-check sang mga kagamitan Bombo Pons natukiban nga ang X-ray machine dara sa City Health Office wala nagali nagagana po masobra 2 years na Bombo Pons. Kag ang nagagana lang sa karon nga X-ray machine ang yara sa mobile. Amo na sa Bombo Pons ang ginagamit bala kung mag-medical mission kag kung ano pa dira ang City Health Office. Pero ang machine gidya nga yara dira sa health center wala na nagagana Bombo Pons kag natukiban pagid nga ang mga X-ray films nga ginagamit Bombo Pons expired. Legal Office kung ano ang ginapatigayon abi mayara bala sang maintenance ang mga machines dira pag ang mga supplies pag-check sa mga supplies Bombo Pons naglabot ni bala sa LGU o kon sa BCGC Bombo Pons ginreport bala ini kag kung ano pagid ang mga ginaobra sa City Health Office agud nga mapakayo ang machine kung naguba gid man sa Bombo Pons kiti madugay na abi nga ang machine dira sa City Health Office pero ang isa nga nagagana amo na siya ang sa may mobile pero ang isa ya Bombo Pons nga guba ang ara gid bala sa center ginagamit Bombo Pons kag subong
ang ginausares ang sa mobile na yabang mo phones nga reportedly ginagamitan sa mga X-ray films nga mga expired. Kaya suno sa kay Attorney Chu, hindi man sila bombo phones makabakal sa mga X-ray films kung guba ang machine. Dara sa may health center kung sa City Health Office gidabi bombo phones. So kinahanglan nilang mag-submit bombo phones ang explanation kung ano bala ang mga records, ang maintenance, ang paggamit sa ni bombo phones, nakaagi sila bala request sa city nga ipakayo o kung checkeron abi pag kung gina-follow up mo po sa motong ginamention mo kaina nga kung gina-follow up bala ang pagpakayo sang machine o kung ang pagbakal sang bag-o nga machine bumapon sa in kaso nga hindi na gid mapuslan. Ongoing sa karon bumapon sang inventory sa opisina kag ginlakip man diri bumapon ang mga vaccine sa anti-rabies kay may mga manog expire na bombopons amo na sa karon ang padayon nga gina-check sang inventory team dira sa City Health Office kay ti suno kay Attorney Chu mayara man sang plano si Mayor Greg sa taya nga programa para sa anti-rabies kay ti damo mo pon sang mga reklamo nga nagdangat sa LGU nakalabot sa alkalde na tuhoy sa sitwasyon dira sa City Health Office sa linya bomopons kag pagbakal abi o kun pag-acquire sang bakuna para ya sa anti-rabies. Pero balik bomopons ha sa X-ray. Ang nahibaluan nga libre dapat ang magpa-X-ray dira sa City Health Office kung ikaw isa ka indigent so dako gid mo sa karon nga challenge mo pons kay ti ang mga indigent mo pons kinanglan pa ya mag-set aside sang kwarta agud nga matigayon pa-X-ray sila. Mo pons kung sa mga private ka nga mga diagnostics oo nag-range na sa abi 200 to 350. Pero kung dara ka sa City Health Office, kung indigent ka free. Libre. Pero free na kung indigent ka. Pero kung wala kaya sang indigency letter, so ang imo dira 150 abi to 200 o amo lang na iya bombopons ang imo nga bayaran. So dako gid na siya nga kakulangan. Kaya dapat ang City Health Office ang mag-provide gid ya sa mga primary kung mga kinahanglan ng mga health facilities abi kangay sining X-ray nga ginmention nimo kagina kinahanglan na gid sa eskwelahan o kon sa obra bombopon. So ang kakatabo suno kay Attorney Chu. Bumumiya. Yes. Kaya verify ta gid ning report no kay ti sakto man gid ang barko nga kon magpa-X-ray na sa linggo bang X-ray may gina-reference sila niya dito ka pa-X-ray ha dito niyo o dito ka mo kadto. Tinaw mo na iya nga kwan daw makaduluda na kay si der nga iya na ka nagsugo da nga doktor iya nang X-ray machine sa gwa no or iya partner nga naga porsyento lang sa da kang lain pag ito na mention naka-mention ko to rabies no. Yes, actually bombopon sa muna siyang sa may X-ray gina-check sa karon nila. Kay kung magpa-X-ray ka da gina-recommend kanila nga magpa-X-ray sa certain gina-investigate. Ang lain pagid ang pagid no, ang lain pagid na sa magpa-injection kuno sa anti-rabies. Why mo sila kuno vaccine pero sa gwa may vaccine ay ano na? Oo, bombopons actually ang mugid na ang kakatabo depende abi sa category sang kagat kasapat. So depende sa category bomopons kung tis may available dira sa sulod sa City Health Office pero kung tis bomopons ginaresetahan ka muna nila and then mangita ka sang partner. And then ang partner nimo duwa ka muna bumupons ang mabakal sang bulong dira sa may pharmacy sa tubangan bumupons ang City Health Office. Tikita mo. Ti sige. Ti anyway, mo na yung bulon tagid Galing kay ti ano to kun pag statement ito ni Cho, nakatry ko mo interview kay Dr. Rinsolini kung nakasabat na siya. Ginatry naton bumupons nga maka-contact pero as of the moment do wala pagigit na nakabaton sang response bumupons pero checkeron naton dugay-dugay kung makahatag na sila sang ila nga statement bumupons sa ongoing inventory dira sa City Health Office. Ate sige. Pamatian bala nato ng dugang pagid nga pahayag ni Attorney Carl Joseph Chu, City Legal Officer. Ang makatilingala dito naghatag sa aton sa initial nga information ng aton inventory team basihan ta na lang ang X-ray tada no ang X-ray film tada puro expire ang nila X-ray film
puro expire ang nila X-ray film dira sa City Hall. So amo na ang gina-check ta subong kay ang info pagid sa aton sa aton inventory team manugduan na katuig ang aton X-ray machine dira guba. So ang nakatabo imbis mapa-X-ray dira ang tao i-refer nila to sa sagwa na pa-X-ray. So muna subong na lantaw ta nga dugay na nada ang aton X-ray machine nga guba. Sila kabilo ka machine na tayo ni? Hindi, lain man na yung aton mobile X-ray. Mayara kita yung mobile X-ray man niya, pero ang X-ray machine pa yan, nga guba, lawig na, amo nang ipacheck ta, kag ipa-explain ta sila, nga lawig na ang isa kasi 12, dapat kompleto kita sa facilities kung maghatag kita sa bisyo sa pumulayo. Simple lang nga X-ray machine, dapat kayo na. Kaya mo nang ginakantuan sa tao. Sasabutan na sila ko rin nag-purchase ang X-ray machine. That's why amo na, they need to submit to us nga ara na sa ila pa na kayo nilang X-ray. Expired ito mga film. Expired na nga film. Siya yung pabalong sa atin. I think 2 weeks ago, sa last week, 2 weeks ago. That's why, imbes na ka-purchase ng film, kay guba ang machine. So, amo na nga nag-purchase. Ang mga film ko ba expired na? For 2 years. Well, taga-procure. Anong operation tabla sa X-ray ta? May plano kita pa kayo. Na, ano pala dapat dapat gina-maintain din nga itong X-ray mo para may proper services kita sa pumuluyo. Da? So, ipa-explain si sino? Amo nang i-request na i-check ta na, i-verify ta na nga ano ang maintenance record sa X-ray ta da, saan sila nag-request pa kayo na nga naglabot sa 2 ka tuig nga dating guba. Amo lang na ang guba sa City Hall o kung mga iban pagid nga mga Kaya doing nga ito, inventory, dapat kung magservisyo kita sa pumulo, dapat up to date kita tanan. Attorney, included na ang mga vaccines sa rabies and anything dira. Isa pa din na, sa rabies vaccine, dira, may mga manag-expire kita na ginalantaw ta dira. So, amo na ang ginalantaw tamang kay may upcoming nga manag-expire kita para sa category 3, samtang ang tao, pila dira mo. So, may plano dira nga programa para sa anti-rabies, amo nang gina-check tas po. Sila nagsugod attorney yung inventory sa City Hall. Sang lugay na 2 weeks ago. Ang team tong part na to sa Gintubo. Lain naman nga team. Lain naman nga team. Sino ba leader natin? Duha na ang galid si Dr. Grace Tan kag si Dr. Joe Campo. Duha na sila. So, amo na ang natingalaan ko lang. We have to go further pag ang sa X-ray nga ang aton mga phone expire. Kag duha na katuig, sobra, ang aton X-ray machine dira guba. Nga muna, ang in charge dira nga away na yung request yung repair nga alawig na. Isa ka mayo nga pagpamalakad sa isa ka facility, dapat kung City Health kita nga aton X-ray available na always mo. Kung indigent ka, dapat free. Puti, regardless kung free yung plan, ang tao nga hindi kasarang kag jutay budget, dira na makanto sa City Health. Okay. Pati ibaloon ginada kay I'm sure nga may mga do hindi maayo nga nagakatabo na bumumiya sa City Hall. Bumupon sa muna gani nga ongoing sa karon ang inventory kay una to di ba bumupon sa tukiban ang nagtig-ang mga semento. So ginaamat-amat subong bumupon sagod nga ma-check ka kung ano ang kinahanglan ni improbar, ano ang mga kinahanglan na bumupon nga islan kagti na serve bala ang purpose sinang mga machines kag facility diriya sa Bacolod City Bomopons. Oo, mo gani man. So si Dr. Insoli anong sa gani appointee ni former Bacolod City Mayor Albi Benitez, no? Bomopons. Siya ring appointee ni former Bacolod Mayor Benitez? Bomopons. Ay, okay. Sige. Tinano ni kay tinadiskubrihan sang City Legal Office may show ko sa ni agin padala sa ila to explain. Wala pa Bomopons sang update kay siguro ubuson danay check ang tanan-tanan dito sa City Health Office para isa na lang Bomopons ang pag-list kung ano ang mga kulang or anong managkala kinahanglan o kung services Bomopons. Imagine mo no, estimate ma sa isa ka daw protect damo sobra sin lang guro may kinanglan x-ray da mo. Correct, Bomopons, damo-damo kay City Health Office nagakuha sa mga cards, green cards.
Oh. Mag-apply ka obra, no? Yes. Mag-eskwela ka, magpa-enroll ka, regular ka na, may yearly ka man nga x-ray. Oo, insakto bumupon sa every year or kalabanan nila gani bumupon sa mga estudyante kung hindi dira sa City Health Office may mga assigned diagnostics na sila ya bumupon sa pero sa mga gagmay wala abiya budget bumupon dira gid makadto sa City Health Office galing ti subong di man da sila makapa-x-ray kay wala sang x-ray machine nga gamiton bumupon. Oho, tiyan mo ng problema, ti antos kita no. Pero by the way, pilang bayad kung dira sa gwa ko no? Depende bumupon sa 250. Pinaka-last na bumupon sang last rather nga pag-check naton da sa area pinakagi man tada bumupon 250 ang aton nga ginbayran para na sa chest x-ray depende abi kung ano nga x-ray bumupon. Gali. Oo. Ate, sige. Ini si Bombo Mia May Francisco and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa report ni Bombo Miami Francisco. Nagikan sabay sa Bacolod City Government Center, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 20 minutos, ang nakaligan sa takna alas 9 sa aga. So until now, wala pa sabat no? Si Dr. Carmela Hensole, no? Aton nga City Health Officer. No? So, hindi na taguro mag-expect na sa iya nga masabat siya. Kaya bisan mga interviews ang una, tawagan mo ni siya, nagaring mo lang, pakilala ka man nga gani, pero buta. No? Nano gina-ignore niya, nano ginapabayaan niya lang kung nagaring ang telepono niya, tapos mag-text siya, mag-reply. No? Di pa mangkot gani, ano kita kasako, no? Tagsa ka segundo, sako kita. Wala simpo magsabat telepono, tada kung ano. Sa una pa na. No? So, I know nga ti daw gabalik-balik mo lang nada siya, no? Sa City Health Officer, bilang City Health Officer naton o si HO sa sudad sa Bacolod. Ti are nga mga nadiskubrihan sa ato City Legal Officer, do makaduluda ni, no? Kay nga no, ang tawo nga magkadto da nga kinahanglan sa X-ray may ginarekomendahan sila ya, no? Kung hindi man magsiling abi sa muni nga X-ray machine, kadto ka lang to kay ti amo na da ang kwan, di ka nang palayo kay kalapit na da, no? Da umuhon na din mga tawo, ti ko sa mga utod ta, way man sa kiikpahikay. O magano red no right man nga kuan ti kasunod naman lang no ka magkadto dito kay daway bala gati kinanglanon mo ang imong x-ray result so kay ti amo nang pathway mo para maka kuan ka obra no mabaton ka sa obra no ma-check mong imo kulingon ang status mo no kay ti bisan magbarukoy ka lang gadis kang uboda, gina-required ka ma-x-ray, kaya basi may diferensya ng baga mo. Tinglain, pag another issue, pag ho, ang palabot rin sa aton, no? Nga, injection ko sa anti-rabies na, wala stock sa sulod sa City Health Office, di ba? Rabies, libre man subong, no? Kung lain, pag subject for validation na, lain, pag kati, makadta ka sa ido, sang kuring, sa kung anong klase, sang sapat, no, mapabaksin ka da, why sang kwan, wala sang available nga vaccine nga natudlo ka man da sa gwa, nya dito ka lang bakal niyo, no, kay why di stock, tinga nga galibog ulo ta nga hindi naton ina ma-preparahan kay every year may mga budget presentation man kita da, no, hearing may ginapatawag man sila sa committee hearing on finance, committee on finance, no. Kaya dapat may dara kita. Pero kung kulangon magkikita, no? Mabakali, another naman kita purchase, kwanta PO da, no? Purchase order, kag PR, purchase request, purchase request siguro una, no? Request mo da, nga kulang ang vaccine ta, hasta ma-PO na, hasta mabakal. Pero damo siguro, para hindi mag-expire, no? So bakal na tagamay and then kung may contingency lang tada ibla nga kung kulangon, di ba? Hindi taman mapaktan nga kati sa muna nga tuwing. Amon may kadamo makadtan na sang sapat mo, no? So the same is true with the kwanman sa mga X-ray film naton. No? Ti karon ka naguba, ari ang punto ko, no? Kung naguba tin gin-report naton ina sa Office of the Mayor abi, no? Pag-report siya na dati gin-requestan ina kung pwede mapakayo na. Kung hindi, nagiti,
Bakal tabago yung konsidente amo nang kinanglanon gid sang aton sa nga makuturan. No? Mabakal kita bag-oy kung hindi na gid kuanda maremedyohan. Kag mapakayo ina. Iti ko sa bagay dako ginabulig kuan ka lang nga may certificate of agency kalin sa imo barangay, libre mo, no? Tipin saron mo kung sa mga udan raylo ng tao mo ti makaara sa middle class ti makabayad 100 pesos ti okay naman ina. No? Pero sa mapigado, bugat na ng isa kagatos. No? Baka na nila bugas nila. O, kung pabayrom na sa guwati, ranging to 200 to 300 pesos. O, 350 to 400, gani. No? Sa iban pagid ng mga private pagid. No? Nga nag-offer sang x-ray sa mga individual. No? Diba? So, nagsulubra. Nagkala-expire ang film ina, tiyanhunta na. No? Iulitas bulita. Kaya nagkala-expire niyang postante ang kwartas ang tao da. Kwartata na uyang. Bangod lang sina. Kaya gin-report, wala gin-follow up. No? Kung nag-imo pag inabig ta proposal, da kung hindi na makayo, da imo ta proposal, bakal ta bago No? Importante makabulig, tas mulo kay mas okay na iya. No? Sa nga kawaton sa mga politiko ang pundo. Sa kwarta, di ba? Ibalik tas tao ang serbisyo mo niyang pinaka-nami kag pinaka-the best iya makabanan nga moto sa isa ka politiko. No? Ibalik ta sa taong serbisyo, hindi nga mangurakot kaya mo kamutang nawat kas kaban sa gobyerno da pero sa manumalya ang flood control project subong ti anong mapala sang tao? Anong pasalamatan sang taos na? No? Kiti gabayad man sa tax. No? Ang tawag nato taxpayers money na. Nga dapat ibalik naton. So, sa mga libre nga mga serbisyo. No? Pero yung mga middle class nga makasarang iya, di bayad lang kamuya no? So, may mga regular mga kamuya ang trabaho. No? So, ini magita na palibre na lang gid, no? Mas damo ang ang mga pigado subong, hindi kasarang magbayad, no? Para lang ni abis sa sininga X-ray. So, ibalaw naton nina kay ini mga allegation lang ini. No, nga gina-present naton but why man ta gid naga-point out gid nga guilty na ginada sila da kung sino mang involved sina, no, kag may negligence, no, sa part nila nga why ni dayon, no, napakayo kag ginpabayan ta nga magkala-expire ang film. Pilang bilis na mayo guro para reimburse inyo na. Ibuhin guro na sa sweldo nila mayo guro ay. Because sa negligence o kapabayaan nila da sila tag sa obligasyon. 27 minutos na nakaligan sa taknang alas 9 sa agad sa aton siring pagpalagad deman sa aton siring palatundon. Sa mga kabombo naton ti preparado na kamuda. Kay lapit na lagid no, buwas Miyerkules petsa 8 isa na lang gid ka semana. So liwat naman iya makabanan nga maga-inopdanay kita no kag baga sinadya dra sa Bacolod City Public Plaza. So ginaagda namon kamo no nga magupod kag magsinadya sa libre nga konserto sa plaza. So inyo may sayra na pwede sanay tukar no sa local bands na ton diri sa bahin sa syudad sa Bacolod ka probinsya sa Negros Occidental sa mabot nga Oktubre 15 Miyerkules nga daw. Alas 6:30 no ang takna sa gabi pababaw no hasta alas 12 tada sa handog ng Bombo Radio at Star FM sa Mascara Festival konserto sa plaza, Showdown of the Bands. So anom ka mabanda ang magalinagumba ka baga pwede sa pagdaog no sa dalagko man nga mga cash prizes at stake. Tering ho no para nga malipay man ang aton sila nga mga contestant. So first prize, sa major prize naton makabaton sa 30,000 pesos, second prize makabaton sang 20,000 pesos ka ang third prize no makabaton sang 10,000 pesos. No kag ang nabilin nga mga banda man tatlo no kay anom ning finalist na naton no anom sila kabilog sa tatlo makabaton man sang tag 5,000 ka pesos bilang consolation prize no sa aton sila nga mga kabombo no so hindi magdaog ti makabaton sa 5,000 pesos meaning sa anom ka mga participante yan naton so tanan mapauli gid nga nagayuhom-yuhom no so saksihan naton ina no mga local bands ta nga ginlakipan sang Dish Band, Overtone, Next Phase, TMZ, Vios, grabe ba? Kag The Johnnies. No? So, samtang ti magapasadayag man inyo paborito nga drama cast, no? Sa mga gusto nga makita, no? Makasang tuyang Ermitania. Drama ta dibla, no? Nga muning ginabantayan tagsa ka alas 3.
sang hapon. Ni pagi sa paglingaw sa aton tanan, kag balantayan man ang special numbers sang mga Star FM DJs naton. May talent, no? May intermission number. Mga DJs sa Star FM 95.9 ang music station sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. So may man kamo mag-enjoy kabagadaog sa mapapremyo sa Maparlo Games antes ang konserto. So andog ng Bombo Radio Star FM sa Mascara Festival, konserto sa Plaza Showdown of the Bands. May libre kitang t-shirt kayo ka panghatag, no? So kag syempre, no? Free concert, free t-shirt ini. Rain or shine kita, ha? So lulupod na sa Bacolod City Public Plaza. Hindi ka mo magkabalaka kung mag-ulan kay may mga kanupis da. Kay butang ang aton siring nga syudad, no? Pagi sa kami sa taya, sa mga kanupis sa publika sang o sa plaza publika, no? So siyempre upod man naton dira, no? Ang Bacolod Gugma Foundation. Ang foundation karon nga nagauyat sang aton nga Mascara Festival celebration. See you on October 15, next Wednesday ina. Miyerkules so buwas 8 pagka next Wednesday ang aton nga handog concert, no, sa Bombo Radio kag Star FM, ang Battle of the Bands. 30 minutos sa kaligad sa tak ng alas 9 saga. Mga tagtadugang mapanood pagbalik naton, standby Bombo Denver Kiano, standby Bombo RG Kim Kasipi, kaunta mga report man, no, sa aton sining nga mga field reporters. Kay si Bombo Denver may report to party sa LTO ining no registration, no, no permit, no travel policy. Tiano ka seryoso gid yung aton LTO, kay may bagong aton LTO Regional Director Subong, no, pagi sa kay Sir Jake Conlo. Do assistant Regional Director sa Sililo, kay gina-appoint sa bilang RD sang NIR sa LTO. Pero daw ang main office sa LTO to ato sa Dumaguete, no. So satellite lang tadi, no. So kung mag full plate sa gid operate by 2026, no, ang Negros Island region. So may mapanumdom sa direya, no. Pero galing kay daw kuan man lang kung saan umla tapisanante amo na paggihotay, no. Dapat ya daw lawon ta sige honta kay atituyon naton da nga matagaan ta disiplina blang isa kay isa. Pero ti way ba na, no, pag gusto ti may paraan, pag ayaw may dahilan. Kag ang linog na Batsaganto si Palay kag sa Bago City siningaga alas 8. Check taman na karon dugay-dugay. Hatag ta mga panumdom, balik kay kita pagkatapos kidamang sine. Standby. Alam mo ba na ang garlic ay may malaking naidudulot na maganda sa katawan? Unang-una na rito ay ang pagkakaroon ng normal na blood pressure sa pamamagitan ng pagpapababanto sa bad cholesterol sa ating katawan. Cardiac prevention, nagpapalakas din ng resistensya sa katawan at napapabalansin nito ang blood sugar. Kaya sa pamamagitan ng pag-take ng SED Panyawan Capsule with Garlic, taglay mo na ang masigla at malakas na pangatawan. Laging mag-SED Panyawan! Produkto ng SED Marketing. Lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairitar ini. 2 man nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Save water in the bathroom. I-turn off ang gripo kung nagapanipilyo. 6 kalitro sang tubig ang nagakauyang kada minuto kung ginapabayaan nga nagatubod ang gripo nga wala ginagamit. Maggamit sang shower imbes nga magpamubo. Ang tawo nga nagapamubo gamit ang kabo ang makauyang sang 80 liters sang tubig, apang kung naga-shower naman, ini ang makagamit sang 6 tubtob 45 litros. Mag-install sang water efficient nga gripo kag shower, agud nga mapaganagan ang pag-init sang tubig. Ipakayo gilayon ang nagalik nga gripo, ang makauyang sang 15 liters sang tubig kada adlaw. Save water in the Guardian. Likawan ang pagpamunyag sang hilamon. Ang sprinklers ang makagamit sang 1,000 liters sang tubig kada oras. Sa pagkamatuod, okay lang nga mag-brown ang lawn bagod makarecover man ini kung mag-ulan. Magsalod sang tubig kung nagaulan. Ini ang gamiton sa pagbunyag sa matanom, maglimpyo sang salakyan kag mabintana. Magtanuman sang matanom nga makabato sa init. Sa sining nga paagi, malaka ka lang mamunyag bangod sila ang drought resistant.
Dandansoy bayaan, ta ikaw pauli ako sa payaw. Amo ini ang ambahanon sa mga Ilonggo nga ginatiguluhan Dandansoy, isa ka famous traditional Ilonggo folk song naging compose sa isa ka taga-Banwa sa Binalbagan nga si Augurio Marañon Abeto, isa ka famous ka Ilonggo poet kag hiligaynon essayist sa tong golden age sa hiligaynon literature. Si Abeto anangin alkalde man sadto sang Banwa sa Binalbagan kag naging kongresista sa ikatatlo nga distrito sang probinsya sa Negros Occidental sa tong 1940s. For your information, o kung FYI, ang hiligaynon song nga Dandansoy angot inigali sa kahagugma nga babayi nga nagpaalam sa iya kahagugma nga nagahingalan kay Dandansoy. Agon nga magpauli na sa lugar sa payaw, daggon makabatsyag ini sang kahidlaw sa iya lang lantawon ang lugar nga payaw. Ginasiling ang ining ambahanon nangin popular sa tong Japanese occupation. Ang ginatumod nga payaw sa ambahanan nga Dandansoy, amo ini ang isa sa 16 ka mga kabaranggayan sa Banwa sang Binalbagan, nga amo ang barangay Payaw. Sang una, ang payaw ang ginhingadlan ini nga Solidad, apang sang ulihi, ginislan sa ngalan nga Payaw, pinaagi sa Republic Act 1442, nga napetsahan Hunyo 14, 1956. Sa kada annual fiesta sa Barangay Payaw sa bulan sang Pebrero, may ginahiwat ang mga payaw non sang Dandansoy Festival. Isa ka madinoagon kag masadya nga street and arena dance competition nga ang ngalan ginsunod man sa sikat nga ambahanon nga Dandansoy. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Keep your cool in hot weather. Delikado ang tuman kainit nga panahon. Ang tuman kataas nga temperatura sang lawas, ang makadamage sang utok, kag iban pa nga vital organs. Madamo naman sa mga health conditions nga nagapabudlay sa lawas nga magpabilin nga matugnaw sa tion sang hot weather. Ini ang ginalakipan sang katigulangon, tuman nga katambukon, hilanat, dehydration, heart disease, mahina nga sirkulasyon, sunburn, kag drug and alcohol use. Kung tuman kataas ang temperatura sa palibot, sigurohon nga nagainom sang bastante nga tubig. Ang sweating o kung ang pagbalhas ang nagakakas sang salt kag mineral sa lawas. Kung mainit ang panahon, mag-inom sang madamo nga tubig, juice kag sports drinks. Likawan ang pag-inom sang kape, tea, cola kag alcohol. Sa baylo, mag-inom sang tubig bisan wala ka na uhaw. Sigurohon man nga regular ang imo pagkaon. Buhinan man ang outdoor activity sa pinakamainit nga inoras. Planuhan ang mga aktibidad nga makapauli na antes ang tungang udto. Kung yara ka sa outdoor, masami nga magpahandong kag hindi pag-ibilin ang mga kabataan o kung hinuptanan nga sapat sa nakapark nga salakyan. Nakahibalo bala kamo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well,
Ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle. Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong Il faut laver son linge. Pagbalang 40 minutos sa kaligad sa tak ng alas 9 sa aga. Check this time si Bombardier Quijano sa dugang interview sa aton nga LTO Region Director sa Negros Island Region, no? Si Director Jack Conlo. Ang no registration, no travel policy. Magkot na ko, no? Ano ka seryoso abig LTO gidere kay bisan gani mga plate number nga hindi original do ginapayan magani. Para may mga salakyan nga ang plate number isa lang kabilog. It's either nga sa unahan o kon sa pangulihi lang plaka. Para magani way nagid plaka. Way maginasita. Way magina plug down. Ginapabayaan lang ati pati pa kon kwan ng mga luxury car nga bili pila ka milyon. Awaya. Ay, masarangan man lang mga pigado. Abi, pakita ta sa publiko. Abi nga transparent kita, abi. O, kagway kita pinilian. O, check na to sa pekin niya, Bombardier Quijano, angon sa sining report. Bombardier, sa report, kamen. Kasunod sa memorandum sa LTO National, pag sundan na ini ang no plate, no travel sa umugod Oktubre 15 tuig 2025. Tudo sa kay Jack Conlo, ang Regional Director sa Negros Island Region Land Transportation Office, magasugod na sila ini pandakop sa mga motorista kag mga salakyan nga mga wala sang plate number sa October 15, no? Ini kasunod sa panghatag man, no? Kasi wala na sang iban sang rason nga wala ini sila sang plate number kay bangod nga pila naman kabulan sumugod sa May specific salakyan. Bomba sa diin nga specific sa motor or all kinds of vehicles na? Any kinds of vehicle bomba bonds sa motor kag salakyan na bomba bonds, no? Kasi alin sang May pang barangay na sila kakadto na sila sa mga kada barangay kada syudad, no? Kapag agod nga magpanghatag sa mga plate number sa mga salakyan kag motor man o bomba bonds. Dugang pa ni Sir Jack Conlo nga ang iban nga kun wala na sang rason kung ano pa lang nga wala pa sang plate number kasi maambal sila nga ginakadto na ini mismo sa biskan sa mga kasuludlan pa na sa mga barangay sa mga banwa kag syudad man agud nga magpanghatag sa mga plate number dinhi sa mga vehicles sa bomba bonds. May rason nang ang iban kung wala pa gid sang plate number, wala pa gid marilisan kung halin na gid sa LTO bla nga may rason nga gina-process pa ang ilang papers or ginahulat pa nila sa LTO apang ang LTO man nagahatag man sang certificate nga muning ipakita kung once nga masitaan ining sa dalan o nagapadayon man ang ila sini nga mga checkpoint agod nga magbantay sa dalanon sinibila sa mga motorista naton kag mga drivers naton, no, nga ginapangitaan sa mga papeles ng salakyan, sa mga lisensya man na bomba bonds kaupod man sinisay laman nga pagpansita kag pagdakop sa mga vehicle, any kinds of vehicles ng mga wala sa plate number, no. Bilog ini siya nga Pilipinas sa bomba bonds hindi lamang diri sa Negros Island Region kundi sa kabug-usan nga sa pungsod Pilipinas ining patigayonon nga no plate, no travel bomba bonds. Pamatihan ta ang payagan ni Sir Jack Conlo, ang Regional Director sa Negros Island Region. Nga agad o may udto dra sir, kamusta may ari ni ginapatigayon na diri sa Negros Island Region nga no plate, no travel sa mga tanan nga mga motorsiklo naton?
Yes, Bombo Denver no isa nationwide campaign no sang aton nga agency no sang Land Transportation Office. So nagmando na no starting October 15 para sa no plate no travel policy nga pag-implement sa aton nga ahensya. So ano sinang matabo sinardi? Well, tanahon no, tanan nga mga wala plaka nga mga salakyan. Pero hindi man ni siya hambal nga automatic dakpon kada yun no. Kay may ara iban, ang mga wala plaka nga na-issuean pa sang LTO o kung hindi pa available ang iya plaka, may ginahatag na certificate ang aton nga new registration unit nga wala ka pa or wala pa ma-print o ma-provide ang plaka nga para sa imo, no? Pero atong plaka ya nga na-issue na or na-release na or pending na nga makuha mo sa LTO office, amo na iya ang mga dakpon. Pero ang aton nga mga motorista nga wala pa sang plaka because nga ang site is sa amon sa LTO nga wala pa naton mapa-print or wala pa naton ma-release. Hindi ba pagdakpon, i-remind na nga kwaon ang plaka or itagaanin na sa sang certificate sang no plate available. Okay. So ano sinay magapatigayon makamunis sa mga inspection sa dalan-dalan diri naton sa NAR? Amo na starting October 15? Yes, no, magapadayon kita. Maga-conduct kita sa mga roadside inspection para sa mga wala plaka. Kag kung madumduman mo aninyo Bombo Denver no ang LTO, isigi-sige na pangatag naton sa plaka no. Ang halos na backlog naton nga plate na print na ina sa naton nga office no. So it means to say nga since May, June, July, August, September 4 months na 5 months na nag-distribute kita sa plaka. Padal mo na notice naton especially no hindi lang gid diri sa aton sa area sang Visayas but the whole of the country nga ang iban hindi siya makatisikin natin sa nahambalalan nato advice na nga magkuha sang plaka no. So kita kung makita ninyo ang effort ng aton nga LTO region nagkakadto na kita subong sa mga barangay to distribute sa mga plaka sa mga motorist nga ara na ilang nga plaka. Okay, so wala na sila niya excuses kung madakpan sila nga wala plaka. Yes, no? Wala na inisang excuse, no? The only excuse kung ang part is on the side ng LTO. Bombo Denver. Amo tong payagan no plate. Paano sa Bombo Denver yung programa na no plate, no travel policy? Yes, Bombo Pods. Amo na ilang program din ginapatigayon sa sumugod sa October 15 na tuig 2025 Bombo Pods. Oo. So, nationwide ina. So anyway, ang LTO daw kakuan man no. Kasi ko daw para sa ako na doon budayan sila patuman sa disiplina no sa mga motorista pero na karon ko kanang to karon nga sakyan karon kag nagabalor abi to 5 ka milyon ka pesos to persa nila ihan ma-flag down na nakadepende na sa ilang authority kag sa man nga region nakpan na Bombo Pods no apang amon sina ang ila sining pulisiya nga pag sundon no na no plate no travel gidya ang dapat wala kita pinilian da Bombo Pods wala pinilian. Yes, wala sang pinilian no mo ginang ilang nga ipatuman sining Bombo Pods. Okay bantayan ta Salamat. Salamat gid. Yes, Bombo Pods no ini si Bombo Denver kaya this is Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sige, salamat sa report ni Bombo Denver kaya no plate, no travel policy sang LTO. Ano panada ka mga pulisya kadamo-damo? Hindi man naton gani maubos tanan no. Pero tingala ko man blang bisan amo na ning grabe. Dagtala asan mapinilidad mo sa mga violators? Pasaway Japon. Muna blang Pilipino way gid kadudlaan. So, lataw na to kiti bago ining liderato diri ni LTO Regional Director Jake Conlo. No, sa NAR ti base pa lang man. Di tananay pagpaunahan gid no, pero akon lang balati gusto ta lang no matadlong ining mga pulisiya nga sang una ara na existing na nakadaan. Pero do ginapawalaan man lang. Kon 48 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 9 saga. Last portion sa aton nga pagpalagad naka-standby man sa patrol si Bombo RJ Kim Kasipe bawna ni latest follow up no nato niya makabanan sa nagluntad nga linog ang center isaw si Palay igo man diri no kag Bago City.
Nalabot ni Bombo RJ si Dr. Mergen Ortizo, ang CDRMO head, no, sa Bago City. At the same time, may follow up ito si Bombo RJ sa former kapitan naging tiro, no, somewhere sa northern part, no, sang aton siring probinsya. Anay punong barangay tos Banwa sang Calatrava. Anong latest sa follow-up sa ato ng mga kapulisan? Itsagta sa patol si Bombo RJ Kim Kasipe. Bombo RJ sa report, comment. Anay nga kapitan sa barangay Patunaan sa Calatrava, pataya matapos ginluthang sa riding in tandem samtang nagasakay sa iya motorsiklo pasado alas 5 sang hapon kahapon. Ang biktima, ang ginkilala nga si Alexander Apurado, 63 anyos, kasado, kag residente sa barangay Patunaan, Calatrava, Negros Occidental. Suno sa inisyal ng investigasyon sa Municipal Police Station Mobupon sa Calatrava Municipal Police Station, sakay ning biktima sa iya badyang motorsiklo, kag papauli sa balay nila sa sitio Tunga, sang gulpi lang, gintiro sang duha ka wala pa makilalaan nga lalaki sakay ang ila scooter nga motorsiklo initially. Natandog na igo ini sa bala sa wala nga bahin sa iya hawak, kag ang biktima nagaposte sa piyak yaman or laposle ang bala sa iya lawas, rason nga natumbay ni sa dalan kag nadraan gid or nag-unconscious. Kidala pa ni isang mga persona dira or sang DRRMO Calatrava o MDRRMO Calatrava sa Calatrava District Hospital apang gindeklarar man nga dead on arrival. Ang pulisan sa Calatrava subong nga padayon nga nagapangsisa kag nagapangita sang witness pangsisa ni sa pamilya agud makuha ang impormasyon parte sa personal nga background kag posible nga motibo diri Bombopon. Sa istorya naton si ang Deputy Chief of Police sang syudad sang Calatrava nga ining anay nga kapitan ang mayara na sang kaso sang nagliligad 2 years ago nakagwa sa presohan sa kasong murder. So isa sa mga ginalantaw nila sa motibo karon, although matugay-dugay na ni nga tuig nga ini nga kaso, pero isa ni sa subong ang ila nga ginasundan. Sa dugang impormasyon labong bupon sa atong lapatian na payag ni Police Captain Jesus Alba, ang hepe sa Calatrava Municipal Police Station. Kaya po no, may batang kita natawag sa 5:05 in the afternoon na may arasan ng setting incident dito sa may barangay Patunaan sa Calatrava. Dali ay nga itong biktima nung travel ni sa from poblacion proper going to say resident sa barangay Patunaan. So may tao nga nagbantay sa iya kaya naling niya siya gintero. Nag-drive gini ang sa motor atong biktima pero ining aton nga mga suspect nagbantay lang. Mga suspect pila ka bilog? So according sa witness duwa ka bilog. Anong gamit nila armas ni sir? Wala pa sa subong para base sa aton kuan pag naton kung anong armas basta base sa aton recovery sa crime scene we have recovered NPCL some caliber 45 but we will subjected to the ballistic examination. Kaya suspect sa subong pa natin na-identify pa sila. Dali ang biktima si Alexander na taga barangay Patunaan dito sa may Calatrava. Kasi mga mutik natin but lamang ang bulong nga tanan natin kada palayan pa ang ating investigasyon para isin. Muna sila? But we will not disregards na ngayon po. Kaya buti kong himo na nila, ginapublish nila verified pa na sila. But ilan na mo ang tungilan taong ang gulo based sa ating investigation ongoing para magala natin ang motibo at the same time mga identities sa ating suspect. Background sa biktima, sir? Kagi preso? Yes, former isang tawag natin doon na team sa I mean 2 years ago ini sa former mga barangay officials. Former nga barangay officials. Bali, anong kaso yun, sir?
So, may kaso yung isang murder, no? May kaso yung isang murder. Sometime siguro mga 10 years ago na. Matutsuyo na siya. Mapreso. Oh, kagi preso pila ka tuig, sir? Kakuha na yung Jedi. Pero bisa record kagi sa preso. Kagi preso, okay. Sang wala nakagwa? Mo pa rin nga kung kay sometimes 2 years ago na. 2 years ago. 2 years ago. Sige. Yung after na suspect yun, nakadya. Actually nakakalaw na sila. Or sila sa agent. Manang distribution organization ng APCs na. Okay. Wala tabo ng tsura? Okay, well. Bali galakat lang, sir? Ang Amo yan to ang payag ng Bombo Pons ni Police Captain Jesus Alba ang hepe sang Calatrava Municipal Police Station. So, former kapitan, no? Di why ni ma-check sang PNP kay basi na kaagi ni sa asset bala? Amo na Bombo Pons ang ginpamangkot naton sa subong suno sa kapulisan nga usually kun ini ang may-ara sang may kun ang makawala grupo dire kiti kumadumduman naton sa nagliligad lang. Oo. May-ara man. Kaga atogin paday pa man sa gyapon ang operasyon man sang Philippine National Police kag also sang ang Philippine Army regarding sa mo sining nga mga cases kun bala ini angot man sa pag sunod-sunod nga patayan pagpataya sang makawalang grupo sa mga assets sa Bombo Pons. Samtang kan makita Bombo Pons diri sa southern part sang Negros Occidental kung sa diin tayog sa magnitude 4.9 nga linog ang syudad sang Sipalay subong lagin nga alas 8:04 sang aga subong Martes October 17 kag base sa report sang PVOX or DUST ang paguyog sang duta ang may kadalumon nga 10 kilometers kag nabatsagan man sa pila ka bahin sang Western Visayas. Sunod sa PVOX nabatsagan ning intensity 2 sa Iloilo City samtang intensity 1 naman sa Bago City, Negros Occidental. Wala pa sang may mga kaswalidad. Actually gitawagan ginaton dayon ang DRRMO sa syudad sang Bago kag sunod sa iya nagmayara iya sa pag nabatsagan nila dito pero wala man sang may casualty kag wala man nagwa gani ang mga nag-inubra sa opisina Bombo Pons. Ariblaton pamatian ang payag sang head of Bago City RRMO si Dr. Mary Jean Ortezo. Out man sila sa opisina pero dali lang sir. Sa Bago ay na isang pag wala sir pag tayo 8:38 to ay at 8:38 wala around 8:38. Oo. So, dali man lang kuno sir. Oo, pero nabatsagan gid rin ninyo? Oo, may nabatsagan. Ari kaya sir subong sa Bacolod mo di Okay. Oo. Okay, pero dito sa ang sitwasyon dito, kamusta to ma'am sa Bago? Hindi magid wala magid sir affectation niya sa Bago. Unlike asang San Ote ang ang iya ka bugong earthquake di maanan magid ang alawin. Subong niya dali lang so pila lang ka segundo. Okay. So may nagululuwa pala? Anong sir wala man sir. Wala. Kadali na gid. Oo, wala man lang gid gali din di ko mo nakatubo. Okay. So kon RJ Bombo Pons. Mga muna nga mga intensity abi or magnitude ya daw medyo kanormal lang gid abi no. Like sa tong sa aton di nga pila to 5.5 gani. Grabe na tong pagtayog no. So minsayla naton dira no sa pagkuturan naton halong gid no kag ang safety amo ginang aton sining ipangibabaw no kung may mga kalamidad. Yes, Bombo Pons. Actually, matayin man naton mga aftershocks. When it comes ang linog, kahit hindi ang linog, ganan, hindi, wala nagkakatapos sa paglinog, tapos na yun. Ari ang mamatsagan po. Actually, ito yung sobra 7,000 na gani ka mga aftershocks na namatsagan. Ito sa linog nga tugas sa, ito sa may Bugo, Cebu City, Bombo Pons. Alright. Sige, salamat gid, Bombo RJ.
This is Bombo RJ Kim Kasipe, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Sige, salamat no sa kay Bombo RJ Kim Kasipe. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 58 minutos na ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. So, disak nato ng mga sito. Oy, mayo din ko Bombo RJ, kwanta ba reaksyon ng aton nga makatapos sa militar. No, angot sa siring paglutang sang anay punong barangay to sa kabarangay sa Kalatrap. Basig balakon ti may kimuan no. Do dako gyud posibilidad nga mga rebelde naman. Nga grupo ang may kimuan nga makabiran no sa bahin sa siring nasabit nga pagpanglutang. Sa linog to karon gura no maalabutan ta na karon ang Bombo Radio Cebu. Check to so 1 week na subong. After nagluntad ang 6.9 magnitude nga linog dito sa Bahinsang, Cebu. Ang labi kinalitan ang Midilin, ang San Remio kag ang Bugos City sa probinsya sang Cebu. Northern part ina no sang Cebu. Sige, no? Oy, by the way sa mga kabombo naton, after sang resignation no ni Senator Ping Lacson bilang chairman sang Blue Ribbon Committee. No, may mga pangalan yung pagwa si Senate President Tito Soto na posibleng bago magauyat sa Blue Ribbon Committee. Ini gilakipan na Senator J.V. Ercito, Senator Rafi Tulfo, Senator Pia Cayetano, Senator Kiko Pangilinan, kag Senator Risa Ontiveros. Abogado lang ni si Pia Cayetano kag si Kiko Pangilinan. Mas better guro abogado at kung ano yung choices na mapili pa ko guro kay Kiko Pangilinan kag Pia Cayetano. Si Rafi Tulfo, Senator Rafi Tulfo, ngayon na sa problema, pinamilya. Away mga magkarelasyon bala? No, okay na sa iya, no? Si Senator JB, medyo okay man. Senator Risa, tinakaagi man isa sa Women and Children, no? Kag si Senator Pia, lawyer man, pero doon din sa visible sa mga hiring-hiring, no? Most guro, Senator Kiko, Pangilinan, no? Ang fit gidra makabaran, no? Sa bahin sang siring magapabuno sa Blue Ribbon Committee, no? Sang Senado sa Pungsod Pilipinas agud nga magpadayon sa pag-imbestigar sa manomalya nga flood control project. Diri sa bahin sa Pungsod Pilipinas. Sige, medyo lang naton siring champ. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share. May 10-9 na lang kadlaw na in Pasko na. Standby na kamo. Masunod na ito matao mga drama. Ang misteryo sa kabilas 10 to balas 10:30. Once sa lab, alas 10:30 to balas 11. Ang recuerdo sa alas 11 to balas 11:30. Martes sa kitang presentasyon sa 7 sa bulan sa Oktubre tuig 2025. May pahabol pa si Parid Dolping Bulaklak. No, niya mayo gina bumupon sa investigasyon da no nga mapinahaw matagap pinalidad ang mga kawatan sa gobyerno. Galanog punong radyo yada sa barangay Handumanan no. Wa mo ning kwato listener tato nga nagkwansa ang radyo ginakuha niya sa asawa niya kun aga niya mamati ta no sa bumbo no ginatupad niya gina ang iya sining nga radyo updated na siya no so kung ano may issue ta diri sa Bombo Radio Bacolod si Sir Dolping Paridolping Bulaklak sa barangay Handumanan. Sige, no, bisa lang alang nato siring tiyempo rin sa aton nga pagparagad, no? Ilagad Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa iyo po na pagmati. This is Bombo Radio Philippines, number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Kung sa Ingles nga pulong, one should wash one's dirty linen at home, kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo, nga ini nga French proverb nga il faut la vie son lunch c'est la famille, ginhambal mismo sa famous nga French military officer, kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo nga si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France, gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814, tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa tong tuig 1867.
Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Dagkaroon sa pagsugod sa aton bagong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Ma? Ako dyan makadto sa balay nila ni Lola? Oo. Ikaw man lang wala sang obra diri sa balay. May klase ang mga manghod mo. Kaboring tubla sa umama. Pwede ko doon si Charles? Paano man to si Charles man? Basi kon matakan siya dito sa uma. Wala man to sa obrahon sila. Ay, ikaw ang bahala ah. Hindi man ka mo magdugay dito.
Lawig na ng isa o kung duha ka semana nga itinir mo dito sa ila ni lola mo. Tol, nami man to sa uman nila ni Lula mo. Boring, tol. Pero, balaan mo lang ako mag-aboy ka dito. Basta kay para sa akon, boring. Ang managaling nga ginupod ta kay. Boring nga. Ati, good decision, tol. Ginsugtan mo ko dahil sa mga ginikanan ko. Kiti, wala mo ko 2 rounds palay. Wala mo ko makabaton sang tawag sa mga ginpasaan ko sang application letter ko. Ako, wala pa man. Luya ko na gani nga makaobray. Para nga may income naman kuya nga akon. Amo ginaguro tol kung fresh graduate ka mo. Wala pa tabi work experience mo. Hindi man ta honor students. Hindi man to gayang kita guro kag makakita trabaho ko na mo ni. Sige lang. Ang importante, nag-apply kita. Ay, abaw, salamat. Ari ng akot apo. At hindi, haksa na ako sang hugot. Haksa si Lola mo, Jong. Lola? Bukang gwapo, naging sang akot apo ba? Uy, pasensya nga, wala ako makakanto sa graduation mo, apo, ha? Wala kaso, Lola. Kabalo man ko nga, budlay naman si mo magbiyahe. Ay, galila. Si Charles, best friend ko. Charles, siya gali si Lola ko ni, ang nanay ni mama ko. Mayong adlaw si mo, La. Mayong adlaw man sa imo, Charles. Ikaw galing ginasiling sang mama ni Jo nga maupo diri sa iya. Buka bay pa nga malingaw ka man diri sa uma. Dako gijang kinalain sang pangabuhi diri sang sa syudad. Okay lang ko, La. Hindi ka magkabalaka. Naga-enjoy gi Kuya Permi sa mga lugar nga bag-o lang sa akon. Abo bala? Ay, pero Jong, nakaibalo ka bala kung nga agin pakadto ka dali sang iloy mo? O Lola, agad buligan ka, nga mapakayo ang atop sang kusina mo, naging kuba sang naglabay nga bagyo. Ay, husto ka. Man may salig ko sa engineering skills mo ya mo. Bisan may panday ako yung aging kontrata, lain gid siya. Kung may tagbalay nga naga-supervise ang ila nga obra. Tol, grabe ba? Pila na ni Guro katuig ang balay nila ni Lola mo, no? Oh, Spanish style pang design, no? Sunod sa kay mama, ginsuble pa kuno ini ni Lola sa iyaman nga mga lula. Wow! Bakod ba? Bakod? Sila yan ang presyo sini ko ni baligya mo, no? Ngaw, interesado ka? Bakla bala? Damo mga mo kwarta? Di inayay kung baligya ni Lola mo sa mo ni. Siyempre, hindi, no? Ginahalungan gini ni Lola ang ilang ancestral home. Kita mo man, ha? Mintinado? Gani man. Hindi ka makasiling kahagnok, kaya katinlo man mo. Oh? Bisan din ka matulok, katinlo. Laban-laban ni Tol. Sa kay mama mo ni pasubli ni Lula mo. Ano abisi mo? May mga utod pa si mama. Galing ato naman sila sa Canada. Si mama gid lang wala nagkato dito. Kaya hindi niya mabayaan si Lola. Kung wala siya gintulo ni Lola nga mag-upod kay Papa sa syudad, hindi magani siya magalin diri sa tupad ni Lola eh. Ano mo gali? Pero kung naglakat man siya sa Canada, wala sila nagkilalahay ni Papa mo eh. Kag wala mo man kung may best friend subong, no? Wala ko best friend nga si Jung ang ngalan. Oh. Gusto ka gid. Gali. Malakat-lakat ang blasunhan. Ilibot ka sa purok ah. Ati, sige. Okay to na.
Ari na ka mo nga duha? La? Oo, Lola. Ginlimot-libot ko si Charles sa purok, Kaya ginpakilala ko man siya sa mga kilala ko diri. Ka-friendly gali sa mga pumuluyo diri la, no? Kilalahay patanan. Amo ginadiya sa uma? Nagakilalahay gid ang tanan? Mabalaan gid kung pangayaw ka diri mo. Ay, ginaluto ko ng aton nga para niya punon. Magpahuway-huway ka mo anay sa kwarto, Dito lang ka mo anay sa kwarto nyo. Tawgon ko lang kamo karon kung manyapon na kita. Sige, Lola. Maligo kami, anay. Pilit-pilit na kami sa balaso. Tol, ano lang group chat na kagawad sa atong tropa. Nga ako nung wala ta sa ginpaupo diri sa uma. Kaya ginpakita mo silang video nga kayo ang atop sa kusina ni Lola mo. Wala mo tinagkadto parang magdagyang. Luyag nila mag-apas diri, tol. Next time na lang, May mission ko di. Hindi ko ni karon nga may atensyonan kung ari di sila nga apat. Hindi matadi magdugay, Ati kung sa bagay. Tol. Mabalik ko to anay sa mga panday, Ate, sige. Okay, tol. Laing giman ang hangin diri sa uma, tol, Bugnaw diya. Mabati ano pang paguni sa mga insekto, Kanami pungko diri sa balkonahe kong gabi. Ganay man, tol. Pero, labay man ang akon, tol. Nga wala ta ka nakita nga nagagamit sang vape mo, Nahuya man ta kay Lula mo, Nga mahuya kasi, Kabalo naman na siya kung ano ang vape. Gani, puti senior citizen na naes Lula mo. Kabalo ta nga hindi mayong epekto sang sigarilyo o kung vape sa ila. Wala man ko abi nakita siya nga nagapanabako mo o kung nagapanigarilyo. Bawa, amo ginabalang na namian ko sa imo, tol mo. Kakonsiderate gidya sa imo, May lula kag lulo man ko tulay. Ginahalungan man na namon ng ilalawas ang buhay pa sila. Ano to? Ang ano? May nakita ako. Nga nagdagdalagan pa kadto sa dulom nga bahin sang karte ni Lola. Matuod, tol? Uti anong nakita mo? Kadasig lang, tol. Hindi ko maklaro kung sapat o kung tao. Dulom na abi sa usaran mo. Wala, tol. Hindi ayan aswang ato? Aswang? Gapati ka man sa aswang, tol? Kadlaw kagid tulaw? Kadlaw kagid daw? Malay mo ba si tuon na sila? Bisan taga syudad ko gapati ko yung may aswang. Bata ba ko, tol? Nagabalik-balik lang kami bakasyon diri sa uma. Pero wala niyo kuya kakita aswang, tol mo. Puti ba si subong pa lang, tol? Imal imoy. Ati ta, dali na, masulod na ta. Pero nagadalom ng gabi, Matulog na ta. Tapos natakod ang atop sa kusina. Kisami na lang talapuson sa mga panday, apo. 3 kadlaw la. Tapos na kuno ang tanan nga ulubrahon sa kusina mo. Uti, anong plano ninyo ni Charles? La, kung okay na si Imo, pwede ko mapatam ang landscape sa imo garden? Wala ko masugid kay Jong, no? Pero mahilig ko bala sa mga tanong mo. Ay, abo, pwede gid Charles, Ate, sige la. Buwas, siguran ko na. Tol, di ko rin butang dako nga bato man. Diri lang nga side tolo na. Diri na. Okay, tol.
Ay, nan, ara na tol. Salamat, tol. Abi ko anay, kung ikaw lang maobras ang landscape, dalahig pa ko kalay. Mas ako kalawas ang sakon mo. Sisiw lang na si mong halakwato nga ba? Atong hakwato ko, kapoy man. Sige lang pala. Malipay gini si Lula mo kung mahuman na ning landscape nga ginahimo to sa garden niya. Ay, salamat sa bulig mo tol ha. Bahaw, tapos ng landscape project ninyo mga apo. Uti la, nang masiling mo? Katahom sa inyo obra nga duha. Mas nagwa pagid ang katahom sa akon mga tanom. Kay naplastan sila sang maayo. Ay, salamat sa inyo nga duha, ha? Malipayon kami. Nga nagustuhan mong project ni Charles Lola ko ni. Uy, abi mo Charles, makwartahan mo ning abilidad mo. Ang matuod la, may tiyo ako nga may landscaping business mo. Amo pala? Oo. Bugin gamit mo gid sa maayong imo ideya. Salamat gid Charles, ha? Bah, tol? Nano ka, tol? Wala. Hindi pala malas ka? Pero nagakurog gaw. Tol, ginapanuglawan ko. Pero kainit man sang lawas ko. Ha? Abi? Bing liog mo? Wala, tol. May hilanat ka? Kainit si mo, tulo. Gabaga-baga kas kainit to, no? Tol, may muo ba lang sa hugon si Lula ko ni? Ha? Ate, sige tol. Pukawon ka si Lula ko ni. La, ano nang ginabuhat sa babae ngayon na kay Jungman? Oh, may ginahuyop-huyop siya, oh. Manugloy ana siya, Charles. Basi kung nakasalapay si Jong, sang hindi naton makita dito sa garden. Nakasalapay la? Oo. Mga elemento ba lang nga ini makita sang aton mga mata? Amo na nga ginaluyahan si Jong. Kili la? Kadamo matuod sang bato nga ginakwat ni Jong mo. Agin saylo niya sa garden? Ay, gusto gali la. Nadumduman ko. Sang nagligad lang nga gabi, hinali lang nga may nakita si Jong nga nagdalagan pakadto sa dulong nga garden. Ano? Oo la. Ano ko na nakita niya, Charles? Wala man niya maklaruhan kung tao o kung sapa. Kadasig lang kung nasang itabo nga ato mo. Ano ay na nakita ni Jong nga ato man? Ano ay han? Natuyawan ginman si Jong. Ay ti, kamusta na siya? Natapos ko na ang pagluya sa iya. Maumpawan na ina siya. Mahuyang ang iya dungan. Excuse me, ano nga dungan na? Espiritual nga enerhiya sa iya lawas. Kung mahuyang ang imo espiritual nga enerhiya, mahapos katublagon, halitan, o kontapikan sa mga hindi makita nga elemento. Ano la? Pangayaw ka dirito to, pero wala ka maano. Maswerte ka nga mataas ang dungan mo. O tol, kamustang pamatsyag mo? Okay na ko, tol. Medyo masubo lang. Kay ginbayaan ko naman si Lola. Pamasiran mo na lang sa liwat kung makachipo ka. Kung makaligwa ko, tol, maupod ko liwat si mo. Wala ko tayo naburingan sa umatol.
Damo ko to'y nakita nga bago lang gid sakon niya. Pating tuyaw-tuyaw nga ginhambal nila, kagang pagluya si imo. First time niya tanan sakon. First time ko magani nga ginluyahan, tol mo. Abi ko, sa rinuto lang ginagamit ang luya. Pati pagali sa pamulong. Oo, no? Ay, di mo hilingin butang ng luya, ginpadala ni Lula ko ni Simo. Ari sa bulsa sang shorts ko, tol. Siling sa manugbulong nga ato, tol, balagatong ka man kuno. Ano nang bagat man? Tani, tol, ginpamangkot mo siya eh. Wala mo kung nakani kabalo mo. Ay, nga wala ko niya kabalo sa mga tinagang nga inayaman. May amo nagali nga mga hitabo. Ano abi kay ara sa medical field niyang pamilya ko mo? Pamangkuton ko abi si mama, tol, kung nakaibalo siya bahin sina. Luya ko man maibala ng parte si Nitol. Daw hindi mapatihan, pero nagakatabo man. May ideya na ako kung sa diin ko mabakasyon sa dason. Abot ko na tol. Diyan be? Sa kay Lula ko ni eh. Natapos na itong matahong kasaysayang isa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Domingo, upod ang bugos nga pamilya, nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una, ang mga tumuluo, tumanggid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo, agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matunog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangabuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome.
Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibulo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kun ang common name sini nga common bottom top seashell ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small canonical shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo-bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Sa bago nga matatag curriculum sang Department of Education para sa school year 2024-2025, nalakip na diri ang pagbalik sang good manners and right conduct ukon ang pagtudlo sa mga kabataan ukon estudyante sa mga accepted social values, etiquette kag proper behavior ukon maayo nga paminatasan, ilabi na gid ang pagrespeto sa isig kapareho. Kalakip na diri ang proper etiquette kung magkaon sa gwa kag subong man sa sulod sang balay. Ang pagkaon nga tingob kag dululungan nangin kabahin na sang kulturang Pilipino. Ginatudloan mismo sa mga ginikanan ang ilang nga mga kabataan nga sagrado ang pagkaon. Gani, hindi dapat nga pahulaton ini. Sa isa ka pamilya, importante ang pagkaundungan sa tion sang pamahaw, panyaga, kag panyapon. Makabig nga pagbastos sa pagkaon kung ang pila ka miyembro sang pamilya ilabi na gid ang mga kabataan ang yara nagalantaw samtang nagakaon sa atubang sang telebisyon. Ukon, yara matuod sa lamesa apang nagakuti naman sang gadgets kaangay sang cellphone ukon tablet samtang nagakaon. Mealtime is a sacred ritual in our Filipino culture. So everyone must eat together and share everything on the table. Amo ini ang rason kung nga ang Department of Education mayara sang kainang pamilya mahalaga day nga ginahiwat sa kada katapusan nga Domingo sang bulan sa Setyembre kada tuig. As the saying goes, the family that eats together thrives together. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush.
Mas ginarekomendar man sini nga tago ng toothbrush sa open nga lugar, agod nga mahanginan kag mainitan, agod nga magmalasang natural, antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala ka mo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod ginadivert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Diri sa Pilipinas, sa old curriculum sang aton basic education program, kabahin ang subject nga good manners and right conduct o kon GMRC sa aton regular basic education curriculum. GMRC, which was once the bedrock of values education curriculum in the Philippines, apang sa ulihi, ang GMRC ang ginkakas bilang kabahin sang regular subject sa atong 2013 kag gin-integrate na lamang sa social studies kag iban pa nga mga related subjects tub-tub nga matamat nga ginbalik naman ini karon upod ang values education pinaagi sa Republic Act number 11476. Importante ang good manners, magandang asal o kun maayo nga paminatasan nga igatudlo sa mga kabataan sa eskwelahan kaangay sang paghambal sang common nga mga tinaga sa Tagalog nga po kag opo nga senyales ang paghatag respeto sa isig kapareho ilabi na gid sa mga magulang sa aton kag sa mga tigulang. Diri sa aton, kita nga mga Ilonggo, ginatudloan magkita nga magsabat sa aton mga ginikanan sang tarong kag may respeto kaangay sang ano tani nay? Ukon, ano tani la? Kag hindi lamang, ano? Ang isabat naton kung ginatawag kita o kung ginapamangkot o kung ginasugo kita. Samtang yara man ang pagtudlo sa mga kabataan nga magbisa sa mga tigulang. Pagmano o kung bless, isa man ka honoring gesture nga kabahin sang aton Filipino culture as a sign of respect to older people, a way of requesting a blessing from the elder.
kalabanan sa karon ay labi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Sa sikat nga Tagalog folk song nga ginatiguluhan Bahay Kubo nga gincompose sang national artist in music nga si Felipe Padilla de Leon, ano ang pinakauna o tanon nga nanginambit sa lyrics sang ambahanon nga Bahay Kubo? Well, wala sang niwan kundi ang singkamas. Ang singkamas o kon ang binomial name sini among Pachyrhizos erosus o kon common sa pagtawag jicama o kon Mexican turnip, bangod ang ini nga nagakalap nga klase sang tanom sang singkamas ang nag-originate sa pungsod Mexico kag Central America sa taong 3000 BC pa. Tubtogin introduce ini diri sa rehiyon sang Asya sa mga Katsila. Kaangay sa mga green, leafy, and yellow vegetables nga yara sa lyrics sang Bahay Kubo, singkamas is one excellent sources of nutrients nga makabulig para sa aton ikaayong lawas. Nakahibalo bala kamo nga ang singkamas nga nagaduag puti kag mahagpok nga klase sang root vegetable ginakabig bilang superfood. Mangkaranon ini sang vitamins A, C and K, folate, phosphorus, calcium, carbohydrates, fiber, and protein. Mula labot sini, ang singkamas manggaranon man sa antioxidants nga makabulig sa aton immune system, kag protection batok sa heart disease. Kag, good source man ang singkamas nga ginatawag inulin. Ang inulin isa ini kaklase sang prebiotic fiber nga nagasupport sang gut health, improve digestion, and blood sugar control. O, ano pang ginahulata? Orab na kita sang juicy sweet singkamas. Measures to stay cool in hot weather. Isa sa maayo nga pag-iagod nga mabatuan ang init sang panahon amo ang pagtener sa air-conditioned area. Kung wala sang air conditioner, magpadulong sa shopping mall o kung public building sa sulod sang pila ka oras. Ang cool shower o kung cool bath ang maayo nga pamaagi agud mag-cool off. Kunyara sa balay, magsuksok sang manipis nga bayo. Pilion man ang light-colored kag loose-fitting nga bayo. Kung magwa sa initan, magsuksok sang malapad nga kalo. Kunyara ka naman sa direct sun, maggamit sang sunscreen nga may sun protection factor o kon SPF nga 15 o kon mas mataas pa. Nakakadtunab lang kamo sa isa ka balay sa siyudad sang Silay diri sa probinsya sa Negros Oriental, ginakabig oldest at social house in Silay. Well, amoy ni ang duha ka panalgan nga heritage house ni Antonia de la Rama Locsin nga makitaan sa heritage zone sa Silay City. Si Antonia de la Rama Locsin bata ini sang mga original nga mga sendero nga pamilya sa Silay nga sanay Don Gregorio Seriaco Lacson Locsin kag Doña Adriana Manuela Reneta Locsin. Isa sa mga sikat nga descendants sang sini nga mga manggaranong nga pamilya amo si Leandro Valencia Locsin o kun mas famous nga si Leandro Locsin nga isa kasikat nga architect kag national artist of the Philippines. Ang iya sini mga ginikanan amo sanday Guillermo Unson Locsin. Bacolod Number 1 Basta Radio Bongo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man.
Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Selena, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, gintag na nga mga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new. Dali na. Alalayan ko ikaw nga makapanaw sa salakyan. Kinahanglan gid bala nga ma-attend ako? Ano ka bala, ha? Ari na kita. Isa pa, this is my special day. Kaya gusto ko nga mamit sang tanan ang matahom ko nga girlfriend. Nawiya ko abi mo. Ilabi na kay mami mo. Wala kasang dapat nga ikaw, ya. Ginapabugal ko gid ikaw si Lina. Amoy nang ibutang mo sa pinsan mo. Sige na, dali na. Kaya nagahulat na sila sa aton. Dali. Ginpakilala ko ni Bryce sa halos tanandri. Kado kagamay gisang kaugalingon ko. Kung ikumpara sa mga bisita diri. Hindi kin madulang inferiority complex ko. Ilabi na, kinakita ko ang panulok sang ilo ni Bryce sa akon. Gikan sa malayo. Han, kari ka. Ala,
Kinuyatan na pang Bryce sa kamot. Ay, sa diin kita makanto? Sa table ni Mami kag ni Daddy. Ha? Relax. Mami, Dad, si Selena, girlfriend ko. Good evening, ma'am. Sir? Ikaw galing ginasiling sa nga kong soltero? Nagakadlaw si Senyor Alfonso. Apang ang iasawa. Gusto lang nga magtulok sa akon. Anong masiling mo, Daddy? Well, maayo ka magpili. Nakasunod kagid sa akon iyo. Tulukang iloy mo. Pareho sila nga matahom ni Selena. Kadtuan ko anay si Kumadre Erica. Alfonso? Sige, magpadayon ka, Amelia. Bryce, iho. Updian na ako sa makadali. Kaina kapag ginapangita ni Maris eh. Masunod lang ako, Mami. Iho, ano ka bala? Kadali man lang Do ka namin naman sang pagsugilano ni daddy mo kag sang imo kaupot. Kaupot lang pagkabig sang ilo niya sa akon. Do ka subong bala nga. Dumabudlagid para sa iya ang magsambit sa ngalan ko. Sige na, iho. Upde na lang anay sa makadaling iloy mo. Hindi ka magkabala ka. Siguraduhon ko na hindi maagaw sang iba ng nobya mo. Hindi na siguro ako makaangkon sang amo sini kagwapa nga umagad kung makabuhi pa siya sa imo. Sige. Han, madali lang Sige. Dali na iho. Iha. Hindi na lang pagsapakang iloy ni Bryce, ha? Balo ka naman sa mga iloy, posisib sa mga anak. Ano kay bugtong lang namon nga anak si Bryce? Doon nalipat siya nga nagsultiro ng amon anak. Kag maabot ang tiyon, kaya matukod naman inis ang iya pamilya. Kamusta li si tatay mo? Maayo man, senyor. Si Bryce, wala na siya nakabalik diri sa lamesa namon. Duhungod siya nga, ginapapalayo sa iya iloy. Tagsa nga magbalikin siya diri sa akon. Iha, excuse me, anay, ha? May nag-abot pa ako nga bisita, eh. Sige, senyor. Sige, madali lang. Isahanon na ako diri sa lamesa. Okay lang kung tani sa akon. Apang magkita ko. Do hindi na magaling sa tupad ni Bryce si Maris. Kada nagustuhan man ni Bryce ang pagpilit ni Maris sa iya. Ay, nagapangimon bala ako? Siya ang gusto ko para sa akon, anak. Ang iloy ni Bryce, ari sa likod ko. Mas bagay sila, hindi ba na? Hindi ako makaibaluhan kung anong isabat ko sa iya. Pag-abot sa tion, mahimo nga makaangkon man sang mataas nga katungdanan si Bryce sa probinsya. Kag ang kinahanglan niya, amo ang babaeng kasubong ni Maris. Naghalin sa kilala, kag maayo nga pamilya. Ma'am, nagahigog maanay kami sang anak mo. Hindi na ako magmangin ito
hipokrita sa imo. I don't like you. Para sa akon anak. Kag siguro naman, hindi mo ako mabasol bilang iloy. Grabe gid ka lumusang panulok niya sa akon. Ano kay anak lang ko sa isa ka mangunguma. Kag hindi nila ka-level. I love my son. Kag gusto ko ang the best para sa iya. Diyos ko. Nagakurag ang akong lawas sa sobrang akalain sa bukod. Si Bryce, nakita ko nga palapit sa namtangan namon. Kagara, nag-wave siya sa akon nga nagayihom. Mawig man ako sa iya. Oh, kung kaisa, matig-agin man ang ulo ni Bryce. Kung ano ang magustuhan, buhaton gid niya. Bisan pa nga nakahibalo siya, nga hindi ini makapaayo sa iya. Han, ari na ako. Oh, nga kakitbayaan mo si Maris Iho? Kahambal man niyang iba niyang mga bisita ko. Isa pa, wala sang kaupo diri si Silina. Oh, ginaupdan ko man diri ang nobya mo Ginatulog ako ni Bryce. Nakamutik ba na siya? Sige na buwat sa iloy niya. Oh, well, total ari ka naman. At tubagod ko na lang ang iban ng mga bisita. Oh, excuse me. O ano? Na-bored ka bala diri? Ay, aba, oo, wala. Anong ginhambalan ninyo ni Mami? May ginhambal bala sa save. Nga daw, nakahatagid sang kalain sa buot sa imo? Oo, wala. Nga daw kaluya sa imo, ha? Dali ka dito, rin. May, ginpapalapitin niya ako sa iya. Daw kasubo sa mga mata mo, ha? May problema ba na? Wala. Kwan, nakaibalo ka niya. Wala ko maanad sa amusin niya kasadyahan. May pa, magwan na kita diri. Para nga masolo ko ikaw. Masolo? Samta nakita ko nga. Nag-enjoy ka sa company ni Maris. Ano? Han, nano ka man? Hindi ka magsiling nga nagapangimon ka kay Maris, ha? Hindi pala dapat? Wala kasang dapat pangimunan sa iya. Tukod kung gusto ko siya, kung tani, nangin kami na sa tupa. Magabyan na kami. Isa pa, may boyfriend na siya. Pero justayan mo lang ako nga nalintan diri, no? Ano? Ikaw pa, ha? Hoy, ano ka bala? Kadamos ang tao. I don't care. Gusto ko gani makaibalo sila Kung ano ko ikaw kamahal. Gusto ko na nga magpauli Ginatuyo na ako. Ati ko na mo sina. Itulong ko na lang ikaw.
Hagman. Nga hindi ako gusto ni mami mo para sa imo. Pabayo na lang si Mami. Kag sorry gali sa natabo kay na. Pigado lang ako. Apang hindi ako tanga. Oh. Amo ganina eh. Nga hindi ako gusto nga mag-attend sa birthday party mo. Kay makita ko gid. Lagi na papalayo ko sang iloy mo sa akon. Hindi importante kung hindi si Mami sa imo. Ikaw ang mahal ko. Tapos ng sugilanon. Kagkaina. Do hindi na maghalin sa tupad mo si Maris. Kung sa bagay, mas bagay ka mga duha tulukon. Nagapangimon ka lang. Pero sige lang. Mabawi ako. Okay? Basta, nasigitan gida kuya. Silina, mahal ko ikaw. Nakaibalo ka gisina. Ganin di ka dapat nga magpaminsar sa negatibo. Ginagamuhan gihapon ako, Bryce. Ginagamuhan ako. Kaagaw na. Apo nagabugtaw gihapon ako. Hindi makuha sa kaisipan ko si Bryce. Kag ang sitwasyon namon. Mahal ko siya. Kag malipayon ako kung kaupod ko siya. Dason, nagakalimtan kong antan namon sa kabuhi. Tugod ang mas importante sa akon. Among balatyago namon si isa kag isa. Apang sa natabo sa party. Daw hinali na ako nga nakabugtaw. Sa mahamuok nga katulugon. Nga hindi mo sinagkadali. Nga ibaliwala. Ang antad sang amon kabuhi. Kagkaina. Samtang ginatulog ko si Maris. Doon nagkupos ako sang hinali. Ang pag-uyat niya sa braso ni Bryce. Pero gusto niya ipahibalo sa tanan. Nga sila ang nagakabagay. Kaya nagdugang pagid ang insecurities ko. Sa nabatian ko sa iya, Iloy. Nakaibalo ako nga maisog ako. Kag hindi madali nga mag-ampo. Apang pag-abot kay Bryce. Hindi mo sinakadali. Nga pakigbatuan ang akon kahadlok. Apang may salig ako sa among paghigugma. Apang tubtubsan o kung mauyatan ina. Tubtubsan o. Buwas, mapauli ako. Wala kami sang klase. Mahimo ako nga makatuner sa balay. Daw gusto ko anay nga likawan si Bryce. Tugod mas lang ako ginasakitan kung makita ko siya. May problema ka bala, anak? Nga daw, nagakimit-kimit ka sa pagkaon. Wala lang ako sanggana magkaon, Nay. Basi kung kapoy lang ako tungod sa exams ko. Silina, anak. Tay? Nga Si Bryce, ato sagwa, ginapangita ka. Sige na, kantuin na siya.
Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugbon sang kasaysayan ni Selena, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, ginitag na nga mga kasing-kasing. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Mas Paradyo Bombo. TTX 500. Valencia, kag nakapangasawa kay Maria Cecilia Araneta Yulo. Diri sa two-story nga heritage house, nagdako si Leandro Locsin nga nagtaliwan naman sa tong 1994. Apisar nga daan na ang ini nga balay, apang makitaan pa sa gihapon ang original structure sini. Kaangay sa mga bintana, ukon ka piece sliding windows ka ventanillas. Ang ini nga ancestral house ang aton national artist nagapaidaro na karon sa mas sobra 150 anyos, isa ka traditional nga bahay na bato nga puti ang pinta sa karon. Apisal sang kadugayon na sa gihapon intact ang mga original balustrades kag metal window grills sang Antonia de la Rama Locsin Ancestral House, believed to be the oldest in Silay City. Mas Paradyo Bombo. Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la vida. I thought you will
Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Letty Astudillo Aquino. Direksyon at produksyon supervision, Letty Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat, mga masugin naming tagapakinig. Narito kami ulit na bumabati at nagpapasalamat sa lagi ninyong pagsusubaybay sa mga dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inyong mapapakinggan sa lahat at iba't ibang istasyon ng Bombo Radio, the #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Lalo na itong Recuerdos de la Vida. Sa pagkakataong ito, ang ating bibigyang buhay ay isang sulat mula sa isang individual na gusto magtago sa pangalang Romero mula sa siyudad ng Legazpi. At ganito ang unang bahagi ng sulat ni Romero. I have loved you more than I could. Dear Tia Sofia, bago ang lahat, gusto kong batiin ang bawat isa sa atin, lalo na sa mga hinahangaan kong dramatista sa Bombo Radio. Lagi akong nakikinig sa mga drama ninyo at ito po ang nagbibigay aliw at aral sa akin sa tuwing nakikinig ako sa mga sulat ng kapwa ko tagapakinig. Lubos ko pong nagugustuhan ang drama ninyo, lalong-lalo na itong Recuerdos de la Vida. Hiling ko po na itago ako sa pangalang Romero. At kung ano ang mga kaganapan sa aking buhay, ganito po ang simula ng lahat. Who never made you stay? Ay, grabe ang naging hagupit ng bagyo sa kagubatan. Naputol ang mga kahoy at mga puno. Nasira na rin ang ating mga pananim na saging. Malawak ang sagingan ni Tay, pero parang wala silang bunga. Ay, ano pa? Inunahan ulit tayo ng mga magagaling. Talagang pinutol nila. Mabuti na lang, may konti pang natira. Wala kayong natirang bunga ng santol, Tay? Anak, huwag kang maghahanap dyan. At baka makita ka ni Tandang Kido. Hahabulin ka ng itak. Masungit yung matanda na yun. Hindi naman sa kanya. Pagmamayari daw ng kamag-anak ni Nana Maddang na naninirahan sa Hawaii. Sabi nila, baka patay na siya. Pero hindi man lang inuwi ang bangka niya. Dahil sumama ka sa akin, tulungan mo akong magayos ng mga kahoy dito na nagkalat. At putulin na rin natin yung mga delikadong kahoy. Ay, sayang yung naputol na kahoy ng sampalok, Itay. Malapit nang mamulaklak. Napakasarap kayang bunga niyan. Sa totoo lang, meron pang 3 puno ng sampalok dyan.
malapit sa bakuran ni Tandang Kido. Talagang malawak ang lupain ni Ama Ignas, ano itay? Alam mo, yang nagsangang kahoy na mataas, yan daw namatay si Tandang Ingo. Nabinitinan nila. Diyan sa malaking punong yan, sampalok. At yan din daw nakatira ang malalaking ahas. Delikado. Nako, nakakatakot palang pumunta sa bante dyan. Minsan daw, may nakita si Anong na may malalaking ahas dyan. At hinabol daw sila. Oo, tama ka anak. Kahit si Kildo, natatakot din. Hinako. May hangganan din ang tapang niya, itay. Akala ko wala na siyang kinatatakutan. Mabuti at hindi nalaglag itong isang sanga ng sagi. Pero, nahulog dun sa kabilang dako. Hinog na ang isang bungkus ng sagi. Eto ang mga malalaking sagi. Masarap ilaga ito. O kaya idagdag ko sa kamoting kahoy para gawing pilo-pilo. Ang sarap siguro. Mabuti at hindi natumba itong puno ng sagi. Pero sumandal siya sa kabilang dako. Hinog na ang isang piging ng sagi. Etong malalaking sagi. Masarap itong ilaga o kaya idagdag ko sa kamoting kahoy para gawing bilo-bilo. Ang sarap siguro nito. Alegria, nasyan ka ba? Naglilinis po ako dito sa likuran ng bahay, Inay. Tatanggalin ko sana itong mga damo pero maputik pala. Ay naku, sa susunod na yan. Halika, tulungan mo akong magbuhat dito sa mga pinamili ko. Ang bigat ng hawak ko. Andyan na po, Inay. Ay, naku. Aalis lang ng Bagyo sa isang araw pero ang init-init na. Kung anong oras na kayo kasi pumunta sa palengke, Inay. At malapit nang mag-alas 12. Nakarating na siguro sina Romero. Ano? Bakit? Oh, bakit ang layo ng tingin mo? Oh, ang laki ng saging na ito. Hinog ang mga bunga niya. Mabuti hindi nadamay nung nakaraang bagyo. Masarap ang saging na to. Kukunin ko nga. Oh, ibang klaseng saging yan Ang laki ng mga bunga niya. Teka lang, saan mo ba kinuha yan? Nakita ko sa bakod yan, tay. Mabuti at hindi na bagyo. Kinuha mo sa bakod yan? Yan ba sa likod ang ibig mong sabihin? Ay naku po, baka tanim yan ni Madlang. Yung nakuha mo, delikado ka. Tay, tanim natin yan. Sana nga, hindi ka nagkamali. Alam mo naman, sobrang magsalita si Madlang. Pinagdududahan pa niya nga ako na inilipat ko yung muhon ng lupa natin Ay nako, baka yan pa magiging dahilan para mag-away kami ulit. Wala akong swerte na nag-apply. Kung sana nakapagtapos ako, panggap sana ako. Pero dahil sa kahirapan ng buhay, hindi ako nakapagtapos.
Mahirap palang maghanap ng trabaho. Ha? Pasensya ka na, miss. Hindi ko sinasadya. Walang anuman. Kasalanan ko rin. Hindi ko tinitignan ang daanan ko eh. Tiga saan ka ba, miss? Ay, ilang araw lang kami ng mami ko dito. Sa Subic ako pinanganak at doon din ako lumaki. Sabi ni Daddy, dito kami manirahan. Siya daw magbibigay ng puhunan kay mami para magnegosyo. Siya nga pala. Ako si Romero. Ako naman si Greta. Oh, baka pagod ka nang nakatayo, Greta. Pumunta muna tayo sa parke. Maraming nagbebenta ng merienda doon. Talaga? Wow, nakwento sa akin ni Mami. Masarap daw ang empanada dito. Pero hindi pa kami nakakapasyal. Oo, maraming masasarap na pagkain dito. O sige, tara na. Magmerienda muna tayo. Buti naman at nakauwi ka na. Ay, malas pa rin itay. Hindi pa rin ako pinalad. Hindi ako natanggap sa pinag-applyan ko. Siya nga pala, maghanap pa rin ako ng trabaho. Tinatawanan siguro ako ng mga kapitbahay natin kung sakaling hindi ako makapaghanap ng trabaho. Kung sana, nakapagtapos ako sa kolehiyo. Ay, gaya ng sinabi ko sa'yo, ayun, nalaman ni Madang na nawawala ang isang piging ng saging niya. Sobrang pagpaparinig niya at pagsasalita niya kung sino ang kumuha. Mabuti at nakauwi ka na, Romero. Malas pa rin itay. Hindi pa rin ako pinalad. Hindi ako natanggap sa pinag-applyan ko. Pero maghanap ulit ako ng trabaho. Siguro, tinatawanan ako ng mga kapitbahay natin. Kung sana, nakapagtapos ako sa kolehiyo itay. Sabi ko na nga eh. Alam mo, nalaman ni Madang na nawawala ang lahat ng bunga ng saging niya. Sobrang pagpaparinig niya at pagsasalita niya kung sino ang kumuha. Ang ganda talaga ni Greta. Sinabihan na kita, di ba? Ha? Ang ano itay? Oh, teka lang. Anong nangyayari sa'yo? Hindi mo ba naiintindihan ang mga sinasabi ko sa'yo? Tay, huwag niyo nang ulitin. Para saging lang yan. Wala yan. Marami pa siyang sinasabi kasi. Ay, mabuti sana kung harap-harapan niyang sinasabi. Alam ko, yan ang kinikwento niya sa mga kapitbahay kahit doon sa tindahan. Lalo na kung malaman niyang ikaw ang kumuha. Gusto mo bang sabihin niyang nag-aaral ka o may pinag-aralan ka pero magnanakaw ka? Ano? Sobra naman. Kakausapin ko nga si Alegria. Di bale, malapit kami sa isa't isa. Yun si Alegria. Nagwawali sa bahay nila. Ang ganda. Kahit morena pero maganda pa rin siya. Kakaiba. Sabi nila, pinaglihis siya ni Nana Badang sa buwan. First quarter daw o last quarter daw ng buwan. Yan, nakita na niya ako. Palapit na sa akin. Totoo yata ang hinala ko na may gusto siya sa akin. Mabuti at nakita kita, Kuya Romero. Galit si Inay dahil nalaman niyang wala na ang tanim niyang saging. Sana hindi ko nasaktan ang damdamin mo sa pagtatanong ko. Napakaganda mo, Alegria. Ikaw talaga. Alam niyo ding mambola, no? Ha?
Sino sa inyo kaya ni Mang Asyong ang kumuha sa bunga ng saging namin? Kwan, Alegria. Alegria, sino kausap mo dyan? Inay, itong nakawalang kambing. Kinakain niya mga daon ng paninim kong bulaklak. Grabe naman. Sinabi niyang isa akong kambing na nakawala. Mabuti na lang hindi niya sinabing pusa ako na kumakain ng pagkain nila. May nakakapasok bang kambing sa bakuran natin? Nakasara naman. Akala mo yata hindi ko nakita si Romero na kausap mo kanina, ha? Siya ba ang kumuha sa nawawalang saging? Hindi naman daw siya, Inay. Kung gano'n, sino? Bakit? Pumupunta pa ba dito yung taga-ibang barangay na silang kumuha? Malay niyo, Inay. Naku, pabayaan na ninyo, Inay. Para saging lang. Anong para saging lang? Parang si Romero ang kumuha sa mga saging, ah. Hindi ba siya nahiya? Binata na siya pero magnanakaw? May pinag-aralan pa naman ang alam ko. Teka, gusto mo yata siya, no? Nagpapacharming ka sa kanya, ah. May sinturon na hawak ni Nana Maddang. At parang galit yung itsura niya. Ganyan kayang magiging itsura ni Alegria kung tatanda. Ay, lalaki, tumigil ka. Naku. Ikaw na magaling na lalaki. Ikaw ba ang kumuha sa bunga ng saging namin? Naku, hindi po. Nagsisinungaling ka pa. Kung hindi ko sana alam na pakialamero ka, hindi kita pagsasabihan. Pinakialaman mo ang anak ni Panong, ha? Ano po? Huwag mong subukan kay Alegria ang ginawa mo doon. Ayaw namin sa'yo. Ito. Aminin mo kung ikaw ang kumuha sa saging namin dyan. Naku, hindi porket gantong itsura ko. Hindi ko magagawa yan. Sige po, tanungin ko si Itay. Itay, hindi ako nakaligtas kay Nana Maddang. Pasensya na po. Kayo nang bahalang magrason. Ay, kung bakit kasi hindi ka nakinig sa akin doon. Ay, ako ba ang sinisi na nagnakaw ng saging noong Sabado? Hindi naman, Itay. Sinabi ko lang sa kanya, kausapin kayo. Hindi ko gustong dahil sa saging yan masisira ang pangalan ko. Ay, kasi minsan merong pagkapilyo ka rin eh. Sinisisi pa naman ako ni Maddang na ginalaw ko raw yung muhon ng lupa niya. Ba't hindi nyo pa survey para mapatunayan natin na hindi nagalaw ang muhon? Hayaan nyo kung magkaroon ako ng trabaho at makakapag-ipon ako. Ipapabakod ko ang konkreto ang boundary natin. Matagal na yan. Ganyan din ang plano ko. Pero malaking halaga kasi ang nagastos natin sa pag-aaral mo. At nagkasakit din ang nanay mo. Pero hindi niya kinaya. Namatay din siya. At alam niyo, Itay, hindi ko nagustuhan yung sinabi ni Nana Maddang. Ako daw ang nagsamantala kay Alegria. Nagaya daw ng nangyari sa bunsong anak ni Ama Panong. Wala naman akong kinalaman dyan. Wala namang masama kung sakali. Basta pakasalan mo. Malay mo, mawawala din siguro ang galit niya sa akin kung magiging magpianan kami. Nako, wag naman sana, Itay. Nako, wag naman sana. Sa dinami-dami ng babae, ang anak pa ni Nana Maddang na parang nagmumukhang saging. Ay, teka lang. Ano ba naman yan, Itay? Ay, nako, wag kang manglait at baka siyang makatuluyan mo, Romero. Tay, malabong mangyari yan. Alam nyo, may nakilala akong mas magandang dalaga. Ang ganda niya at napakaputi. Parang anak ng Amerikano.
Mabuti at nakita-kita, Asyo. Pwede bang mag-usap tayo? Ano ba ang sasabihin niyo sa akin? Ipagpapatuloy ko sanang ayusin at linisin yung mga nasirang punong kahoy doon sa gubat. Ang sabihin mo, pupunta ka doon para magnakaw. Ay, pagdahilan mo pa ang paglilinis. Inay, tigilan ninyo yan. Nakakahiya. Ay, wala akong dapat ikahiya. Ang magnanakaw na mag-amang ito ang nakakahiya. Hindi pa pala nakaalis si Kuya Romero. Baka narinig niyang sinasabi niyo. Ay, wala akong pakialam. Huwag sana tayo mag-away tungkol lang dahil sa saging na yan. Huwag kayong mag-alala, babayaran ko na lang. Ay, hindi. Hindi ako interesado sa pera mo. Akala mo kung mayaman ka kapag magsalita. Ay, sa wakas, nakahanap na ako ng trabaho. Magsisimula na raw ako bukas. Naalala ko tuloy ang pinagsasabi sa akin ni Nana Maddang. Kawawa ka naman, Romero. Pinagtatsagaan mong maglakad. Oh, ikaw pala, Napoleon. Kaya walang may gusto sa yung babae dahil mahirap ka. Nakapagtapos ka nga ng pag-aaral, pero wala namang nangyari sa buhay mo. Huwag mo naman sana akong maliitin, Napoleon. Kahit si Alegria daw, ayaw niyang maging manugang si Nana Maddang. Hindi ko naman nililigawan si Alegria. Kahit manligaw ka sa kanya, mababasted ka rin kaagad. Ay, ikaw palang naghihintay na bisita ko. Mabuti at nahanap po yung bahay namin, Kuya Romero. Nakahanap na kasi ako ng trabaho. At napadaan ako dito sa bahay niyo bago ako uuwi. Ang katulong namin ang nakasama ko dito. Hindi kami magkasama ni Mami dahil pumunta siya sa isang bayan. Ah, ganun ba? Oo. Doon kasi nakatira ang kaibigan ni Daddy, nakapwa niyang Amerikano. Kung ganun, talagang Amerikano ang ama mo? Oo naman, pero sa Amerika siya naninirahan. Pwede ba kung hindi ka busy? Kung wala kang ginagawa, samahan mo akong mamasyal? Mga kaibigan, abangan bukas ang karugtong ng naisadulang sulat sa rekwerdo ni Romero. Dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inahandog naman sa inyo ng the number one and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! In love with you till the end. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio